komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos, makalikan sa takna. Alas 4, Saga. Welcome sa Bombo Report sa first edition. Huwebes, petsa 1 sa bulan sang Enero, tig 2026. Happy New Year sa aton sa mga kabombo. Malipayon sa bagong tuig, no? Diri sa aton sa halin sa probinsya, kung sa syudad, kag probinsya sang Iloilo, pakadto sa bilog sa bahin sa pungsod Pilipinas, kag kundiin ka man malabutan sa aton sa waragwagan. Happy New Year! Bawat entrada gid sa mga adlaw, no? Sa bulan sang Enero sa tuig 2026. Diri sa aton sa pagpangalagad, kamusta kamo? Kamusta ang iban sa basi kun ang iban ara pa sigad sang dalan? Bangod nga ti iban sa temprano pangadaan before pa man niya New Year, damo niya sa mga no? Damo niya sang nagkinalipay. Diri sa aton sa pangalagad, kag at the same time sa mga kabombo naton hindi magkalipat, no? Pusahan tang aton sa adlaw sa pagpangamuyo sining bag-o naman sining tuig, no? Nga aton sining pagatubangon. Sa mga headlines, may kantanan sining pag-celebrate naton sang New Year. Ipabati ta karon ang nangin mensahe, no? Ni Haro Archbishop Midipil Bilyones, no? Ang Arsobispo sang Haro, may kantanan ini karon sa sa ulog naton sang New Year. Ti hambal ni Archbishop Bilyones nga ang ining tuig ti dapat mangin mapasinalamaton, na magpasinalamaton kita bangod nga ti tanan nga nalampuasan naton halin sang tuig 2025, nga ari kita gihapon sa sining tuig 2026 kag madamo pa, no? Nga mga challenges ang mahimo nga mag-abot man sa aton sining kabuhi. May kantanan sining pag-celebrate sa New Year, may pila ka mga na-record kagabi nga mga ginparespondihan ang kapulisan bangod man ti sa isa sa gidalantaw bangod sa mga hinubog, no? Mga nakainom sa makahulubog sining nga ilimnon ti hindi ginamlikawan nga may mga naga-drive sang motor. Ang iban sila ti pinalupok, no? Ti may tendency, no? Kag may mga nag-record sila nga mga aksidente diri sa syudad. Diri sa aton sila nga mga kabombo, no? I-plastar ta ni Crudogang diri sa aton sila nga pagpangalagad kag may kantanan mas niho. May sunog man to nagluntad sa may distrito sang Lapas kadungan gid sang baw pag-celebrate gid sang New Year. Balon tani karong what's the latest sani kay ti kalabanan sani ang mga palupok, no? Nga nagatuga karon sang sining mga insidente, no? Ti ka nga sina karon kun tumupa na cross atop munda nga light material, so may tendency gid nga magtuga sa sunog, no? Si balon tani what's the latest kag anong investigation sa aton sining kapulisan kag kun katapos ang Bureau of Fire Protection. May kantanan manokon sa duga sa ni karon nga balita ang Vice Mayor sa may banwasang Dueñas nagtaliwan na, no? Gin-confirm man ni mismo sang iya sini nga pamilya si Vice Mayor Aimee Paz Lamasan. Kati unang na report nga natiruhan, no? Ang iya sini kaugalingon kag amo man ang pagpati sang iya sini nga pamilya. Ginadala pag sa ospital, ginaoperahan at solihi na tigayon gid nga madulaan sa nga kabuhi. Masubo-subo man kay ti dungan man sa pag-celebrate sa New Year 56 minutos makalikan sa takna nga alas 4 sa diri sa aton sa nga pagpangalagad. Sa liwat, no, nagatamyaw kita sa aton sa nga mga kabombo sang malipayon sini nga bagong tuig. Diri sa aton sa nga pagpangalagad, no, sa mga
kabumbo naton. Ti antes pa man, no, nga i-celebrate naton ining tuig 2026, no, balik-balikan ta ang mga nagligad, no, nga mga tuig, no, nga nagatabo sa aton. Ti lain-lain may ara ya sang kasadya, no, may ara ya sang kalipay, may ara man ya sang kadalagaan, no, ngati ko lang taon ta hindi na ngin madali, no, ang tanan para sa aton, pero ti kon lang taon mo ari kita subong, no, sa tuig 2026 subot sa lingon ang tanan sini nga kasubo, tanan sini nga problema na lampuwasan naton, no, sa tuig 2025 kag subong tuig 2026 na, no, sa aton sini nga pagpangalagad. Ti kapay pa ining mga kasubo, no, ining mga pagtilaw nga nagyan naton sa 2025, no, ti kabay pa nga mangin ano ini lesson ini sa aton sa tuig 2026 sa Year of the Horse, diri sa aton sa nga pangalagad kag mangin giya ini, no, kung paano naton malampuwasan, no, kung paano kita maka-adjust sa mga talabo abi, no, sa tuig 2025, no, sa aton sa nga pangalagad. Ti may mga kisa, may mga ano man, may mga challenges man nga abot sa aton, no, ti pwede tanay magamit kung paano nga mangin mapag-on kita sa nga tuig 2026. Ang mga kayuhan ti pabilin talang yapon, no, ang mga maayo sini nga pagpinamatasan, no, kag mas mayo ti kun mas nami pagidi, no, mas damo pagid kita sa mabuligan nga mga individual, hindi lang financial, kundi kun mas mahimo mga bulig man sa moral, diri sa aton sini nga pangalagad, no, kabay pa, no, sa sini nga tuig 2026. May kantanan sini ipabati tabla ang nangin mensahe dirihon ni Most Reverend Medipel Billones, ang Archbishop of Haro. Diri sa aton sini nga pagpangalagad, iti isa sa gitalantaw sini bangod ban sa mga pagtilaw, no, nga nag-abot sa aton sang tuig 2025, no, kag ti subong tuig 2026 na kita, no, kabay pa nga mas mangin mabakod pagid kita, no, sa masunod sini nga mga inadlaw binulan subong nga tuig 2026, new beginning, no, diri sa aton sini nga pagpangalagad. Aribla ang nanging kabahin, no, sang mensahe, no, New Year message, no, ni Most Reverend Medipel Billones. In man's constant search for meaning, it seems often conditioned by endings. Movies don't have large signage for the start, only large words indicating the end. For certain songs, for love's tragic end, sell more than those who survive the bend. Everyone's more concerned with the conclusion, forgetting the beauty of the initiation. Thus, we draw meaning more from endings and harvest perspective less from beginnings. From this point of view, a new year becomes a despair's trigger. Another year to suffer, another year of empty struggle, another year of pushing the stone up the mountain only to roll down and crumble. Another year where the ending will just be the same, a repeated curse to which all of us are condemned. It takes grace, however, to see that the acceptance of endings also involve acceptance of beginnings. That surrendering to the sadness of the end leads to the birthing of life that will emerge. May you receive the grace of insight that God's love is unceasing and boundless. In His infinite mercy, life becomes timeless. Continuity, night and day, are just two beats of the same heart, where categories of end and start fall away. That ending and beginnings are simply just part of God's one and the same embrace for eternity.
As such, the New Year then is the soul's faith statement. It is resistance to life viewed as destined for misery, and a bold faith in the power of mystery. It is hope in front of the avalanche of hopelessness. It is the first breath by the newly born in the shape of a cry, declaring life is greater than death. In the world, it is the silent push of the new leaf, bringing joy to the barren tree. It is the heartbeat of a tired heart refusing to succumb to hatred. It is the surge of a nation fighting against the deluge of corruption. It is the soul's genius intuition that the ending hides a new beginning. It is God working silent renovations within, telling you and me He is not finished yet with a miracle that is you unraveling. Because of this, we can greet one another Happy New Year, Happy Starting, Happy New Beginnings. Nabatian si Archbishop Midipil Billones mensahe sining New Year, no, diri sa aton sa ning panglagan, no, happy beginning, no, kag at the same time ti ang mga pagtilaw ara gid niya sa aton sa ning kabuhi, no, hindi gid niya madula ti subong markahan tanang daan, no, una sa ning adlaw sa 365, no, ka chapter sa aton sa ning kabuhi. No, una pala ni number 1 pala ni sa 364 ano payhan ang nagakatabo, no, so dapat nga mangin ready kita, no, sa pag handle, no, sa mga sitwasyon nga magabot naman sa aton sini nga kabuhi, no, sa aton sini nga mga kabumbog sa di tayo mapaktan, no, may mga nagakatabo sa aton sini nga palibot, no, kasubo man kun kasadya pero ti ang importante sa tanan, no, amo ang aton sa karon nga pag tuo, no, pag pangamuyo ngati tanan sini malampuasan naton, no, kag sa masunod naman no, tuig nga pag celebrate naton sa New Year, diri sa aton sini nga pag pangalagad, no. So sa mga kabumbo naton pasalamati ang mga tawo, ang mga imo sining abyan, no, nga nag-upod, no, kag nagbulig sa imo sang tuig 2025 kag subong man, no, subong nga tuig 2026, no, kabay pa nga ti mangin mas madalom pagid, no, kag mas mangin maukod pagid ang aton sa nga pagtamdanay, no, kag the same time ti madamo pa, no, sa mga tawo, no, nga dapat kita nga mahimo naton sa nga buligan kung may ara man lang kita sang ikasarang. 6 o kon 5 minutos makalikan sa takna nga alas 5 saga, duga sila nga balita kag impormasyon batay matapos ang pila ka mga panumdom. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon,
mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon ug malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy sa The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 28, 2025 to January 3, 2026. January 1, 2026, Thursday, is the Feast of the Solemnity of the Blessed Mary, Mother of God, and a holiday of obligation para sa tanan nga mga Katoliko. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sa Holy Mass sa sinaang adlaw sa El Puente or the Bridge, magasugod alas 11 sa aga. Ang Enero 2, 2026, among first Friday of the month, ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings.
I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love, ay igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Enero 2, 2026, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule sa unang Sabado sang tuig 2026 sa Plazuela de Iloilo. As the Retro Band is due to give you one great and entertaining musical blitz sa Enero 3, Sabado, sa concert at the Plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Enero 4, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang Philippine Standard Time, 13 minutos. Makalikat sa takna ng alas 5 saga. Balik din sa papangalagad sa Bomb Report sa first edition. No? Kamusta ang mga iban sa ni? No? Sa aton sa ni nga mga kabombo na umpawan na. Ang kinasadya kagabi do hindi hamak, no? Grabe ang mga kinalipay sa mga tawo. Pag abot ka sa alas 12, no? Ang iban sa ni ara na sa tungak dalan mo. No, ang imbes apat ka lane mo na lang isa kay ang duwa parkingan tapos ang isa sa utan. Diri sa aton sa di nga pag panglagad, no, sa aton sa di nga mga kabombot. Kaya mo na kuno hamba nila basta kun pag-abot ya sang New Year, no, kun nagakalipay ka bilog kuno nga tuig mangin malipayon man. Mo na nga dapat sa bag-o nga tuig hindi kamo mag kasubo, no, hindi ka mo magpamuyayaw, hindi ka mo magkakig si mo sining isig ka pareho kay para kuno nga bilog nga tuig mangin masulhay lang, no, mangin sadya labla waya sang madamo sining pag no, kontrahanay daw kun mga kalain sang buot. Diri sa aton sa nga pagpangalaga. Ti kabay pa, no, ang mga kalain ka buot niya kabay pa nga nadala na to sang lupok to sa 2025. Na kag sa subong nga New Year na ti islanta na ni isang no sang Mayo sining pagtamdanay no sang tagsa-tagsa kay bala mo kun Mayo ang inyo sining pagtamdanay do halos tanan ga sulhay lang mo na kaysa nga tiway kamo nag isa pa kanay bisan gamay la sini kurong bagay do ka budlay mag-communicate kon ang pagtamod sa isa kag isa do hindi amo diri sa aton sa nga pangalagad, no? Kagamo man ni gani ang kaundan kay na sang mensahe to di Archbishop Bilyones na nga ti ang problema ya ara lang gid na, no? Sa aton sini nga pag kabuhi, no? Ilabi ni gid sa tuig 2026 di mahimo nga hindi kita maka angkon, no? Sang mga ginatawag sining problema, no? Sa aton sini nga pagpangalagad. Pero ang ginalauman sini siyempre may ara gid sa solusyon. No, amo na blamba nila ang problema do kasubong nga kandado. No, ti ko nakalak na ang anong solusyon kundi may ara ka sang yabe. No, ti ang yabe amo na ang solusyon sa imo sining problema. No, sa aton sa nga pangalagad ti ang isa sinada ang solusyon kung paano nga mangin mabakod, no, sa mga problema nga nagaabot sa aton sini nga pagpangabuhi. Diri sa aton sa nga pagpangalagad, ti pwede na masolusyonan, i-kontrolon mo, hindi mo lang pagsulohon, imo sini nga problema, ti ka nga sina, kung
may problema ka, pwede mo man ipabati o kung palabot sa ginikanan mo da o kung sa mga suod mo nga malapit sa imo, pero at least nga mahagan-hagan ang mga problema mo nga ginabatsyag. Diri sa aton sa nga pagpangalagan. Anyway, may dugang sini karon, pabati ta ang mensahe, no? Kay may ginpalabot man sini nga mensahe aton sini nga mga local officials. Una si Congresswoman Julian Jam Barunda para sa sini nga mensahe subong nga tuig 2026. Kadamo sa mga panghangkat nga aton inagyan sining tuig. May pagtilaw sa aton panimalay, sa aton komunidad, sa aton ulubrahan, kag kundiin pa. Apisar sinitanan, wala kita nadulaan sang paglaom. Nanindugan kita, nakipag-away kita, nagbato kita, kag nagpangbabaw kita sining mga pagtuo. May the lessons of 2025 strengthen and deepen our faith and inspire us to be better versions of ourselves in 2026. Our learning should power us to be able to face all adversities that would come our way with faith and hope. Let us work together for the good of our loved ones, our communities, and our city. Dalon naton ang leksyon nga gindulot sang 2025 para sa mas mangin mabinungahon, masadya, mapinuslanon ang pag-abot nga tuig 2026 sa aton tag sa kakabuhi. Padayon kita sa pagtuo, padayon kita sa pagtinghuwa, mag-asenso, padayon kita sa pag-ambitanay, kag pagpalapnag sang gugma. Ini si Congresswoman Jam Baranda, upod kay Nana, kag sa akong bugos na pamilya, kay Vice Mayor Love Baronda, kay former Mayor Jet Patrick Mabilog, Councilor Shin Marie Mabilog, kag Team Sulong Gugma, nagatamyaw sa inyo sang Merry Christmas and a blessed and a prosperous New Year! Nabatian si Congresswoman Julian Jam Barunda. Diri sa aton sa nga pagpanglagad. May mensahe man, no, si Mayor Raisa Treñas, no, para sa syudad sang Iloilo, sa sining New Year message, no, diri sa aton sa nga pagpanglagad. Aribla pabati taman dugay-dugay ang mensahe sang alkalde sang syudad, no, sang Iloilo ti kun paano nga mangin mabakod pagid, no, motambal ni Congresswoman Jam, mabakod pagid kita sa mga problema nga aton sining ginapangtubang, no, subong sining tuig 2026, diri sa aton sa nga pagpangalagad, no, kag kun paano nga malampuasan ta ang mga problema, no, nga nagaabot sa aton sini nga kabuhi, no, sa aton sa nga mga kabombo. Kay balamot kun mangin mahuyang ikaw, no, kun ikaw ang apektado sa mga problema, ti apektado man ang imo sini nga daily life, no, ang imo sini nga mga trabaho da, no, ti kabay pa nga mangin mabakod kag mangin no, mangin maintinindihon. Aribla ang kabahin sang pahayag pagid ni Mayor Raisa Treñas. Ini si Mayor Raisa Treñas. I'd like to take this moment to thank all of you sa inyong pagsalig at pagsuporta sa aton Iloilo City Government. Amo na ang rason kung nga madamo kita na ubra kag natapos sa 2025. Your high hopes, collaborative actions, and active participation ang nanging inspirasyon sa pagserbisyo. Sa 2026, mag-ulupod kita para padayon ang aton nga handom para sa pinalangga naton nga syudad sa Iloilo. May God bless us all and have a happy New Year. Nabatian si Iloilo City Mayor Raisa Treñas. Diri sa aton sa nga pagpangalagad ti kun ilang taon tani tanan, no? Isa lang man sini ang kahulugan sini, no, kun sa problema ti paano naton masolusyonan, no, paano naton malampawasan kag the same time ti sa mga grasya, no, dapat nga ti mangin mapasinalamaton, no, gamay o kun dako man iya nagaabot sa aton sini nga kabuhi, no, sa aton sini nga mga kabombo. 21 minutos makalikad sa takna nga alas 5 sa aga diri sa aton sini nga pagpangalagad baw didto sa may bahin sang Tabuk City, no?
sa aton sa nga mga kabombo sa may Bulanaw. Sa aton sa nga tagpalbati kag Tumlanaw, ano to yaho? Puhag to ang pumuluyo, no? Nagtugas ang pagkapuhag, no? Sa aton sa nga mga kabombo nga tiway pag ganiya nagabot alas 12, naglinupok na tong ang naglinupok ni Baligyaan. No, nagsinigabong to ang Baligyaan sang palupok dito sa may Provincial Road sa may Tabuk City, no, sa aton sa nga mga kabombo. Grabe man to ang karan-karan sa mga tawo kay makon mo ti. Siyempre kung Baligyaan sa palupok kung masunog dasig man na malapta, no, kay human sa mga light materials. Aribla, no, ang porsyon besang video Bombo Chris lihog ko, no, sa sining nasambit sining pag linupok. So boto ang kabahin hindi pa na siya hindi pa na siya hambal nga may ara da fireworks display bali na ang Baligyaan to sang palupok. Grabe ang mga fireworks di siyempre mainit na dati laban-laban magkasaligabong ginada, no? Sa aton sa nga mga kabumbo atin nakalantaw to ya libre bansang nakalantaw to yung iban sang libre sining fireworks display. Sa aton sa nga mga kabumbo. So, ongoing pa man ni karon investigation sang Bureau of File kung ano gid silang ginhalinan, no? Sa aton sa mga kabumbo. Pero pagkabalota ni basta kada may ara iya sang pwesto sang Baligyaan sang palupok may ara gid na iya sang mga no? Ang mga pagkabutang pwede nila magamit ka nga isang tubig, balas o kon fire extinguisher, no? Ti basi kun ang tagiya way man siguro makatalupangod kag bangod nga ti basi kun golpihada, no, nga natabok amo to nga kadasig sang kadasig sang hitabo. Sa aton sa nga mga kabumbo ti way pa man maplastar kun may nagsindi, no? Kiti automatic way ginapasugtan mo, no? Magsindi kada karon bisa mang bagal da kasi karilyo mo ka ara kada sa Baligyaan sang palupok. Diri sa aton sa nga mga kabumbo. Speaking gani sini ibalon ta ni karobe ang Baligyaan man kamusta ang Baklanay? Na okay kahapon base sa pagpulop mangkot naton medyo mahina ang Baklanay kuno sa nga palupok. Diri sa aton sini nga pangalagad kag ilang taon taman karon no? Ang assessment sang General Services Office o kon GSO, no? Diri sa aton sini sa may syudad. Ibalon tani kun kamusta ang ila sining pagpanglimpyo no? Pila ka mga tonelada sang basura sini ang natipon. Kaysa ti dira mo man mabina-bina mo, no? Ma-estimate kung damo iya sang basura. Subot sa lingon damo man yang nagpalupok kagabi. No, kung ipanggid sa dagligan sini nga tuig, no? I-plastar tani diri sa aton nga pagpangalagad. 25 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga. Basi kung mangkatinguha kita Bombo Chris, no? Ma-try tabi pag-asa ta, no? Para sa tuig 2026 may man ta. Pag-asa naman nga malampuasan ang mga ining agi sa dala sa sining mga weather disturbance, no? Ibalon ta ang assessment, no? Imbukada sining monitoring no? Sang pag-asa Iloilo, no? Sa dalagan sang panahon, no? Diri sa aton sa nga pagpangalagad amo man ang panimadon sa mga kumalaman, no? Nga ti ambal nila kung bagong tuig kung magulan ti basta kung magulan kuno entrada sunod-sunod na no? Expect na kuno nga maulanon ang bilog nga tuig ti dumayo man simpo subong, no? Sa aton sa nga pagpangalagad. Although kahapon do nagtulutalit ati do nagabasa-basa siguro sa mga yabok-yabok lupa, no? Sa bahin sang probinsya, pila ka banwa sa probinsya sang Iloilo, pero duay gid hambal nga nagsige gid no? Nagmuno gid ang pagbubo sang ulan. Diri sa aton sa nga pagpangalagad. Di medyo madamol-damol kalom subong ti kay hindi magdamol nga
nagdululungan panilopok kagabi, no? Ang ano pa ni siguro ang agi pa ni sang mga palupok. Diri sa aton sini nga pag panglagad, no? Standby diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kagibaloon taman karon ha kay kagabi ano man natabo ni man may ano ni no may sunog no pero dugangan tani kay naka-standby sa piyang linya si Sir Rolly Cuenca, Direktas May Pag-asa Iloilo. Sir Rolly, Happy New Year. Good morning. Yes sir, good morning sir. Kag Happy New Year man no. Amo na atong latest sa update sa subong nga adlaw, January 1, year 2026. Sa karon northeast monsoon or amihan na nag-epekto sa northern kag central Luzon, easterlies naman nag-epekto sa nabilin nga bahin sa Pungsod. Diri sa aton sa western Visayas no, so sa subong adlaw expect karon naton nga generally magulo-gulumon aton panyempo pag may mga isolated kita nga mga pugulan-ulan, pagpangilat pa nag-oob, dala sining shear line. Mahina tutop kasarangan naton nga hangin gikan amin na nasidlangan, magadalain sila sa nga makanay tutop kasarangan yung mga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast na pressure naton niya sa 24 to 31 degrees Celsius. Adlaw naton magabutlak alas 6:07 kag magatunod din siya alas 5:37 karon sa hapon. Yaman naton latest so the update taling sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. By the way, Sir Rolly, man kita sa may nabantayan sining low pressure area abi outside the par nato no kung Philippine Area of Responsibility. Yes sir, sa karon wala man kita may nasiplatan nga ini low pressure area or bagyo sa sagwa man sa aton nga Philippine Area of Responsibility. So sige mayo ni kay basta kuno hamba nila kuno kun entrada kuno mayong tiyempo sir sunod-sunod na hasta sa sunod nga bulan. Hopefully so no sa nimong mayo kag favorable man ang mga kondisyon natin subong ngayon. Sige. Sir Rolly, thank you gid. Happy New Year sa inyo da sa Pag-asa. Yes sir, thank you and Happy New Year man sir. Okay, sige. Nabatian si Sir Rolly Cuenca, Direktas May Pag-asa Iloilo. Amihan ang nag-aepekto sa aton ang sitwasyon karon sa may Western Visayas generally gid no masami nga mabatsagan gid ang ini magulugulomon sining panyempo ho. Diri sa aton sa nga pag pangalagad no sa aton sa nga mga kabombo kag subong base sa monitoring duwa man sa may nakita sining weather disturbance no kun low pressure area sagwa sang Philippine Area of Responsibility. So mula ni ang isa sa mga pasalamatan naton no kay bala mo basta gani ko ng mga natural kalamidad kaangay sini nga magbagyong maigo sa aton no ti angay sang nagligad nga tuig 2025 no ti makon mo kun ano ang mga kahalitan nga dala sini sa mga pumuluyo diri sa aton sini nga pag pangalagad no diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. 29 minutos makaligad sa takna ng alas 5 saga. Standby kay check na dugay-dugay nga aton sa dinga sister station ang Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Ibalon ta na may ang ilaman sa dinga sitwasyon to kung kamusta to ang celebration man sa bag-ong tuig sa New Year dito sa may Bacolod, Rojas kag Kalibo. Diri sa aton sa dinga pag pangalagad no sa aton sa dinga mga kabumbo. Ba mga isa man gili ka tuig nga way ta makatay up no. 2025 to mo no December 30 no last na nga tay up ti subong 2026 na no sa aton sini nga tag palamati kag Tablanawi balon tami no ang latest sini karon na sa aton sini nga sister station naka standby ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Good morning, Bombo Radio Iloilo, Bombo Jomar. Mga natipo naton diri nga balita sa syudad sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Oriental kag Negros Occidental. Ginkumpirmar sang director sang Office of the Civil Defense Negros Island Region ang nagluntad nga landslide sa banwa sang Bindoy, Negros Oriental kahapon Disyembre 31, 2025. Sa pahayag ni Sir Donato Sermeno III, ang director sang Office of the Civil Defense Negros Island Region nga mayara sang nagluntad nga mudslide sa Barangay Malaga
Bindoy kasunod sang madamol nga pag-ulan. Suno kay Sir Sermeno, ang dalan halin sa Bindoy padulong sa Manhuyod nga natabunan sang lunang kasunod sang mudslide. Wala naman sang reported nga balay nga naguba kag wala man sang casualties kasunod sang mudslide. Ang natabunan nga dalan ang malapit sa nabukid nga bahin sang Banwa gani prone sa landslide o kon mudslide. Kag suno man kay Sermeno nga wala man sang reported nga pagbaha sa Binhoy apisar sang madamol nga pag-ulan. Sa dugang pagid nga balita, may ara sang naaresto nga duha ka persona kung sa diin isa ang high value individual kag isang street level individual kag lunsay wala sa listahan sa Barangay Anti-Drug Abuse Council o kon BADAC sa ginpatigayon nga drug by bust operation. Ginpatigayon sa Bacolod Police Station number 2 sa may Purok, Lampirong, Barangay 2, Bacolod City, kaina sang kaagahon. December o kahapon Bombo Jomar, December 31 ginkilala ang mga nadakpan nga si Sanday Sir Erm sa 27 anyos kag Ernie lunsay residente sang Purok, Mainabyanon, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Nakuha sa paghinakop sa mga ini ang 200 grams ang suspected shabu nga may standard drug price nga 1.3 million peso. Ang duha ang nakahunong na sa Bacolod City Police Station number 2 kag natala na nga pasakaan sang kaso nga paglapas sa section number 5, 26 kag 11 sang RA 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2000. Apoy na mga report nga natipon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros sa Oriental kag Occidental. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat, Bombo May Francisco, sa may Bombo Radio Bacolod. This time, i-check tabi ang linya sa aton sining sister station ng Bombo Radio, Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Happy New Year, gid sa inyo, sa mondari nga mga natipon nga balita sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Pilason dari ang isa ka 11 katuig nga bata nga lalaki sa may Sunshine Subdivision, Barangay Banicaro, Rojas City, matapos nga maigo sang palupok. Ang ining biktima amo si alias Toto, residente sang Barangay Inzo Arnaldo dari sa may syudad sang Rojas. Suno sa inisyal nga investigasyon sang mga kapulisan samtang yara ang bata sa nasambit nga lugar, may isa ka wala makilala nga palupok kag pahamtamahan sang hindi matumod nga persona ang gulpila nga naglupok kag aksidente nga naigo sa iya wala nga mata. Gilayon man ini nga gindala sa ospital ang ining biktima kag sa subong nagapadayon ni ang investigasyon nagapatigayon na sang investigasyon ang Rojas City Component Police Station. Kanang panawagan man diri ang natungdan sa publiko labi na gid sa mga ginikanan gabantayan gid no ang mga kabataan kag likawan ang paggamit sa palupok agod nga timalikawan ang kapareho nga insidente. Samtang sa dugang panamon dari nga balita kahapon to magkagabi ginsak namon baligyaan dari sa mga palupok ubos bala sold out ang mga palupok dari sa amon Bombo Radio Western Visayas nangin madahog dari ang baligyaan ay isang palupok ginpakigangutan dari namon si Cyril Garcia, ang Vice President sa Rojas City Firecracker Association, nga nangin mas madahog suno sa iyang baklanay sang palupok subong niya nga tuig kuni paanggid sa nagligad ti apisar medyo malain ang panahon kay tinag-ulan dariya sa amon kagabi rason nga pila ka mga community fireworks display dari kontani ti way na lang gindayon kay bangod basa na yang dalan kay nagbubo ang mamunog nga ulan dari sa amon. Pero apisar sina madamo sa gyapon sa mga nagbakal sang palupok halin sa nagkalain-lain man nga mga banwa dari sa amon sa probinsya sang Capiz. Wala man sa paghulag actually sang presyo kapon nga adlaw gin pabilin nga ti amo sa gyapon agod nga ti makabakal sa gyapon sang stable nga price
ang ining mga pumuluyo. Kanit na nagpanawag or nagpasalamat man diri ang natungdan sa tanan nga tinagsunod man sa protocol sa pagdumili no sa pag-testing kay syempre nga matesting kay mo dra sa sining mga palupok kani kag paggamit sa palupok no sa wala or hindi designated nga mga lugar. Kag sa katapusan namon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas kagabi man ang bahin sang Rojas sa PNP nagalibot kag madamo gid diri sang mga nadakpan nga mga motorista nga naka-open muffler bangod nga tinangin perwisyo ini sa palibot kadungan sang pagsugata sang tuig 2026 di ginpakigangutan dari namon si Police Lieutenant Colonel Ricardo Humad Jr. ang hepe sang Rojas Component City Police Station iyagin pahayag nga tikangay nga do naghatag bala sang kakugmat kag kalain sa pamatyag sa pila ka mga pumuluyo diri sa may syudad sang Rojas ang nasambit ya nga mga motorista nga naka-open muffler ang ilaya nga mga motor. Di pahayag dari niya ang mga pagpangdakop nila nakasandig man iniya sa ordinansa nga naga-exist dari sa amon sa syudad kay apisar nga bagong tuig ginadumilian gid ang ining padalagan sa mga motorsiklo nga naka-open muffler dari sa syudad. Amoy na mga balita namon dari sa syudad San Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamong salamat Bombolin si Joy sa Bombo Radio Rojas. This time i-check tali niya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome in. Good morning Kalibo. Welcome and good morning. Happy New Year, Bombo Jumar. Dira kay Bombo Lensi sa Bombo Radio Rojas. Kaga dira sa Bombo Radio Bacolod. Ang mga balita man namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sa Aklan. Pangod nga masyado nga madasig sigon ang hitabo sa 2026 o kon Year of the Fire Horse rason nga ginlaygay sang isa ka pungsoy consultant nga dapat nga nakatutok ang mga tawo sa ila diri target goal sa masunod diri nga tuig. Suno kay Madam Ilsa Macoy nga ang Year of the Fire Horse ay tuig sang kabaskog, kadasig, determinasyon, kadalagan kag kabuganaan. Inisigon ang tama nga tiempo agad nga padayunon diri ang naumpisahan nga goals kag dapat gid nga maging result oriented man. Madamo man sunod sa iya nga oportunidad kag swerte ang mag-aabot sa sini nga tuig. Tangod nga kulang sa Water of Fire Horse ginalauman diri sunod sa iya nga madamo ang conflict energy sa 2026. May mga mataas sigon nga mga opisyal sa gobyerno nga hindi matapos ang ila diri termino. Laygay niya nga hindi magpadala sa emosyon perming maging kalmado kag positibo. Hindi man sunod sa iya masolusyonan sa 2026 ang issue angot sa graft and corruption sa Pilipinas pag-abot sa kahimtangan sang nasyon sa masunod nga tuig. Magapadayon man sunod sa iya ang mga sakuna kag kalamidad kaparo sang linog, baha, grabe nga init kag iban pa. Sa piyak diri, liwat nga ginpadumdum ni Madam Elsa nga ang mga hula kag forecast ay guide lamang kag hindi isalig diri ang kapalaran Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa dugang panamon diri nga balita man Bombo Radio Western Visayas official man nga ginapandar sang local government unit sang Banwasang Malay sa pagpamuno diri ni Malay Mayor Flor Bautista ang ila diri operasyon para sa bespera sa bag-o nga tuig kagabi no pinagi sa send off ceremony nga ginpatigayon man sa kabii no ako sa siin nagapahayag sang padayon nga pangamuyo kag determinasyon sang isla sa kasiguraduhan, kayuhan kag responsable nga pagselebrar sa pagbaton diri sa o pag-welcome sang tuig 2026. Ang seremonya ginatubang sa mga opisyal sang local government unit sang Malay, mga emergency responders, mga force multipliers kag iban pa nga mga security agencies bilang isa ka nagakaisa nga pwersa sang kahandaan agud nga masiguro diri ang kaluwasan sa mga pumuluyo kag bisita sa tion sang mga selebrasyon kag firework display sa bugos diri nga may isla sang Boracay. Ginpadumdum diri ho sang mga personnel halin man sa naglain diri nga ahensya ang importansya sang bugnaay, disiplina
kag koordinasyon na Bombo Radio Western Visayas. Sa katapusan naman nga balita diri Bombo Radio Western Visayas na energetic lang kita kay man 2026 subong Bombo Jomar Bombo Radio Western Visayas. No? Sa iban pa sa katapusan naman nga balita may mga ano man kami diri may mga nalukpan kami diri sang mga firecrackers. Diri sa amon nga may provincial hospital may tatlo diri kami ka mga record nga mga nalukpan no sang palupok sa pagsugalaw diri sang bagong tuig ka gabi. Way pagid sang insak numbers kon pilagid no Bombo Radio Western Visayas ang mga ginlukpan sang mga palupok ginatinguan pa namon diri nga i-check ang pila namon ka mga private hospital, pila ka mga rural health unit, mga municipal health offices no, mga offices sang Bureau of Fire Protection kung may mga na-record sila nga mga firecrackers related injuries diri sa amon nga may bilog nga probinsya sang Aklan, Bombo Radio Western Visayas. Pero diri sa amon nga may provincial hospital sa Nasiling Takaina, mayara kami nga tatlo ka mga biktima no sa mga palupok nga gindala kagabi or before and after ang ininga pagsugalaw sang bag-o nga tuig. May mga vehicular accident man, mga minor injuries no. Diri halos kadamuan diri mga ara sa idalom sang makaulubog nga ilim noon Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Amano so far ang mga balita namon diri sa may banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Welp, Bombo Radio Kalibo. Na-excite lang ko si Bombo Welp no diri sa aton sa nga pagpangalagad. By the way, Happy New Year sa aton dra sa may Bacolod, Rojas kag Kalibo. Mga dalagkuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas, tidulungan nga gin-celebrate sang taga syudad kag probinsya ang tuig 2026 halin sa deployment diri sa amon sa nga kapulisan makita namon nga maukod ni sila nga nagalibot kay kahapon pa lang nga daan antes pa man niya nag-abot kita sa tuig 2026 sa pag-celebrate sa New Year damo niya sa mga tawo sa higad sandala naga-serenadya ting iban sini hindi na makalabay ang mga motorista bangod sa sining mga individual nga ara nas tunga sa dalan Bombo Radio Western Visayas. May mga pila sini ka na record man nga aksidente sa mga motorsiklo ti bangod nga iban balaan man nila nga madulom pero ti nagapinalumba gyapon sang pagpadalagan sang ila sini nga motorsiklo. Mga minor injury ang naangkon sini nila sa na-record sining vehicular accident diri sa amon sa may syudad away pa man niya ang celebration sa New Year. May pila man diri ka na-record nga nagkalalukpan sang palupok kagabi sa pag-celebrate gid mismo sang bagong tuig pero based diri sa initial nga assessment namon may ara man nga pauli na lang gin outpatient nam lang kay ang iban sini mga minor injury man ang ila sini ginaangkon sa ila sining lawas kag at the same time base man sa amon sining observation bati nangin masako man ang binaklanay diri sang palupok kag prutas sa may syudad sang Iloilo ti based diri sa amon sining observation do halos nga maubos gid ang baligyanay karon sa palupok kag ang ining baligyanay sa prutas pero kun ipanggid kuno sang nagligad sining tuig do medyo madamo-damo kuno ang ang buyer kung ipanggid sa subong sini nga pag-celebrate sang New Year Bombo Radio Western Visayas. Ang iban sini kuno nga mga prutas duay gid kuno moubos kung ipanggid sa nagligad sini nga tuig nga karton na lang kuno bilin sa ila sini nga mga baligyaan mo. Sa duga sini nga balita Bombo Radio Western Visayas ba kadungan sining pag-celebrate sang New Year ano-ano man nga natabo diri sa may Baldosa, La Paz ti naka-record kami diri sang sunog mga pasado na alas 12 kagabi o kon kaina ti natigayon diri nga lamon sang kalayo ang isa ka balay diri sa area sang Zone 3 Barangay Baldosa, La Paz, Iloilo City ti ang area nga ni residential damo sa mga pamalay sa unahan kag sa palibot sini ginpahayag nga naghalin kuno ang kalayo sa ginsindihan nga pulupok
rason nga nagtugas ang sunog. Madasig naman nga napalong ang kalayo sa pagbinuligay sang mga residente kag pisar nga ti may bureau fireman nga nagresponde pero ti pag-abot nila doon amat-amat naman ganito nga na napalong sa mga pumuluyo. Diri sa amon sini sa may syudad sang Iloilo, Bomboradyo, Western Visayas kag sa subong ti padayon pa no ginausisa kun ano gid ang gitunaan sining nasambit sini nga sunog diri sa may syudad sang Iloilo. Sa subong amon pa ning ginapanugyan man sang amon sini karon nga kapulisan no ti kay iban masako daan kag panugyan sang amon sini nga taga Bureau of Fire na masakong iban may mga nakasaksak pa basi kun bayaan ang mga saksakan bla no sa ila sini nga mga outlet no so nagpanumdom nga dapat igabuton gid no way sa may nakasaksak agod nga malikawan ang kasubong sini nga insidente. Sa duga sini nga balita, Bomboradyo Western Visayas mamasubo-subo man nga New Year ho sa pamilya ni Vice Mayor Aimee Paz Lamasan kay ginkumpirma diri ho sang malapit sini nga himata nga ini siya ang ginbawian sang kabuhi samtang ginabulong sa hospital. Si Vice Mayor Lamasan naging paidalom sa ikaduha sining operasyon bangod sa gunshot wound no nga nagom sini sa iya sini nga tuo nga bahin sa tiyan bangod sa ginapahayag accidental firing sa sulod sang iya sini nga pulian sa may distrito sang Lapas no sang naglikad sini nga Disyembre 30. Nagagwa diri sini sa investigasyon sa amon sining otoridad nga nagadala sang armas no si Vice Mayor Aimee Paz Lamasan bangod nga nag-entra ini sa shooting kompetisyon no. Suno kay Police Captain Jeffrey Delgado, hepe sa Police Station number 2, iyagin pahayag nga base sa panaysayon sang live-in partner ni Vice Mayor Lamasan nga si Lord Byron Torrecarion sang LTO Central Office mga alas 7 kuno sang aga no sang Disyembre 30 samtang ati ara sinasuno sa dining area nagahimo si Vice Mayor Lamasan padulong kung tani sa may banwa San Dueñas agud magpatigayon sang gift giving. Samtang ginabutang sini kuno kung tani no ang iya sining armas sa bag o kun box yan ibla no mismo sang pusil hinali lang kuno ini naglupok rason nga naigo ini sa iya sining nga tiyan kag ginapahayag nagdiretso sa iya sining nga paa. Gilayon man ini siya gindala sa may pinakamalapit nga ospital agud tagaan sang nagakaigo sining pagbulong. Ginton over sa kapulisan ang ining 9mm pistol no nga wala na sang may nakita sini nga kun may naka-insert nga magazine lakip na ang ginabulbanta mga 8 ka rounds no sang magazine nga nasulod sa safety box Bomboradyo Western Visayas. Apisar nga ti ginaslantaw subong ang rason accidental firing no sa sinitabo kay Vice Mayor pero nagapadayon sa gihapon ang may aid sini nga investigasyon sang amon sini nga kapulisan kag ang ining resulta man no sang ballistic examination ginahulat pa diri sang otoridad. Amo yadto mga dalagkuan sini nga balita diri sa syudad kag probinsya Bomboradyo Western Visayas. Happy New Year la sinyo da. Bacolod, Rojas kag Kalibo baw mga isa man gali ka tuig nga way tenyo ka of the nine no last nga pod ni December 30, 2025 ti subong January 1, 2026 na ho. Bombolinsi, Bomboradyo, Rojas. Anyway, na-mention mo ba grabe man kuno baklanay sa palupok. Dati sa Monday mo man no ang iban sini bitigani nga duway na sa may nagabakal mo pero pag abot ya mga alas 7, alas 8 gabi baw ara imo nga tawo nga nagdinaguso sa mga baligyaan sang palupok mo. Bombolinsi, Bomboradyo, Rojas kiti abo na ang iban kapati nga makatabog sang malas no ang pag palupok pero ti ko nako maglantaw ariya sigurado gid niya no nga ang swerte ara gid sa negosante Bombolinsi ate amo gid Husto kagidira Bombo Jomar pero ti sila nagapangabuhi malang asa isa ka katuig Bombo Jomar subong malang ni ang mga madahogid ang baklanaya diri sa amon sa mga tulo timprano pa lang baw do nagauyoy abaga man diri sa amon nga mga manog baligya kay tiduway gid sa may nagabakal bala or tumalagsahon lang malaka ang ining baklanay sang palupok kahapon nga adlaw pero
kibot lang kita kagabi sa paglibot namon diri sa Pueblo de Panay kung sa diindra ang designated area sa sining pagbaligya sa mga palupok. Makon mo ga dinaguso bla mga tawo, way gid balabilin. Bisan na pasirit, Bombo Jomar? Amo ganit, kagabi sa mon observation, ang iban sa nga ginabaligya nga mga mabilin-bilin pa, ginbabaligya na lang barato para at least nga maubos bla kay balamot siyempre kung tapos New Year, ang iban sa hindi naman makapalupok sini mo. Bombo Lindsay, Bombo Radio Rojas, amo ng ating iban, ginhatag na lang blue barato para maubos na lang kasi sakto na, once a year man lang na. No, ang baligya sa ngaton sa nga mga vendor. So, tiyan mo na yung panugyan diri sa amon sa nga kapulisan, amo din masami no, nga nagakatabo kay hindi panimpaktan, no, anytime basi may mga respondihan naman kay tinalokpan kay iban sinabi tapos ka palupok ginapulot pablay na binigid sa mga bataan bati amo ginang isa sa dapat sini nga dumilian karon ho Bombo May sa Bombo Radio Bacolod. Amugid, Bombo Jomar, kay nga diriya sa syudad sang Bacolod, although ngati wala pa diya so far sang may na-record abi sa mga firework related injuries, pero sa probinsya sa Negros Occidental medyo hindi man magdubo sa pulo. Pero diriya sa syudad sang Bacolod, base man sa aton na eksperyensyahan, medyo kanay-kanay di ang palupok, Bombo Jomar, kay mas more on naka-speaker, nagatay-og ang dalan kung maglabay ka diya, Bombo Jomar. Kompleto ang tudlo, pero sakit ang hawak, Bombo Jomar. Kunako amo nam lang nakon nga pilion kaysa nga pagbulag sang tuig basi mabulag madakon nimo sini nga mga tudlo da Bombo May ti mayo dam na nga at least nga kun ano blang nga makatuga man lang sang gahod at least nga safe kag waya sang damo sini nga pilas sa lawas Bombo Radio Bacolod. Anyway, diri sa amon ang baligyan ay man diri sang prutas amo man ni karon ang ano diho ang dapat tagaan sa sektor pangudbaw kaina sa pag-observe namon kadamo niya sa mga basura diri sa palibot sa syudad Bombo Radio Kalibo ila binigid sa mga ano nibla no sa mga surudlan sang prutas kay kapon grabe man baklanay sang prutas diho pating pinya gani nga do bag-o lang to to na tubuan sang kuro-corona ginabaligya pa mo Bombo Radio Kalibo. Amugid Bombo Jomar kag ang malisod pa dira tuman gid ka mahal kapon ang mga balakden ang presyo bala no sa mga prutas kag di dabi malikawan nga nagabakal kita no para gani makompleto ang 12 tanan ka bilog sang prutas kag diri man sa amon sa Kalibo parehas man dira Bombo Jomar nga kon kaysa may nagabaligya di gid malikawan nga may ara nga may mga nabilin nga ano bala nga mga basura kag muna tani ang gusto naton nga maging be responsible lang gid kun tani no sa aton nga mga negosyante after nila mabaligya ti kabalo man sila tani magano pang atinlo sa ila diri nga mga ginbaligyaan sa ila diri mga lugar Bombo Jomar. Ti amo gani ti lang tawon tani karo kun anong mangin resulta siniho kay aga pa ding amon sini nga mga street sweeper nagapanglimpyo diri sa syudad Bombo Radio Western Visayas. Anyway, ti amo lang ning mensahe nato na sining bago sining nga tuig kabay pa nga ti moto kina mensahe diri sa amon sining arsobispo no sa haro nga ti mangin ano kita no mangin mapinabuson ang mangin mabakod sa mga problema nga magabot naman subong nga tuig 2026 kag mapasinilamaton sa mga grasya nga aton sining nga nabaton. Sa liwat madamo ganyan salamat. Happy New Year sa inyo da Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Ala ni gitsimpo ko madamo ganyan salamat diri sa aton sining mga sister station. 55 minutos makaligad sa takna nga alas 5 saga. Standby na sa dalagwan sining nga balita sa Bombo News and Views Morning Edition kag pagasundan sang Bombo Report sa Second Edition. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Sa
eskwelahan ang pagpractice sang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon?
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Fast Paradyo Bombo. And the Golden Glove for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. Nimoy FM 837, Uganda News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Happy New Year, Kabombo! Welcome na sa unang pagpangalagan sa mga tuig sang Bombo News and Views Morning Edition. Kabombo adlaw subong sang Huwebes, Enero 1, 2026. Sa ato na subong ang mga headlines sa top story of the day. Presidente Marcos kag Vice President Sara Duterte nagpanawagan sang pagpamalandong kag pagiliusa kadung nga silang pagtamyaw sa mga Pilipino sumong bagong tuig. Sa balita lokal, Duanyas, Vice Mayor Amy Paz Lamasan nagtaliwan sa bispera sang bagong tuig matapos ginaalagar aksidente nga natiruhan ng iya kaugalingon. Sa balita nasional, gobyerno sang Pilipinas kabalaka sa ginlunsad nga military drill sang China sa palibot sang Taiwan. Sa balita sa lawasang pungsod, 18 ka mga detained nga soldado sang Cambodia ginhilway sang Thailand matapos ang ceasefire. Sa balita naman sa negosyo, preso sang liquefied petroleum gas kon LPG nagtaas sa imbokadang adlaw sang Enero 2026. Balita sa hinampang pinaitan ni Star Alex Iyala nagsugod na sang trading sa Auckland, New Zealand para sa WTA 250 ASB Classic para sa panibagong season. Sa balita naman sa entertainment, Korean pop group nga BTS magabalik sa entablado sining tuig matapos ang halos 4 ka tuig man nga pahuway. 3 minutos makiligad sa lasay sa agang detalye sa mga balita bandayan. Makiligad lang importante nga mga pahanumdom. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig. Oras sa Bombo, 5 minutos na makiligad sa lasay. Sa kapanin ikaw ang nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami nagatamyaw sa imo sa isa ka Happy New Year. Sa detalye na sa mga balita top story of the day, nagpalabot sang pagtamyaw sa bagong tuig sa President Ferdinand Marcos Jr. kag Vice President Sara Duterte. Sa Facebook post ni Presidente Marcos, ginsiling-siling sa pagsulod sang 2026 panahon ini agud magpamalandong sa mga naagyan sa Pilipinas kag magpadayon nga may matag nga direksyon kag bugos nga paglaom. Suno sa iya madamo pa sang sarang malabot kun magpabilin ang paghugpong sa mga Pilipino. Para yunon man siniyang pagtrabaho para sa isa ka matawhay kag makatawo nga bag-o nga Pilipinas.
Sa bahin naman ni Vice President Sara Duterte nagpanawagan ini para sa paghiliusa, pagkabakod kag pagpadayon sa pagtuo sa Dios sa sining nga 2026. Sa iyang nga mensahe ginpahayag niya ang importansya sang paghugpong kag pagbuligay agud malampuwasan ang mga pagpanghangkat nga ginatubang sang pungsod. Suno pa kay Duterte nga kinahanglan nga mangisog, magpalangga sa Dios kag mayara sang paglaom ang tagsa ka Pilipino sa pagatumbang sa mga problema. Nagpangabay man ini sa tanan nga palangkaon gid ang Dios sa muman ang pungsod kag ang isig ka pareho. Isang masigla at mainit na pagbati ng bagong taon ang ipinapaabot ko sa bawat Pilipino sa buong mundo. Sa pagsalubong natin sa 2026, iwaksi na natin ang anumang pag-aalinlangan at takot. Ngayon ang simula ng isang panibagong kabanata, isang malinis na pahina na punong-puno ng pag-asa. Hayaan nating mag-alab muli ang ating tapang at determinasyon. Ano man ang hamon na ating haharapin, taglay natin ang pambihirang lakas upang malampasan ang lahat ng balakid. Maligayang bagong taon sa inyong lahat. Naway maging mas maliwanag at maunlad ang ating panibagong simula. Mahalin natin ang Pilipinas para sa Diyos, sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Nabarian ang kabahin sang New Year's Day message ni Vice President Sara Duterte. Oras sa Bombo, Philippines Standard Time, 7 minutos na makinigal sa alas 6 sa aga. Sa liktasmong sa nagapanguna nga balita lokal, nagataliwan sa bispera sang bagong tuig si Dueñas Vice Mayor Amy Paz Lamasan matapos ginpahayag nga aksidente sini nga natiruhan niya kaugalingon. Sa interview sang Bombo Radio kay Pangkalamasan na Picso, former Vice Mayor sang Dueñas kag tiya mismo sang Vice Alcalde, ginkompirma sini ang kamatayon sa opisyal sa diin nagpabutyag ni sa ilatuman nga kasubo kasunod sang pagtaliwan sang iya hinablos. Madumduman nga natabo ang ginapahayag accidental firing sang Disyembre 30 samtang nga ginabutang sang Vice Alcalde ang iya pusil sa iyang bag. Panggulpi lang ini nga naglupok kag naigo ang iyang tiyan. Gilayon man ini nga gindala sa ospital kag nagpaidalom sa operasyon. Liwat nga nagpaidalom ini sa ikaduhang operasyon sa diin wala na ini masarangan sa iyang lawas nga mo naman ang nagresulta sa iyang kamatayon. Sa pihak sini nagapasalamat si former Dueñas Vice Mayor Picso sa mga tawo nga padayon nga nagasuporta kag nagapalangga sa Vice Alcalde. Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nakaligad sa alas 6 sa aga. Sa iban pa nga nagapanguna nga balita, lokal. Naglabot sa 36 ang mga nakumpiskar nga mga magahod nga tambutso kon loud muffler sa probinsya sang Iloilo sa pagtakop sang tuig. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Rolando Aranio, ang spokesperson sang Iloilo Provincial Police Office, iyagin pahayag nga ang mga nakumpiskar nga mga tambutso ang nagalin sa nagkalain-lain nga kabanuhanan. Suno pa sa iya tagsa ka munisipalidad mayara sang ordinansa kaangot sa magahod nga mga tambutso kun sa diin nakabase man sa local government unit o kon LGU ang mga penalidad sa mga nagalapas. Pahayag man niya nga madamo sa mga kabataan sa subong ang mahilig maggamit sini nga muffler nga nagatugas ang noise pollution. Nagpahanumduman sa Aranyo nga hindi na pag-isla ng standard nga tambutso sang motor bangod pagagubon man sa gihapon ang magahod nga tambutso pananglitan madakpan sang mga otoridad. Layo na nga itong sini nga pag-implementar sa aton sini nga mga ordinansa, particularly sa mga open pipe. Kag sa subong, ang Iloilo Police Provincial Office may ara kita sa Kamilugan. No, nga 36 ka mga open pipe nga na-confiscate naton for the month of December. Pagkakas mismo sa tag-iya, once ka sila dira, no, madaktan nga they're using unauthorized mga tambotso. Si Police Lieutenant Colonel Rolando Aranio, spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office. Oras sa Bombo 10 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Sa dugang panga balita lokal, hugot ang ginapatuman sa General Services Office kon GSO nga istrikto nga pag-segregate sa mga basura. Ilibin na kung may simpo nini nga mga palupok kaiban pa nga mga basura nga matipon sa ilang mga personnel o kung mga street sweeper sa mga dalanon kung sa diin sila na-deploy.
Sa interview sa nga Bombo Radio kay Engineer Neil Ravena, ang head sa kabong nga opisina, yagin pahayag na paandaman naman ang mga street sweepers. Amuman ang mga nagadala sang basura sa landfill, nga lantawon gi na mga ginahakot nga basura bangod posible nga may magsimpon nga mga firecrackers nga wala nagalupok. Suno sa ila, ginabasaan na nila ang makita nila nga mga firecrackers. Agud nga masiguro nga hindi ni maglupok kag hindi magtugas sang sunog sa tion nga yara na ini sa landfill. Wala naman sa may na record nga manalukpan nga mga street sweepers sa pila ka tuig nga ila nga pagpanilo kadungan sa pagsug-alaw sa bagong tuig. Pinapa-separate no kay some of them may mga may mga pulbura pa na iban wala naglupok pala, may mga bilin isang hindi malupok. There was a time gani nga sa sulod sang garbage truck naglupok, nagligad ang ginaobra namo, may ginabuho kami na kag dito siya ibutang, then mabutang kami tubig para nga mabasa siya so that hindi siya makahalit or hindi siya maka-spark sang sunog, ilabi na gid sa aton sanitary landfill Nabarian ang kabayinsang pahayag ni Engineer Neil Ravena. 11 minutos na nakaligad sa alas 6 aga, ginpanginuan na sang Tiangge nga ginatudlo ginbaklan sang palupok sa mga kabataan nga gingamit nila sa pagtiruhay sa boundary sa Barangay Desamparado Saro kag Barangay Bacau Mandurriao sang Desyembre 26 matapos ang ginpatigayon nga inspeksyon sang Iloilo City Police Station 10. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Val Cambel, hepe sang Police Station 10, iya ginpahayag gin laumana sang kapulisan nga ipanginuwala gid man sang tag-iya sang Tiangge nga siya ang nagbaligya sang palupok. Suno sa tag-iya bal-an nila nga mayara sila sang pag-aatubangon nga penalidad kung madakpan nga nagapamaligya sang ginadumilian nga mga palupok. Pahayag sang hepe, wala naman sila sang may nakitaan nga mga palupok nga naka-display sa Tiangge, apang inilamang ang ginatudlo sa mga kabataan nga ila ginbaklan. Bangod nga wala sang ebidensya mga kapulisan sa pagtudlo nga amo ang Tiangge nga ginbaklan sa mga kabataan, ginatagan lamang ini sang warning kagin pahangup nga wala ginatugutan sa city government ang pagbaligya sa mga palupok sa mga menor de edad. Expectedly, siyempre ma-deny, aware man sila or siya, we have ability kung mag-ako sila. Expected naman ina, but we were able to establish and ginpanugyan lang naton kung po pwede, untatanan nila ang pagbaligya sa mga firecrackers outside sa approved na firecracker zone kag sa firecracker nga mga balaligyan because nga aton nga gobyerno may designate nga area kung sa diin pwede na makabaligya sang mga firecrackers. Captain Val Cambel. 14 minutos magigad sa alas 6 sa aga. Sa iban pang balita lokal, ginpanginwala sa himata sa natudlong sospek sa natabo nga shooting incident sa Barangay Anilaw, Pavia, Iloilo sang Disyembre 31 nga mayara sang nagpalupok nga posil. Ang ginatudlo nga nagpalupok sang posil mo si alias Ivan, samtang ginapahayag biktima naman mo si Robel nga hinablos man sang suspect. Sa interview sa nga Bombo Radio kay alias Josang Iloy ni Ivan, ginpahayag sining nga nabatian nga linupok sang kaagahon amo ang palupok kag hindi tugas ang posil. Suno kay Josa nag-umpisa sa pag-inom-inom ang mga involved sang gabi, tub-tub sang tungang gabi. Ikaw po ng 3 pa ka iban nga individual habang nagbalik pa mga ini pagkakaagahon. Nakabati si Josa kag bata nga si Ivan sang isa kalupok. Rason nga nagwa sila kag nagreklamo bangod sa gahod. Samtang nagapasulod na balik sa ila balay ang lalaki gulpin na lamang inigin sumbag ni Robel. Suno pa sa iyang akusasyon lamang ang shooting incident sang grupo ng Robel. Bangod nga hubog lamang ang mga ini. Ginpatag man sang Iloy sang suspect nga wala sa nagapati nga may arma sa iya anak. Bangod wala man iya nakitaan nga nagdala ini sang among hinganiban sang natabo ang insidente. Pagtak na manog alas 5, nagsigabong. Di katurog ako na singgit. Silingko sinura nagpalupok yan. Bag-ula ta mapisukan gawa. Sang nag-atubangay rosanda katiyo na. Masulod di ang bata ko. Ay naghambal ang bata ko. Na sino nagpalupok daw ay rya tinahaay haw. Talikod na gintang pugo na di tapongulo. Pero ang linupok, way kuya kabati. Ang diri lang nga lupok ang nabatian ko. Ay ko no, gintiro sanda. Hubog mo. Nabarian ng kabahinsang pahayag ni Aida Hosa. Sa iban pa nga mga nagapanguna nga balita lokal,
Nagpanawagan sang bulig ang pamilya sang menor de edad nga isa sa 3 nga nalumos sa dam sa Moroboro, Dingle sa nagligad nga Desyembre 30. Sa interview sang Bombo Radio kay Jimmy Pasio Sr. nga amay ni Jimmy Pasio Jr. nga isa sa mga napatay, iya ginpahayag nga bisan nga mabudlay ang ilang nga kabuhi, gintinguhaan nila nga mapatapos gid kuntani sa pag-eskwela ang ilang anom ka mga kabataan kun sa diin isa si Jimmy. Nagapangayo ini sang bulig sa mga tawo nga may maluluyon nga tagipusoon, kakuntani, magpalabot ang mga inisang bulig para sa haya kag pagpalubong sa iyang nga bata. Kasi kasakit mama yung ginawa mo ka panggot tapos sa isa ka pisok nag-obra ka para makakita ka pagkaon na. Tapos ka asin tubig ladag na napli na itlog. Basta may bugas lang. Inaano ko kita, ginaprosige ko nga biskin bugas, hindi lang kami muadan. Kapag ngabulay ka, kaobra kang mabalitaan mo, bata mo, lumos doon, ngayon may ka bulig sana. Para mayroon nga tigpusun nga mapadayon nga paglubong ka among pamilya. Nabatian si Jimmy Pasio Sr. Matandaan nga magluwas sa anom nga ukon sa 3 ka menor de edad nga nagkalamatay sa mga insidente. 3 naman sa ilang mga abyan nga lunsay man menor de edad ang nakaluwas. Oras sa Bombo 17 minutos na makinig sa alas 6 sa aga. Iban pa nga mga balita bantayan, makinig lang importante nga mga pahanumdom. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depression Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 18 minutos na makinig sa alas 6. Aga pa rin ikaw nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Sa likod na sabong sa detalye sa nagapangunang balita nasional, nagakabalaka ang Defense Secretary sang Pilipinas sa natabo nga military drill sang China sang damlaglang sa palibot sang Taiwan. Bagod nga mahimo ini makaguba sang kalinong kag stability sa rehiyon, ilabi na sa isla sang Taiwan nga gidaangkon sang Beijing nga ila teritoryo. Suno kay Defense Secretary Gilbert Chodoro, ang mga tikang sang China kag sang ilang Coast Guard nagadugang sang tensyon sa mahina nga geopolitical nga sitwasyon. Ini marapos nga naglunsa ang China sa mga missiles kag nagdeploy sa madamo nga fighter jets, Navy ships kag Coast Guard vessels sa palibot sang Taiwan sa nagliligad nga mga inadlaw antes ang pagtakop sang tuig 2025. Nabaluan nga nagsugod ang tensyon sa 1949 sang nagtakop ang Chinese Civil War. Ang Communist China nagkontrol sa mainland China samtang ang demokratiko nga Taiwan nagpadayon bilang hiwalay nga gobyerno o kung hilway nga gobyerno apang ginapahayag sa Beijing nga ini parte sa ila teritoryo kag nagpamahog sang paggamit sang puwersa agod nga makuha ini. Ginpahayag ni Chodoro nga mga aktibidad may dako nga epekto hindi lamang sa relasyon sang Taiwan kag China kundi pati man sa malapad nga Indo-Pacific nga komunidad kag nagapahanumdom nga kinahanglan sundon ang international law. Sa karon wala pa sa opisyal nga deklarasyon halin sa Beijing nga natapos na ang ilang ginapadigayn nga military drills. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, just 9 minutos na nakaligad sa alas 6 sa aga. Ginhilway sang Thailand ang 18 ka mga soldado sa Cambodia nga gin-detain halin pa sang Hulyo 2025 matapos ang nakasugtan nga bago nga ceasefire sa tunga sang duha ka pungsod. Natigayon ang pag-turnover sang 18 ka mga soldado kahapon nga adlaw paagi sa isa ka border checkpoint. Ginpangunahan sang International Committee of the Red Cross ang pag-release sa mga soldado. Ginpahayag ini bilang isa ka importante nga tikang agod mabalik ang
ang kalinong sa tunga sang duha ka pungsod. Sa Cambodia, halos 5 ka bulan nga gindetain ang mga soldado. Samtang ginpahayag naman sa Thailand, gagen tratar nila ini santo sa kung ano ang nakabutang sa international humanitarian law. Matandaan nga nagsugod ang mga engkwentro sa tunga sang Thailand kay Cambodia sang nagligad nga bulan kag nagpadayon sang halos 20 ka adlaw. Ini nagresulta sa madamo nga kamatayon kag nag-evacuate ang mga sibilyan. Bilang kabahin sang ceasefire, nagsugot man ang Thailand nga hilwayon ang mga soldado matapos magpadayon ang kalinong sa sulod sang 72 ka oras ina santo man sa ila nakasugtan. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 21 minutos makinig sa lasay sa aga. Iban pang mga balita, bantayan, makinig na importante ng mga pahanumdom. Bugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, may warrant daw ako. Matagal na akong hinahabol ng mga By virtue of the warrant of arrest issued by the ICC, ang Rodrigo Roa Duterte. Magkatakop na ang 2025, the year of the wooden snake. Apang antes pa man magkamang palayo, ini nga manog. Ato na balikan ang mga istorya nga kaangay sang sining sapat. Kita ang gintukob. Dalitan kag makamamatay ang kada pagbuntog. Carissimi fratelli et sorelle. With deep sorrow, I must announce the death of our Holy Father Francis. Juan Ponce Enrile pumanaw na ho. Undersecretary Cabral patay matapos manong mahulog sa bangin sa Benguet. Kaangay sang ginasimbolo sang sining sapat. Ining katuig napunan sa mga istorya sang pagkatraidor, kaggamo, kaakig, dumot, kagkaugot. Lumala ang kanyang pagkalulong sa droga. The lady that you see is not my sister. Mahiya naman kayo. Corruption kills. Patawad kay Father pero putang ina ninyo. Batuan ang korupsyon. Flood control nga ang rason sa pagbaha diri sa syudad. This is not the Ilonggo way. Ang masambat ko lang, ahay. Kasubong man sang paghilunos sang isa ka manog, ini ang nagpatimaan sa mga pagbago, kadalagan, kag pagsanyog. Kanta, ini nga mga istorya paagi sa The Bombo Year-End Report 2025. Kompleto kag komprehensibo nga presentasyon sa mga balita sa tuig sang manog. Mabarian kag malantawan sa Enero 1, 2026. The Bombo Year-End Report 2025. Diri lang sa #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo ability. 25 minutos makinigad sa alas 6 sa aga pa rin ikaw ang nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views sa morning edition. Kabombo sa liwat, Happy New Year! Bombo Business News. Sa aton nga balita sa negosyo, nagsaka ang presyo sa liquefied petroleum gas o kun LPG epektibo sa mga adlaw imbo karang adlaw sa 2026. Base sa advisory, yara sa 2 pesos and 18 centavos kada kilo ang ginsaka sa kada LPG epektibo ina 1 minuto makaligad sa alas 12 kay nasang kagahon. Inibangod sa 23 pesos and 98 centavos ng pagtaas sa presyo sang isa ka typical nga 11 kilogram nga LPG tank. Dugang pa nga amo nga pagtaas ang presyo sang LPG gen base sa international contract price ang LPG para sa bulan sang Enero. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Kabombo ining exchange rate, ganbasa natin sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines o KUNBAP kag Bangko Sentral ng Pilipinas o kun BSP sa nagligad pa nga Desyembre 20 sa isang hapon. Inapangod sunod-sunod mo ang holidays kag wala sang transaksyon. Magabalik ang transaksyon, buwas na Enero 2. Sa aton nga reference rate, 58 pesos and 71 centavos ang baylo sang US dollar, 7 pesos and 56 centavos ang baylo sang Hong Kong dollar, 45 pesos and 82 centavos ang baylo sang Singapore dollar, 15 pesos and 67 centavos ang baylo sang Saudi Rial, kag 69 pesos and 21 centavos baylo ina sang euro. Oras sa Bombo 27 minutos na makinig sa alas 6 sa aga. Nagsugod ng training sang Filipina tennis star si Alex Ayala sa Auckland, New Zealand para sa Women's Tennis Association 250 ASB Classic nga pariginon sa Enero 5-11. Nakita ng Filipino tennis star si Ayala nga naghahanap sa court po niya coach nga si Joanne Boss bilang kabain sa iya preparasyon para sa bagong season. Nabaruan ng ASB Classic isa ka lead-up tournament antes ang Australian Open kag mangin kabain sa early January schedule ni Ayala. Kaupod sa malistahan sang magakompita mo iban pang top-ranked players sa patag sang tennis. 27 minutos na nakaligad sa alas 6 aga sa aton nga balita sa entertainment. Ay ng mga ginahulat sa ARMY. Magabalik na sa entablado ang Korean pop group nga BTS sini nga tuig 2020 sa is. Ini matapos gin pakigbahin nila ang maayong balita sa ilang nga fans. Paagi sa pagtamyaw sa bagong tuig sa ila ina nga official nga pa-fun platform. So nasa isa sa mga miyembro sini nga si Jimin, ginahandom niya nga mangin malipayon ang tuig para sa tanan. Ginpahayag naman ni J-Hope ang iyang nga kalipay kag kalangkag nga makaupad-liwat ang ilang nga mga fans. Ang mga proklamasyon naghatag sang dako nga kalipay sa mga fans ng BTS sa bugos nga kalibutan. Ilabi na gid bangod sang ila ginahulat nga mga palaabuton nga proyekto kag reunion. 4 ka tuig ginagpahuway ang ini nga supergroup matapos man nga kinahanglan nila nga i-fulfill ang ilang mandatory military service dito sa South Korea. Oras sa Bombo 29 minutos na makinig sa alas 6 sa aga. Kabombo na barihan kag nalantawan mong kabugusan nga pagparagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Saliwat ka Bombo! Adlaw subong sang Huwebes, Enero 1, 2026. Happy New Year, Kabombo! Magasunod na ang Bombo Report, second edition. Kaming maningin newscaster. Ako si Bombo G sa Padio. Kagini si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pa. 1, 2, panalo! Eto na ang nanalo ng 1 million pesos in cash. Hindi may paliwanag ang saya ng nararamdaman ko. Ako ang ika-76 na milyonaryo ng Bombo Radio Millionaires Club matapos ang aking entry ay ang maswerteng na bonus sa Grand Draw na 1 million pesos sa 1 to Panalo Par 24 promo na ginanap Disyembre 27, 2025. Ako si Lina Tumakin mula sa San Isidro, Talisay City, Cebu. 48 taong gulang, ang nagdala sa aking tagumpay ay Oracan. Isa itong biyaya, lalo na't hindi ganoon kadali ang paghahanap ng pera at nahihirapan din ang Cebu dahil sa mga kalamidad na aming pinagdadaanan. Hanggang ngayon, ako'y lubos na natutuwa at hindi ako makapaniwala na ako ang nanalo. Malaking tulong ito sa aking pamilya, lalo na ngayong papalapit na ang bagong taon. Maraming salamat sa mga sponsor ng produkto, lalo na sa Bombo Radio at sa Star FM para sa inyong taos-pusong papromo at mga papremyo. Sa mga nakikinig at nanonood ngayon, iniimbitahan ko kayong lahat makinig sa Bombo Radio at manood din ng mga programa sa Facebook, YouTube, live streaming at iba pang social media accounts ng Bombo Radio. Star FM, it's all for you. Basta Radio, Bombo #1. Kinakaon nga mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging, antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating.
Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile app. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos, makaligat sa takna. Sa isaga, welcome sa Bombo Report sa second edition. Webes, pet sa 1 sa bulan sang Enero, tag 2026. Happy New Year! Kabay pa nga mapunan sang kalipay ang aton sila tuig 2026 kagakusog sa pagatubang sa anuman siling sahi sang problema. Standby kay check ta dugay-dugay ang linya ni Engineer Niel Ravena. Ay balon tani karon ang latest to kay bauti aga patukina si Dulom pa naglibot na ang team no sa General Services Office sa pagpanglimpyo sang syudad. Ibalon tabi ang initial assessments ni naka-standby sa piyak linya si Engineer Neil Ravena. Engineer, good morning. Happy New Year labikaw sa Bombo Reports. Second edition upod mo si Bombo Jomar Villa. Yes, Bombo Jomar, mayang aga. Happy New Year sa tagpalamati isang Bombo Radio. Okay, sige. So, thank you, Engineer, kag Happy New Year sa imo sa liwat, kag sa bugos nyo nga team. So, what's the latest sini Engineer kay na do aga pa kamo naglibot sa syudad sa sining basura, tugasang palupok, pagsugalaw sa bagong tuig, Engineer? Yes, no, Bombo Jomar, based sa akong personal account, no? Nga nakita ta, damo gid, no? Nga teleponon, nagalinaptakit dalan. Although, ibang nga streets na clear ka na, I think portion na lang sang mabili. Turong terminal market ta, do tako-tako ning obra, damo gid nagkalabili, no? So, nagpanawag na ko sa mga namukaw na ko mga driver ka truck kay mapa-augment siguro truck na lagko kay daw kulangon ko sa truck subong aga, no? Kay damo gid, no? Sa siguro need to gid mga 4 ka truck para nga maubos ko kinikuha subong aga ang aton nga mga basura, no? Kaya ang iniba lang mga manugbaligya sang prutas nga gina-prepare nila for 13 fruits. Mostly, though ano sinining
mga hilaw pa, no? So definitely mabasura gini siya kay ang mga bilin nila hindi gini mapuslan. So ari ko subong sa super, kinapacheck ko, kinapatipon. Natipon naman, na-clear naman namon ang Dilion Mabini area. Pero need ko gid sang truck nga mag-haul sini nga mga basura pakadto sa aton sanitary landfill. Bita gani iya do kalabanan sini mga gid mga papel sang palupok bala engineer. So bali ang masami gali makita mo subong mga hilaw nga prutas. Yes, Bombo Jomar, I will send pictures sa imo. So mga hilaw nga prutas, no, mga pinya, mga round prutas, no? Then at the same time, mga ano ni siya, mga fruit trays, no? Ang mga tray bala sang mga mga prutas nga pamutangan. So kag mga boxes, actually kung na-segregate nila ang mga box ni mabaligya ni tani, no, ang mga karton. So tingwaan ta lang nga matapos ta kag maubos ta ni collect. Okay. So amo ni karon ang challenge sa inyo no? So by the way, ano kadamo subong initial lang abi no? Kung ipanggid sa naglikad sini nga tuig engineer, din ang mas damo sini nga na kolektan nyo? Wala pa kita no sa data, Bombo Jomar, pa-prepare ko pa akon wave read sa aton sanitary landfill. Okay. Para tagid ang data kung ano ka bulyong sang basura nga subong subong nga New Year. But however, based sa akon siguro nga assessment, do mas damo ang last year siguro, no? Kay daw laban subong I don't know, basi tungod nga damo nagbakal, no, nga dutay ang nabilin sa area. But medyo gamay subong, no? Gamay subong mga basura based sa kung i-compare ko, no, sa nagligad kay ang sa nagligad so may ano kita, no, ang aton areas like Mabini and Dilion damo gid, no. So subong makita nato na medyo gamay. We have areas lang Rizal, Lentes, kag Dilion. So makita tigid, no. Okay. Medyo maburbudlay pagid ni engineer ang mga mga palupok bla. Ano kita kahalo nga nagakolekta sini kay balamta papel ini, no? Ti basing iban bla may mga baga pa sa lod way ta ka balo, no? Basi ka makatugas ang sunog engineer, paano ta naging dispose ni? Yes, no, isa ginasaging naton sa aton nga mga personnel kay maghalong sila, no, kay normally may mga bilin gina wala bala maglupok na mga palupok. So ginahambalan ta gina sila and at the same time sa aton landfill area hindi man na pwedeng mag-abot to malupok, no, kay may mga methane gas dito sa area, so need ta gina i-evaluate gina-unload ta na siya sa area wherein nga may mga duta bala kay para hindi siya maglapta kun in case nga may ara kid man nga mag-explode nga mga firecracker. I see, sige. So estimated naton mga oras ka makatapos ni karo engineer sa pagpanglimpyo naton sa syudad? Mga between 9 to 10 siguro, Bombo Jomar, kung maubos namon, i-review ta naman sa karon sa hapon. Pero tingwaan din namon nga maubos subong agad. I see, sige, malawig-lawig pagalit ni, no? Engineer Niel, ang truck ni nga kargahan, ano ni 10-wheelers ni? Yes, ang ko na ang 20 cubic meters nga mga truck naton. Mo nang i-deploy ko, nag-augment na sa ako ng beautification kay may gagmay sila nga truck para masipot ginamon kay masapos sa truck kung medyo gamay nga truck ang atong gamiton, Bombo Jomar. Okay. Na-mention mo to na doon nagasaramihay lang ka muna sa may terminal market. Ano nakita nyo, sir, nga do lapses or ano sini? Yes, Bombo Jomar, kay nag-open kita sidewalk . So, ari man di mo patrol subong, siguro makatake sila pictures. Ari ding Bombo nga patrol. Damo gid, no? So siguro dire lang sa super mga 2-3 ka truck ni
ang matargahan naman. Abaw, grabe, no? So, lantawon tani, no? Ang ano sini, pero may mga basurahan man da, sir, no? Di ba nga na-designate na da? Wala, Bombo Jomar, kaya ang bilin sini, mga ano giniya, mga sa mga kiosk bala, nga vendors nga nagabaligya. Although hindi na nila masulod ang mga food trays ni, hindi na nila masulod sa basurahan. Kaya hindi mo man masulod sa black plastic bag o sa waste bin, no? Kay mga containers ni siya sang prutas. Kag may mga karton, no? So dito lang tipunon kag diretso ta kini sa truck, Bombo Jomar. Sige. By the way, pila gali ka to nila da, sir, estimated ta lang subong? Siguro, Bombo Jomar, mga 20 to 30, no? Tan ang aton kini nga matipod. Wala pa naalabot sa ibang nga district, no? Kay may instructions man kita kay ang Arevalo district naton may fireworks display area sila. So dito man na i-clear. I think sa Haro, sa Buhang, dra nga area, C1 Road. Another team man na kon dito, no? So we need to to maximize ang mga trucks nga i-assign para nga for every district makuha tagitanan na Bombo Jomar. Ay, sige. With that information, kag sa time ginhatag mo diri sa Bombo Radio Iloilo, madamo gid nga salamat, Engineer Neil. Happy New Year, kabay pa nga ti damo pagid kita sa mga interview niya, Engineer. Yes, Bombo Jomar, Happy New Year kid sa imo, kag Happy New Year man sa tagpalamati ng Bombo Radio. Okay, sige. Nabatian si Engineer Niel Ravena sang General Services Office. Kon GSO, bauti grabe, no? Ang pila sini ka mga maobserbaran sini karon ang no? Ang mga basura, no? Nga natuga sining mga vendors. At the same time, ti amoning mga palupok bla, no? Ti isa na karon sa challenge man sa ila kay bala mo sakto na. No, ang palupok ni posible nga basi may mga baga pa sa sulod, no? Abi gani nila ti amo na may mga dibiktima sa palupok kay ginapudyot pa sang kabataan, no? Ti suno kay General ginatun-an nila ni, no? Ginapahalong gitong mga team nila kag ang pagdispose ni kay bala mo may tendency, no? Kung mag-spark na karo kag kumay kalayo, ti upod to sa iban sini nga mga papel sang palupok. May tendency nga magtugas ang sunog, no? Amo na nga ti mahalong man ang team sang General Services Office kung paano nga ti nagapatigayon sang clearing operation ara makita subong sa aton sini nga video ba, grabe, no? Do ano malang adugin man agyan ka bagyo man, no? Sa aton sini nga mga kabumbu abi siniti gid gali o kun sa may gid, no? Sagwa gid sang Iloilo Terminal Public Market, no? Tindi lang gali basura ni ho kung makita ta mga stall amo to hambal kina ni engineer, mga box to sang karton to kun ba box sang karton, box sang mga prutas, no? Ti pwede pa ni tani ma-repair kun kabalo lang mag-segregate tong mga nagabaligya, no? Ti galing kay amo nag-isang masubo-subo, no? Kun tapos na mapusla na nila, pabayaan ka na lang. Sa aton sini nga pagpangalagad dani gin man abi kuno gin segregate man abi ho. Although nga ti obligasyon man na sang General Services Office, no, sang mga personnel da karon sang GSO, no, pero ti ang segregation tani hindi ta man pagsalig sa mga street sweeper naton, no? Ti angay sini, no, kun na segregate tani ni sang maayo kundi pick up na lang sang truck, pick up na lang sang mga mga cleaners, sa aton sini nga mga kabombo, ti angay sini i-segregate pa, no? Ti delay naman sa oras. Amo na nga inuras pa ni ang hulaton antes ma-clear ang palibot sa nga syudad. Diri sa aton sini nga pangalagad, no? Ti makon mo damo patani sang no? Damo patani sang ilimpyuhan ang GSO hindi lang dira sa area sang terminal market ay kay kumo sa amo sila natabo, no? Ti pukusan gid nila, no? Tutukan gid nila kung paano ma-clear ang nasambit sining area. Diri sa aton sining nga pangalagad may mga nabililin kuno to nga mga mga prutas nga mga hilaw, no? Ti laban-laban siguro ng iban way mga ubos
sa aton sa nga mga kabumbo kasi nagligad sa ning tuig ang baklanay sang prutas ubos-ubos gid mo. Basta mga gami-gami, mga bag-o pa lang abi nga do namulak ning buang ang prutas puksi dayon mo bakal man sang mga tawo kay ti gusto nila makumpleto mo. Ti subong may mga hilaw pa kuno nga prutas to nga nagkalabilin. Sa aton sa nga mga kabumbo sa may area karon sang malapit sa Iloilo Terminal Public Market. Diri sa aton sa nga pagpangalagad ti kabay pa nga mga dagon-dagon kag matamat na panglimpyo sang GSO kag mabalik man sa normal ang palibot sa syudad. Di magluwas may diri pa sa Ribalo may limpyuhan pa to sila, may diri pa sa may Haro sa mga firecrackerson, mga baligyaan sang palupok. Diri sa aton sa nga pangalagad. Ti amo na iblahamba naton bati sani sa simple nga bagay na makabulig kita. Sa aton sa nga mga kabumbo bisan di man ta makabulig pamudyot. Ti laban-laban gid kung anong gina-exercise mo da sa palibot amo man na siguro ang ila sining batasan sa sulod sang balay. Sa aton sa nga mga kabumbo kung matabo ati laban-laban kung may multa siguro kung istriktohon abis ang city ngariyo kada pwesto nyo da kung maglapta kamo da multahan kay ti kung esta lang kita sa istorya sini duway sang duway sang may maka duway sang may maka pati siguro sini duway sang may masunod. Ti kita mo ano man ang sitwasyon dahil may palibot sang Iloilo Terminal Public Market. Diri sa aton sini nga pagpangalagad amo na ganit ani hambal naton konsiderasyon man kay tigin buligan ikaw kung paano ikaw nakanegosyo, kung paano ikaw naka income sang bisan pa paano nakabulig-bulig ikaw sa income kag makabakal kat sa kinanglanon sa inyo sining puluyan. Titani balik doon man ang mga inagihan pagi sa pag-segregate sulod sa sako kung sulod sa plastic sa aton sa nga mga kabumbo kag ti kundi pagabot ya sang fire truck kung sano ni sang truck ni sang basurahan kundi diretso na lang sulod kundi nami tani kun amo sini ang pinamatasan sa mga nagabaligya. Diri sa aton sa nga pagpangalagat hindi pa man ulihi basi nakabati kamo da kag pwede man bulig-buligan yung dang taga GSO para mamatamat na ni kag malimpyo ng palibot. Diri sa aton sa nga pagpangalagad kag sa mga barangay kung paano nga basi makabulig man sila sa panglimpyo sini. 57 minutos makaligad sa takna nga alas 6 agad diri sa aton sa nga pagpangalagad baw kulabo sa gitsimpo damo pa kita tani sa pangplastar sini nga mga balita diri sa aton sa nga mga kabombo pero tugyan tani sa iban sining public affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Sa liwat nagatamyaw kita sang Happy New Year sa aton sa mga kabombo syudad probinsya din mamalabutan sa aton sa nga ragwagan bilog nga bahin sang Pilipinas kag sa bilog nga bahin man sang kalibutan. 58 minutos makaligad sa taknang alas 6 aga standby na sa dalagan sa nga balita sa Bombo Network News kag pagasundan sang Bombo Hanay Big Time. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. This is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon?
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sa Ito the number ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Maligayang bagong taon Luzon, Visayas at Mindanao. Sumasa inyo ang Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay araw ng Webes, unang araw po yan sa buwan ng Enero sa taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Abangan sa ating mga pangunahing balita mamaya si Cardinal Advincula. Hinimok ang mga mananampalataya na ipanalangin ang pag-iral ng tunay na kapayapaan kasabayan ng pagpasok ng bagong taon. Ang Department of Health hinihikayat naman po ang publiko na gawing regular ang meditation para sa mas kalma at stress-free na 2026. 5 namang pagkamatay nitong holiday iniuugnay sa stroke at heart attack. Abangan sa ating weather update mamaya ang hangamihan at ang Easterlies. Inasahan pong magdadala ng mga pagulan ngayon pong bagong taon. Ang Department of National Defense naman ay giniit ang mapayapang paglutas sa hindi pagkakaunawaan ng walang pananakot kasunod po yan ng military drills ng China sa paligid ng Taiwan. Sa ating provincial report update ho tayo mamaya mga kabombo. Isa hong 92 anyos na lola dyan sa may bahagi ng Isabela na sunog kasabayan ng pagsalubong ng bagong taon. Sa international news naman, ang Hong Kong kinansila ang tradisyonal na New Year's Eve fireworks display. At sa sports balita, ang pumutok na gulong at overspeeding dahilan ho ng car crash na kinasangkutan ng sikat na boksingerong si Anthony Joshua. At Live Nation via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Inimok ni Cardinal Jose Advincula ang mga Kristiyano na manalangin sa Diyos para sa kapayapaan kasabayan ng pagpasok ng bagong taon. Sa kanyang New Year's Eve Mass, giniit ng Filipino Cardinal na ang kapayapaan na hindi lamang kawalan ng kaguluhan o kawalan ng hidwaan. Sa halip ito anya ay ang kabuuan ng kagalingan at kapakanan ng bawat isa. Ito rin anya ang kabuuan ng mga pagpapalang natatanggap ng bawat isa sa kabilayan ng mga hamon sa buhay. Binigyang din ni Cardinal Advincula na ang tunay na kapayapaan ay ang ganap na kabutihan at kaunlaran ng lahat ng mga tao sa mundo, isa sa mga pinakamahalagang pangyayari na maaring hilingin sa Diyos, lalo na ngayong pagsisimula ng bagong taon. We begin the year 2026. We beg the Lord for the grace of peace. What is peace? For us Christians, peace does not only mean tranquility or absence of conflict. Rather, it refers to the totality of wellness, the fullness of life's blessings. Ang tunay na kapayapaan ay ganap na kabutihan at kaunlaran ng buong tao at ng lahat ng tao. Ayon pa sa Filipino Cardinal, kailangan ng bawat isa ang tulong ng Diyos para sa pag-iral ng tunay na kapayapaan. Dahil dito, dapat anyang hingin mismo sa Diyos ang kanyang kapayapaan na hindi kayang ibigay o pairalin ng mundo. Need God for true peace to happen. Kailangan nating hingin na ibigay ng Diyos ang kapayapaan niya. Kapayapaang hindi maibibigay ng mundo. Like the Virgin Mary and the infant Jesus, may we also become agent of peace through prayer. Ang pinakamatibay na tuhod ay ang marunong lumuhod at magdasal. Ang pinakamapayapang kamay ay ang marunong magdaop upang magdasal.
Ang pinakamalinaw na mata ay yaong nakapikit upang tanawin ang Diyos sa kalooban. When we bend our knees, join our hands, and close our eyes in prayer, we are building peace. Bahagi po yan ng humilya ni Cardinal Jose Advincula mga kumbo sa kanyang New Year's Eve kagabi bago po yan pumasok ang 2026. Samantala sa ilan pang mga updates, silang mga bansang sumasalubong pa lamang po ngayon sa bagong taon kahit lagpas na ho sa 12 oras ang nakakaraan matapos na mag-celebrate ang ilang isla ng kanilang New Year's celebration. Sa ngayon po'y nagdiriwang pa lamang ho ng pagsisimula ng 2026 sa mga sumusunod na bansa. Ngayon pong alas 7 ho ng umaga, ito ho'y pinagdiriwang pa lamang o sinasalubong pa lamang ho ng Germany, France, Italy, Algeria, Belgium at maging ang Spain. Habang mamaya namang pagkatapos ng Bombo Network News, mamaya hong alas 8 ho ng umaga, sasalubong na rin po sa bagong taon ang United Kingdom, ang Ireland, ang Ghana, Iceland at ang Portugal. Kaya para ho sa mga listeners, mga viewers, mga taga-subaybay ng Bombo Radio Philippines na nasa mga nabanggit na bansa, binabati ho namin kayo ng maligayang bagong taon. Samantala, sa atin pong iba pang mga balita, hinimok po ng Department of Health nitong New Year's Eve ang publiko na gawing regular ang meditation upang magkaroon ng mas kalma at stress-free na 2026. Inirekomenda ng Department of Health ang simpleng hakbang na humanap ng tahimik na lugar, umupo ng komportable, mag-focus sa paghinga ng 2 hanggang 5 minuto at tapusin ito sa malalim na paghinga para damhin ang kapayapaan. Ayon sa 2025 Mind Health Report, 7 nga sa 10 Pilipino ay nakakaranas ng anxiety, stress o depression, lalo sa mga edad 18 hanggang 34 na taong gulang. Pangunahing dulot nito ang kakulangan sa pinansyal at kawalan ng katiyakan sa trabaho. Samantala ayon naman sa World Health Organization, 1 sa 7 kabataan na edad 10 hanggang 19 ay may mental disorder at suicide ang ikatlong pangunahing sanhi ng kamatayan sa mga edad 15 hanggang 29 na taong gulang. Kaugnay nito, pinapayuhan ng Department of Health ang publiko na bigyang pansin ang mental health at simulan ang ating taong 2026 sa pamamagitan ng simpleng pagmumuni-muni. Sa iba pang mga updates, inuulat ng Department of Health na may 5 katawang namatay o nasawi dahil sa stroke at heart attack sa panahon ng 2025 holiday season. Ayon sa ahensya, 3 ang pumanaw dahil po sa stroke at 2 bunsod po ng acute coronary syndrome. Ang stroke, mga kabombo, ang pinakakaraniwan pong kondisyon na naitala. Kasunod yan ng acute coronary syndrome at bronchial asthma. Karamihang naitala ho sa mga batang edad, yung pong mga sanggol o kapapanganak pa lamang hanggang sa 9 na taong gulang. Karamihan naman sa stroke at heart attack cases ay nasa 6 na po hanggang 69 o 60 to 69 years old. Kaugnay nito ay binigyang diin ng Department of Health ang kahalagahan ng maagang pagtugon sa sintomas at agarang medical na aksyon. Pinayuhan din po ang publiko na iwasan ang labis na pagkain, labis na pag-inom ng alak, paninigarilyo at stress. Panatilihin ang normal na presyon ng dugo, maging physically active at siguruhing handang gamot at mga inhalers para sa mga batang meron pong asma. Para sa emergency, maaari pong tumawag sa 911 o 1555 DOH o Department of Health Emergency Number. Ayon pa rin po sa ahensya, ang preventive habits at mabilis na tugon ang susi sa pag-iwas sa kamatayan mula po sa tinatawag na non-communicable diseases. Samantala, mamaya ay nagbigay din po, alamin po natin itong mensahe naman ng Pangulong Bongbong Marcos, hinggil pa rin po dito sa atin po nga pagsalubong ng bagong taon. At ayon sa Pangulo ay pinatatag pa daw ang reforma, diplomasya at ang laban sa korupsyon dito sa ating bansa. Mamaya atin po yung tutungin samantala sa iba pa munang mga balita. Oras natin, meron na ho tayong 9 na minuto makalipas ang alas 9 ng umaga mga kabombo. Sa ibang mga updates tayo, nakapagtala ang Bureau of Fire Protection ng hanggang sa 40 sunog araw-araw sa kabuuan po ng Disyembre ng nakalipas na taon. Sa naging panayam ng Bombo Radio Philippines kay Bureau of Fire Protection spokesperson, Fire Superintendent Anthony Arroyo, ito ho'y bahagyang mas mataas kumpara sa naitala noong nakalipas na taon kung saan umaabot lamang noon sa 37 ang daily average. Ito'y katumbas ng 11% na pagtaas. Sa kabuuan ng Disyembre lamang mga kabombo, umabot po sa 1,174 o 1,174 yun pong sunog na nai-record ng naturang kawanihan.
Samantala, umabot din sa siyam na firecracker-related incidents ang naitalahon ng Bureau of Fire Protection sa kabuuan ng Disyembre, kung saan 3 rito ay nangyari sa mismong araw ng Pasko. Sa mga naitalang fireworks-related fire, 2 katao ang binawian ng buhay habang 6 na katao naman ang nasugatan at kinailangan pong dalhin sa mga pagamutan. Pinakamalaki rito ay ang nangyari sa probinsya o sunog na nangyari po sa probinsya ng Cebu, kung saan maraming mga kabahayan na nadamay. Pangalawa, ang pagsabog naman sa isang bahay na ginawang imbakan ng mga malalakas na paputok na nagresulta sa pagkamatay ng 2 katao habang 16 ang nasugatan dyan po sa may bahagi ng Dagupan City sa Pangasinan. For this month alone ay nag-average tayo actually ng 40, no? 40 at total of for December ay nasa 1,174 na. Compare natin yan sa same month from December 1 hanggang December 31 then last year ay merong 1,059 or yung average daily ay nasa 37. So bahagyang tumaas. Ang pinakamalaking na ulat natin doon ay yung nangyari nga sa Cebu Province, no? Dahil ang naging involved doon yung mga tindahan nga na mga makeshift na paputok. So walang ibang kabayan at wala namang naulat na injury at wala ring naulat na any fatalities. Pero yung isang bahay na nangyari sa Dagupan, so yun po ay medyo marami ang na-injure doon, 13 at 2 ang. Sa kabila nito ay naitala pa rin ng Bureau of Fire Protection ang pagbabaho ng fire incidents sa bansa nitong 2025 kumpara sa kabuuan po ng 2024. Ayon pa rin kay Fire Superintendent Arroyo, umabot sa 22,000 ang sunog hong naitala sa buong bansa noong 2024. Habang nitong 2025, mahigit sa 18,000 lamang ang kabuang naitala sa buong Pilipinas. Kabuuan po ng taon ay bumaba ang sunog, no, ng 30%. From running na 20 or 15,721 sa kabuuan ng taon ay 22,302 naman last year. So merong 30% naman na pag-decrease po na difference. Ang pangalawang dahilan ng fire incident nationwide ay open flame. At isa na nga diyan ay dahil sa unattended cooking equipment. Marami pong nagluluto, akala ay okay lang, iwanan, pero pagbalik po ay yun pala ay sunog na. Bahagi po yan ang pahayag ni Fire Superintendent Anthony Arroyo, ang tagapagsalita ng Bureau of Fire Protection sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Samantala, hinihimok naman po ng National Capital Region Office o NCRPO ang publiko na isurrender ang hindi po nagamit na firecrackers at pyrotechnic devices sa pulisya, maging sa Bureau of Fire Protection o kaya naman ay sa Exclusive Ordnance Disposal Group para po yan sa ligtas na pagtapon. Ayon kay NCRPO Regional Director Major General Anthony Abirin, iwasan pong itapon ang mga paputok sa inyo pong sariling paraan dahil mayroon pong tamang proseso para dito. Ginawa ni Abirin ang panawagan matapos ngang makumpiska ang nasa 1.4 million pesos na halaga ng mga nakumpiskang paputok at ang pagsabog na po ng paputok nga na nangyari dyan sa Tondo, Maynila na ikinasawi ng 12 taong gulang na bata at ikinasugat ng isa pa. Ayon naman sa Manila Police District, may 5 persons of interest kabilang ang isang barangay councilor na posibleng responsable doon sa itinapon na bawal na paputok na Goodbye Philippines o uri ng Bin Laden. Patuloy naman ang investigasyon sa legal na pananagutan ng mga sospek sa ilalim niya ng Republic Act 7183 na nagre-regulate sa paggamit ng firecrackers at pyrotechnic devices habang ang nasugatang bata naman ay sumasa ilalim pa rin sa gamutan. Bombo Weather Update. Sa ating weather update, ngayon pong unang araw ho ng 2026, mga kabombo, inaasahan pong magdadala ng mga pagulan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ito hong northeast monsoon o ang hanging amihan at ang easterlies. Ngayon pong unang araw ho ng Enero ng taong 2026 at unang araw din po ng taong 2026. Batay sa forecast ng Weather Bureau, ang amihan po ay magdudulot ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may panakanakang mga pahinang pagulan sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon.
Bagaman wala namang inaasahang malaking epekto nito. Samantala, ang easterlies ay magdadala naman ng maulap na panahon na may kalat-kalat na ulan at mga thunderstorms sa Visayas, dyan sa probinsya po ng Palawan at Bicol Region, pati na rin ang panakanakang pagulan o itong pagkidlat at mga pagkulong sa Mindanao at dyan sa may Mimaropa Region o Region 4B. Nagbabala naman ang Weather Bureau sa posibleng biglaang pagbaha at pagguho ng lupa sa mga apektadong lugar. Samantala, ang shear line, mga kabombo, o itong salubungan na mainit at malamig na hangin ay magdadala naman ng kalat-kalat na pagulan at thunderstorm sa Camarines Norte, Camarines Sur at sa probinsya ng Catanduanes na maaari pong magdulot ng flash flood at mga landslide. Abangan humamaya, mga kabombo, update po tayo mula sa Pambansang Pulisya ng Pilipinas sa Philippine National Police. Kaugnay pa rin po sa naging assessment dito nga sa pagsalubong ng bagong taon o pagsalubong ho ng 2026. Mga libu-libong mga pulisya ang i-deploy sa iba't ibang lugar sa atin pong bansa para maging maayos at ligtas ang pagsalubong ng 2026. Abangan humamaya ang live report ng ating mga kasamahan mula po sa may Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Pero bago ho yan, mga kabombo, dako muna tayo sa mga kulungan sa Bureau of Jail Management and Penology. Alamin po natin ang paraan po ng pag-celebrate nitong mga preso, nitong mga persons deprived of liberty sa kanilang bagong taon. And of course, yung Kapaskuhan, kasabay po ng pagsalubong po kagabi ng bagong taon, ay meron daw hong mga inihandang mga programa rin ng Bureau of Jail Management and Penology para ho sa mga persons deprived of liberty. Kasama natin ang nagsisilbing tagapagsalita spokesperson ng Bureau of Jail Management and Penology, si Superintendent J. Rex Bustinera. Magandang araw ho sa inyo. Happy New Year, Colonel. At welcome sa Bombo Radio Philippines, si Bombo Genesis at Bombo Ever po ito. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines at sa Bombo Network News. Kamusta hong selebrasyon o naging pagsalubong ho ng mga persons deprived of liberty sa bagong taon dyan po sa mga selda ng Bureau of Jail and Management Penology? Okay. Hindi lang po pagsalubong ng bagong taon, kundi itong nagdaang Pasko at preparation para dito sa holiday season natin. Nagpalaya tayo ng mga PDL. Lahat ng mga jails natin ay may mga ganitong programa para naman yung kakayanin sa labas magpapasko ay mas maganda. Pangalawa ho, of course, this holiday season ay meron tayo sa mga visitation program ng ating mga PDL na kung saan dumadagsa ho talaga ang dalaw at kaya nga ho nag-aalerto ang mga BJMP dahil kailangan din ho na mas maraming tao para magbantay, mag-accommodate sa mga dumadagsang bisita. May mga programa rin ho tayo, spiritual programs na binibigay sa ating mga PDL. Bilang ng Pasko, hindi ngayon darating na bagong taon at of course kinabukasan para sa kanilang mga spiritual needs. Ito hong pero may mga programa rin ho tayo na pinagbawalan natin naman. Of course, ang mga paputok at mga pag-iingay sa ating mga pilitan. At di naman ho yan katulad sa mga barangay para gawin ho yan ng mga PDL natin. And that's against public safety and order. Kaya ho, it's a peaceful celebration. May mga pagkain naman ho yan. And generally, mga po yan, kumbaga ho, all nakikisa naman ho lahat, even ng mga nakakulong sa pagsalubong ng bagong taon. Paano pag ganito hong mga special occasion, Colonel, pinapayagan din ho ba silang magluto or binabaunan na lamang ho ng mga lutong mga pagkain po? Opo, sa pagluluto, hindi ho kasi allowed yan. Ang madalas ho dyan yung mga dalaho ng dalaw nila na lutong pagkain. At ito ay hindi naman ho sobro-sobro kasi baka masiraan naman ho ng tiyan, mas masakit pa sa ulo yan dahil dadalhin pa ho namin sa ospital. Pero may mga handaan ho yan at pati yung mga BJMP personnel, meron din ho handaan yan dahil ho kami ho ay naka-duty ng bagong taon. Okay. Balik ko tayo sa nababanggit po ninyo na maraming napalaya ng mga preso, mga persons deprived of liberty. Mga ilan po yung kabuuan pong bilang ng mga napalaya ho ninyo sa buong holiday season, Colonel? More than 500 na po itong napalaya natin. Sa nationwide ho yan ng mga data natin. Actually, napakarami na ho kasi nating napalaya rin this year. Maabot ho yan sa 70,000 na na-release natin through paralegal means. So, natulungan ng ating mga empleyado ng BJMP para mapabilis ang kanilang kaso. Yan, more than 70,000 po yan. Okay. Doon po sa nababanggit natin kanina na visiting hours, ngayong araw, since special holiday po ito, may extension din ho ba na ibinibigay ho tayo doon ho sa mga bibisita sa mga PDL, mga preso? Colonel? Meron po.
pumapatak ho kasi na regular visiting day ang bagong taon natin, 31 and 1. Kaya lang ho, dahil mo dagsan ng bisita, depende ho yan sa mga warden at pinapayagan naman ho yan. Kung of course extension nila, una ay hindi makaka-apekto naman, baka abutan naman ho ng putukan sa kalsada. Kaya ho, either earlier o wag naman ho masyadong later. Yun ang ginagawa natin dyan to accommodate every visitor. Okay. Bob Weber, with your questions? Yes. Happy New Year din po sa inyo, Superintendent. Siguro follow-up ko na lamang din po dun sa usapin sa pagdalaw po sa mga kulungan. Binubuksan niyo din po ba yung mga conjugal room sa ganito pong mga panahon? Yes, karapatan naman ng bawat bilanggo yan. Basta sila ay asawa, legal na asawa, at mayroong conjugal visitation area, subject to schedule, pinapayagan ho yan kahit ngayong bagong taon. How about naman po dun sa mga iniimbitahan po ninyo para sa spiritual gathering? Paano niyo po ito pinili? Lalo siguradong magkakaiba din po yung mga sekta na kinabibilangan po ng mga person deprived of liberty. Opo. Una ho, yung ating mga sa Catholic faith, majority ho kasi nung nakakulong sa atin ay Katoliko. Of course, may coordination tayo sa lokal na parokya o simbahan. Ganun din ho, welcome ho yung mga other sect ng ating religion na mag-celebrate din sa ating mga PDL. May mga worship area naman ho yan sila sa bawat kulungan natin. Meron din ho, kaakibat din ho kasi ng ating mga spiritual providers ay yung mga donations, mga outreach programs na welcome ito leading to this holiday season. Marami ho nag-conduct at nagpapasalamat ho kami dyan. Alright, dagdag ko na lamang po siguro, Superintendent, since bagong taon na po, papasok na naman po itong bagong fiscal year. Ano po yung mga nakahanay na programa naman po ng Bureau of Jail Management and Penology para po sa kapakanan po ng mga preso? Yes, ganoon pa rin ho. Pagbubutihin pa rin ho ng BJMP ngayong darating na bagong taon. Yung mga nasimula natin nung nakaraang taon. Kabilang dito ho, yung expansion ng mga facilities natin, papatayo. Of course, kung may darating na budget, mapapayagan yung ating mga ni-request, magpapatayo tayo ng mga bagong pasilidad. Ganun din ho, patuloy din ho paluluwagin pa ang ating siitan through paralegal services at mga other modes of release para naman na hindi lang ho nagpapalaki, kundi nagpapabawas din ng laman ng ating siitan. At ngayon nga ho darating na January, agad-agad, meron ho tayong Decongestion Summit na ating magpa-participate together with the Supreme Court, the DOJ, para ho tingnan ang kalagayan ng ating mga piitan at paano pa ito mas mapapaluwag. At ganoon lang ho, tuloy-tuloy lang ho ang aming pag-iservice. Okay. Bombo Jen. Okay. Thank you for joining us. Ngayon pong araw na ito, Colonel, siguro panghuli na lamang yung iiwan ho natin ng mga mensahe sa mga kababayan po natin. Kasama na ho yung mga kababayan po natin may kamag-anak sa loob po ng mga preso, mga kulungan na nais pang bumisita ngayon pong araw. Colonel. Maraming salamat po sa pagkakataon ito sa ating mga kababayan na may kaanak sa loob ng piitan. Pwede po kayong dumalaw, magdala lang ho ng mga lutong pagkain at bawal ho magdala ng mga kontrabando. Maaaring makipag-ugnayan na lang ho sa ating mga jails o mga jail officers doon na naka-duty. Sa ating kababayan naman ho, kami ho ay mananatili sa aming mandato na pangalagaan ng ating mga nakakulong at bigyan ng pagkakataong magbagong buhay. Yun lamang ho at Happy New Year ho sa ating lahat. Happy New Year ho sa inyo. Si Jail Superintendent Jerex Bustinera ang nagsisilbing tagapagsalita o spokesperson ng Bureau of Jail Management and Penology. Abangan pa mamaya, may mga dagdag pa tayong mga interview, mga panayam dito po sa Bombo Network News. Samantala, sa ibang mga updates muna tayo mga kabombo, iniulat po ng Philippine Coast Guard na namonitor ang isang Chinese research vessel na namataan malapit sa karagatan ng Cagayan diyan sa may Hilagang Luzon na nagbunsod ho ng agarang aksyon upang igiit ang soberanya ng Pilipinas. Gamit ang Dark Vessel Detection Program ng Canada, natukoy ang Chinese research vessel na Tan Su Air How sa humigit kumulang 19 na milya mula sa baybayin ng Cagayan. Dahil dito, iniutos ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hilgaban ang pagpapadala ng Philippine Coast Guard Islander aircraft para sa Maritime Domain Awareness Flight. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, layunin ng operasyon na alamin kung ang barko ay nagsagawa ng marine scientific research nang walang pahintulot na posibleng paglabag sa Philippine Maritime Zones Act at sa United Nations Convention on the Law of the Seas at upang igiit ang karapatan ng Pilipinas sa loob ng exclusive economic zone nito. Namataan ang barko na patungong silangan, yan po ay 55.78 nautical miles
sa silangan ng Santa Ana, Cagayan. Ilang beses umanong nagbigay ng radio challenge ang Philippine Coast Guard, subalit wala hong naging tugon ang Chinese vessel. Samantala, itinanggi ng Chinese Embassy ang paratang ng Philippine Coast Guard at iginiit na pinapayagan ng United Nations Convention of the Law Seas ang malayang paglalayag dyan sa may Luzon Strait. Sa kabila nito ay iginiit ng Coast Guard na mananatili itong alerto at patuloy na pagbabantay sa anumang hindi otorisadong aktibidad sa karagatang sakop ng Pilipinas. Samantala, iginit naman po ng Department of National Defense ang mapayapang paglutas sa mga hindi pagkakaunawaan ng walang pananakot kasunod niya ng military drills ng China sa paligid ng Taiwan. Sa isang statement, nagpahayag ng matinding pag-aalala ang Defense Department sa mga naging hakbang ng militar at Coast Guard ng China sa paligid ng Taiwan na ayon sa ahensya ay nakakasira sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Chodoro, ang tumitinding pamimilit ng China ay may epekto hindi lamang sa relasyon ng Taiwan at China, kundi maging sa Indo-Pacific region. Binigyang diin ng ahensya na dapat igalang ang international law, pairalin ang pagpipigil sa sarili at panatilihin ang mapayapang pagresolba ng mga sigalot. Muling iginiit din ng Pilipinas ang suporta nito sa isang malaya, bukas, matatag at rules-based na Indo-Pacific. Ito ngang araw ng linggo nang simulan ng bansang China ang military drills nito sa paligid ng Taiwan bilang babala umano laban sa pakikialam ng external forces. Ito ay kasunod ng napaulat ngang pag-aproba ng Amerika sa $11.1 billion na arms sale sa Taiwan na itinututulan naman ng China dahil paglabag umano ito sa prinsipyo ng One China at nagdudulot ng tensyon sa rehiyon. Oras natin, meron na ho tayong 26 minutes mga kabombo, makalipas po ang alas 7 ho ng umaga. At tulad ho ng ating nababanggit kanina mga kabombo, ay makakausap po muli natin ang isa pang interview ngayon pong umagang ito. Walang iba kundi si Representative Antonio Tinio, ang nagsisilbing kinatawan ng ACT Teachers Party List. Kaugnay pa rin po ito sa ilang mga usapin sa flood control project. Magandang araw ho at welcome sa Bombo Radio Philippines. Welcome sa Bombo Network News. Congressman Tinio, si Bombo Genesis at Bombo Ever po ito. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Network News. Happy New Year po sa inyo. Unang-una ho siguro sa mga nais ho nating maitanong ho sa inyo, yung pong pagbubunyag dati nitong si Representative Leviste na sabi ho niya nakatanggap daw ho ng tig 2 million pesos na bonus ang mahigit 300 mga kongresista. Kayo po ba ay, isa ho sa mga nakatanggap ng mga ganung bonus tulad po ng inaakusa ni Congressman Leviste? Pagbati, Happy New Year po sa lahat ng mga taga-Bombo Radio at mga taga-pakinig natin. Well, wala pong 2 million bonus na natanggap kami. Yun lang ang masasabi natin. Wala pong ganun. Para sa akin, malaya siyang paglabas ng mga pahayag, pero mas mainam nga magpakita siya ng mga resibo para mas maging credible yung mga sinasabi niya at maging eksakto talaga ano ba yung tinutukoy niyang 2 million bonus na ito. Grabe, kung hanggang sa 300 na mga kongresista times 2 million, mga 600 million na ho kaagad ho yan. Pero sa inyo ho, sa inyo pong personal na pagkakalam, wala ho bang mga nagparamdam na mga tauhan ng mga house leaders na sabihin sa inyo, suportahan yung budget bill para ho magkaroon kayo ng bonus, katulad po ng sinasabi ni Congressman Leviste? Sa amin po, sa akin bilang tinatawag ng ACT Teachers at saka bahagi ng Makabayan Bloc, wala pong gumagawa na ganyan. Whether mula sa leadership ng House o sino man. Alam naman nila ang tindig natin na tayo ay critical sa budget at historically bumoboto tayo ng no dito, di ba? So wala po ever na lumapit sa atin para magsabi, sultan ito in exchange for this or that. Wala pong ganun. Okay. Bombo Ever, with your questions. Alright. Congressman, ano naman po yung inyo pong masasabi na for the first time since Marcos administration ay magkakaroon po tayo ng reenacted budget ko? Well, reenacted siya ng
sabi nila ilang araw lamang dahil I think January 5 yung schedule ng pagpirma sa budget. So in the end, big deal ang pagiging reenacted dito. No? Di katulad ng mga nakaraang taon, lalo na tatandaan ko panahon ng Arroyo administration na talagang buong taon na reenacted ang budget at doon talaga malaki ang abuso na pwedeng gawin. Particularly sa presidente dahil pwedeng mag-realign ng malaking bahagi ng budget. So, walang pagkakataon para gawin yan ngayon. However, pwede nating sabihin at dapat punahin natin ng Kongreso na hindi natapos sa tamang panahon ang budget kasi yan ang pinaka-minimum na tupuli ng Kongreso na bago matapos ang taon ay dapat matiyak na nandiyan na ang budget para walang reenactment. No? Pero hindi naman yung usapin ng pagiging reenacted ang malaking issue sa budget ngayon. Ang malaking issue pa rin. Hindi totoo yung sinabi, una na people-centered yung budget. No? Nananatiling kapos ang pondo para sa serbisyong panlipunan, edukasyon, pabahay, kalusugan, di ba pa? Kulang pa rin yung pondo para sa classrooms, para sa teachers, para sa sweldo ng mga guro at kawani, no, at sa kanilang mga benepisyo. In fact, binawasan pa ito. Merong 43 billion na dapat pang personal services, pambayad sa dagdag sweldo at benepisyo, nilagay sa unprogrammed appropriations. No? So, ginawa yon para magkaroon ng puwang para sa dagdag ng mga pork barrel items sa programmed or regular na budget. No? So isang dahilan yan kung bakit tutol tayo. Nananatili pa yung pagiging kapos sa budget ng agrikultura at saka ng industriya. So mananatili tayong dependent sa importation, lalong-lalo na sa bigas, halimbawa. No? Hindi magiging self-sufficient ang agriculture natin batay sa budget na ito. Nananatili at pinalaki pa yung budget para sa defense na pangunahing gamit niyan ay panunupil sa mamamayan. Yung NTF-LCAC budget, nananatili yan. Tinatawag nilang Barangay Development Fund. At saka pinalaki yung Confidential and Intelligence Fund. Sa halip na bawasan, ay lalo pang pinalaki ito. Sa kabila nung nakita na natin na napakadaling abusuin ng confidential funds, kagaya nung karanasan with the Office of the Vice President. No? Dahil nga kakaiba at lihim yung audit process nito. Kunin na rin po namin kayo ng komento kung dito sa posibleng pagsasabatas na raw po ng anti-political dynasty bill. Sabi niyo po kasi dati ay napakahina po ng bersyon na nakahain ngayon dun sa Kamara. Ano po kayang kahihinatnan nito if ever? Well, tama po. Sa 2026, yung House leadership din ang nag-set ng agenda na yan. Didinigin na raw yung political dynasty bills, iba't ibang version yan. At tama kayo, yung version ng speaker o ng House leadership ay talagang malabnaw and in fact, mag-i-institutionalize ng mga provincial dynasties. Samantala, ang very limited ang ipagbabawal niya. No? Mainly yung magsasabay-sabay sa national positions. Halimbawa, yung nakikita natin sa Senado ngayon na magkakapatid na sa Senado. So, pag napasa yung version na yun, yun lang mainly ang pangunahing ipagbabawal. Ngayon, sa kabila nito,
gagamitin natin ng pagkakataon para itulak yung version natin. Ito yung tunay na anti-dynasty bill na in-expect ng taong bayan. Meaning to say, isa lang talaga ang pwedeng tumakbo, bawal na yung iba. Diba? Whether magkakasunod or sabay-sabay. So, panawagan natin sa taong bayan, magiging susi ang suporta at tulak ng public, yung public opinion in support of a genuine anti-dynasty bill. So, yan po ang isa. Pero, bukod dito, ay ang nakikita rin natin na dapat itulak ay yung mga bills para sa pagtaas ng sweldo. No? Nandiyan na po yung na-approve sa committee level na National Minimum Wage Bill. No? Ibig sabihin dito, i-abolish na yung regional wage boards at pagkakaroon ng isang pambansang sahod. Approved yan sa committee level. No? Ang posisyon natin, dapat maging national ang minimum wage tapos dapat katumbas ito ng... Bombo Jen, your additional question with Congressman Tinio. Okay. Panghuli na lang ho siguro kung kung ho namin yung reaction po ninyo, kontento ho ba kayo sa ginagawa ho ng pamahalaan na paghahabol dun sa mga sinasabing big fish, na dawit ho sa flood control scandal na una hong nabunyag sa loob po ng ilang taon na, Kong? Well, pag sinabing malaking isda, ang expectation ng publiko ay hindi lang yung mga contractors na katulad ni Diskaya. Kung hindi, para sa publiko, malaking isda yung mga malalaking politiko. No? So, para sa amin, ang malaking isda na pangunahing responsable sa systematic plunder ng DPWH funds ay unang-una na, presidente mismo at ang kanyang cabinet officials. May ilang mga key players from Yusek Bernardo, the star whistleblower, to Zaldico, even though dinidiscredit yung testimonya niya. Pero nagtutugma yung sinabi ni Bernardo at Nico. Tinuturo ang Pangulo na sabi kasama siya sa mga tumanggap o binigyan ng kickback. So, dapat imbestigahan yan. Pangalawa, yung mga cabinet members na sinibak ng walang paliwanag. From Executive Secretary Bersamin to Secretary Pangandaman ng DBM. And importantly, Secretary Manny Bunoan ng DPWH. Kung sinasabi nila maraming alam ang yumaong si Yusek Cabral, mas maraming alam si Secretary Bunoan dahil siya ang kalihim ng DPWH. Lahat ng pera ng department, lahat ng mga kontrata, di gagalaw. Ang problema ho dyan, hindi pa po siya bumabalik sa Pilipinas. Kasi sabi ho niya, supposedly December 17 yung balik ko niya dito. Anyway, maraming salamat po Kong sa muli pagpapaunlak sa aming invitation na kayo po aming makausap sa Bombo Radio Philippines. Ingat po kayo. Ang nagsisilbi pong kinatawan ng ACT Teachers Party List, si Representative Antonio Tinio, mga kabombo. Oras natin, meron na lamang ho tayong 22 minutes bago po sumapit ang alas 8 ho ng umaga. At update ho tayo mula dyan sa may Bicol region. Itinaas po ang alerto dyan sa may bahagi ho ng Bayon dahil sa patuloy hong mga aktibidad ng naturang bulkan. May live report po dyan ng Bombo Radio Legazpi. Bombo Genesis sa Bombo Ever, itinaas na sa Alert Level 2 ang alerto ng Bulkang Mayon kasabayan ng pagpasok ng unang araw ng taong 2026. Kasunod na rin ang pagtaas ng mga parametro na binabantayan ng mga kinauukulan. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology ay nakapagtala ng 47 rockfall events simula kahapon hanggang madaling araw ng Enero 1 sa kasalukuyang taon. Nangangahulugan umano ito na mayroon
mayroong umakyat na magma na tumutulak pa itaas sa mga bato. Maliban dito ay nakita rin ang pamamaga sa naturang bulkan na ayon pa kay Bacolcol na 3 senaryo ang binabantayan sa kasalukuyan na kabilang na ang pagkakapareho noong 2023 eruption kung saan nagkaroon ng effusive eruption na tumagal ng 6 na buwan. Ikalawa naman ang pagkakahalintulad noong 2018 eruption kung saan nagkaroon ng explosive eruption na tumagal lamang ng 2 buwan at ikatlong senaryo naman ang tinitingnan ay ang paunti-unting pagkawala ng unrest. Sa kabila nito ay sinabi ng opisyal na hindi pa naman kinakailangan na ilikas ang mga nasa extended danger zone dahil ginagawa lamang niya ito kung itinaas na sa alert level 3 ang alerto ng bulkan dahil na rin sa banta ng lahar flow. Samantala, mahigpit naman ay pinagbabawal ang anumang human activity sa 6-kilometer radius permanent danger zone dahil na rin yan sa banta ng Mayon Volcano at pinag-iingat pa rin ang mga naninirahan sa extended danger zone. Sa kasalukuyan, Bombo Genesis ay nakahanda naman umano ang mga local government units dahil una na nga itong pinulong ng lalawigan ng Albay kaugnay ng mga aktibidad na naitala simula pa noong Disyembre 1 noong nakalipas na taon. How's that, Bombo Genesis? Oo. One question lamang, Bombo Radio Ligaspi. Yung mga rockfall events kasi sabi ng FIVOX ay medyo tumaas yung mga rockfall events sa mga nakalipas na mga araw. Nadidinig pa doon sa mga mismong community kung saan maraming mga tao? Kasi I understand na medyo malayo-layo yung mga community dyan kasi pinagbabawalan silang magtayo ng mga tahanan doon sa malapit sa bulkan. Pero kapag nagkakaroon ng rockfall events, naririnig ito sa mga communities? Actually, Bombo Genesis, itong mga rockfall events ay hindi naman gaanong nararamdaman at naririnig dito sa may mga kabahayan na sa Mayon Unit area. Subalit kung papasok ka doon sa danger zone ay mararamdaman at maririnig umano ito. Subalit sa mga oras na ito, Bombo Genesis, ay tulad nga ng nabanggit mo ay pinagbabawal na yung pagpasok. Itinuturing na no man's land itong 6-kilometer radius permanent danger zone. Subalit itong mga high-tech na mga digital cameras ay nakikita na, Bombo Genesis, yung pagdaos-dos ng mga bato, itong tinatawag na rockfall events mula doon sa bunganga ng Bulkang Mayon, Bombo Genesis. Oo. Sige. Maraming salamat. From time to time, makiki-update kami dyan sa may Bicol region. Maraming salamat, Bombo Romela, Bombo Radio Ligaspi. Yan muna ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo Caster Nation, muli po ang aming pong pagbati sa lahat ng isang manigong bagong taon. At sa pagtatapos nga po ng taong 2025, atin pong balik tanawin ang ilan po sa mga malalaking kaganapan sa buong mundo sa nakalipas na taong 2025. Narito po ang aking handang year-end report. We will make America great again! Kardinal Emma Prevost. Sa pagtatapos ng taong 2025, balikan natin ang malalaking pangyayaring yumanig sa mundo. Mula sa makasaysayang pagbabago sa simbahang Katolika hanggang sa mainit na kaganapan sa larangan ng politika, digmaan, sakuna at karahasang gumimbal sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang mga pangunahing kaganapang nagmarka sa taong 2025. Sa larangan ng politika, bumungad sa taong 2025 ang makasaysayang pagbabalik ni Donald Trump bilang Pangulo ng Amerika matapos siyang manumpa para sa kanyang ikalawang termino noong buwan ng Enero. Siya ang ikalawang Pangulo sa kasaysayan ng US na nagwagi ng 2 hindi magkasunod na termino. Kasama si J.D. Vance bilang kanyang Vice Presidente, agad dinilunsad ng Trump administration ang malawakang reforma sa polisiya mula sa migrasyon, kalakalan hanggang sa matapang na pangakong tatapusin ang digmaan sa Ukraine sa loob lamang ng isang araw. The golden age of America begins right now. During every single day of the Trump administration, I will very simply put America first. Ipinagluksa naman sa mundo ng pananampalataya at ng mga leader ng iba't ibang bansa noong Abril 21 ang pagpanaw ni Pope Francis, ang unang Santo Papa mula sa Latin America na binansagang People's Pope dahil sa kanyang pagkahabag, malasakit sa mahihirap, pagiging mapagkumbaba,
Mga advokasiyang nagbigay tinig sa mga nasa laylayan ng lipunan. Noong Mayo 8 naman itinalaga bilang ika-267 na Santo Papa si Cardinal Robert Francis Prevost mula sa 133 cardinals na lumahok sa Papal Conclave. Dinaluhan din ng mga leader ng iba't ibang bansa at daang-daang libong mananampalatayang Katoliko ang makasaysayang proklamasyon sa bagong leader ng simbahang Katolika. Si Pope Leo XIV ang kauna-unahang Amerikanong Santo Papa sa kasaysayan ng simbahang Katolika. Pinili niya ang pangalang Pope Leo XIV na sumisimbolo ng lakas ng pamumuno at pagbabalik sa mga pundasyong aral ng simbahan. Hindi rin nakaligtas ang taong 2025 mula sa mga mapaminsalang sakuna at kalamidad. Noong Enero, nilamon ng malawakang wildfires ang ilang bahagi ng California na kumitil sa buhay at sumira sa libo-libong istruktura. Kabilang ang mansyon ng ilang Hollywood stars at muling nagpaalala sa lumalalang epekto ng climate change. Isa rin sa pinakamalalang sakuna ng taon, ang Doblet earthquake na tumama sa Myanmar noong Marso 28 na naramdaman hanggang sa bansang Thailand, China at Vietnam. Mahigit 5,000 katao ang nasawi sa Myanmar habang 100 mahigit naman sa Thailand at libo-libong gusali ang nasira. Noong Oktubre, nagdulot naman ng malawakang pagbaha at pinsala sa infrastruktura ang Hurricane Melissa sa Caribbean region kung saan mahigit 100 katao ang nasawi at ang Jamaica ang pinakamatinding tinamaan. Ito ang itinuturing na pinakamalakas na bagyong tumama sa buong mundo noong taong 2025. Isang trahedya rin ang naganap sa Hong Kong noong Nobyembre nang sumiklab ang malaking sunog sa isang high-rise apartment complex sa Tai Po District. Tumagal ng halos 2 araw ang pag-apula ng apoy at nabukas ito ng malalimang investigasyon sa kaligtasan ng mga gusali sa lungsod. Itinuturing ito bilang pinakamatinding sakuna sa Hong Kong sa nakalipas na dekada. Yumanig naman sa mundo ng aviation ang isang trahedya noong Enero 29 nang magbanggaan sa ere ang isang American Airlines regional jet at isang US Army Black Hawk helicopter habang papalapag sa Reagan National Airport sa Washington, D.C. Bumagsak ang mga sasakyang panghimpapawid sa Potomac River at walang nakaligtas sa insidente. Isa sa pinakamalalang aviation disasters na naitala sa kasaysayan ng Amerika. Isa pang malagim na trahedya ang naganap noong Hunyo 12 nang bumagsak ang Air India Flight 171. Ilang segundo lamang matapos itong mag-take off. Isang pasahero lamang ang himalang nakaligtas mula sa mahigit 200 pasahero at 12 crew members na sakay ng eroplano. Narito ang bahagi ng salaysay ng nag-iisang survivor sa Air India plane crash na si Vishwash Kumar Ramesh. I can't explain. It's miracle everything. Sa taong 2025 din muling sumiklab ang mga labanan sa ilang bansa dahil sa matagal ng mga dispute. Sa Asia, sumiklab ang 4 na araw na armadong labanan ng Pakistan at India noong Mayo 7 hanggang 10 dahil sa matagal ng alitan sa rehiyon ng Kashmir at muntikang mauwi pa sa giyera. Sa Timog Silangang Asya, muling sumiklab naman ang armadong sagupaan sa borders ng Thailand at Cambodia na nagdulot ng paglikas ng mga residenteng malapit sa conflict areas. Subalit bago magtapos ang taon, noong Disyembre 27 lamang, naikasa ang immediate ceasefire sa pagitan ng dalawang bansa na nagwakas sa ilang linggong labanan. Lalo ring uminit ang pandaigdigang tensyon nang maglunsad ang Estados Unidos ng airstrike laban sa Iran noong Hunyo 22 na tumama sa 3 nuclear sites. Gumanti ang Iran sa pamamagitan ng pag-atake sa US base sa Qatar. Kinabukasan, inanunsyo ni Trump ang ceasefire sa pagitan ng Iran at ng Israel. Noong Setyembre naman, sumiklab ang malalaking protesta ng Gen Z sa Nepal at Indonesia. Sa Nepal, sinunog ng mga nagpoprotesta ang parliament at mga bahay ng politiko dahil sa galit sa korupsyon at social media restrictions. Sa Indonesia naman, nauwi sa riot ang protesta laban sa umano'y corrupt elites at panukalang pagtaas ng housing allowance ng mga mambabatas. Noong Setyembre, nagsimulang maglunsad naman ang Estados Unidos ng mga pag-atake laban sa mga bangka na sinasabing may kaugnayan sa mga network ng drug smuggling mula sa Venezuela.
lalo na sa Caribbean at Eastern Pacific Ocean na kumitil ng dose-dosenang katao. Sa gitnang silangan, idineklara naman ang makasaysayang ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas noong Oktubre 10 matapos ang matinding negosasyong pinangunahan ng Estados Unidos. Gayunpaman, nananatiling marupok ang kasunduan hanggang sa pagtatapos ng taon. We reached a momentous breakthrough in the Middle East, something that people said was never going to be done. We ended the war in Gaza. Sa pinakamatinding karahasan naman na gumimbal bago matapos ang taong 2025, ang Bondi Beach Hanukkah Massacre na nangyari sa Sydney, Australia noong Disyembre 14. Magamang sospek ang namaril sa kasagsagan ng pagdiriwang ng Hanukkah na ikinasawi ng ilang katao, kabilang ang isang Holocaust survivor. Idineklara ito bilang isang teroristang pag-atake. Ito ang malalaking balitang ating tinutukan sa iba't ibang dako ng mundo sa nakalipas na 12 buwan ng taong 2025. Ako si Bombo Everly Rico at ito ang aking 2025 Year-End Report. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras na natin magkakabombo. Meron na lamang ho tayong 10 minuto bago sumapit ang alas 8 ho ng umaga. Dako tayo sa mga malalaking balitang tinutukan din ng ating mga provincial station. Unahin po natin dyan sa may bahagi po ng Boracay, magkakabombo. Itong spectacular fireworks display at ang final countdown sa isla ho ng Boracay. Dinagsahon ng maraming mga bisita. May update po dyan ng Bombo Radio Kalibo. Happy New Year, Bombo Radio Kalibo. Naging spectacular ang fireworks display sa gitna ng dagat sa isla ng Boracay na nilahukan ng nasa 14 na mga accommodation establishment sa pagsalubong ng bagong taon. Sa kabila ng makulimlim na panahon, napuno ng mga turista ang beachfront para sa final countdown kung saan nag-enjoy ang mga ito sa kaliwat kanang mga parties sa New Year's Eve. Sa kabilang dako, patuloy pa ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection of BFP Boracay Substation sa sanhi at kabuuang halaga ng pinsala sa pagkasunog ng isang residential building sa Sitio Bulabog, Barangay Balabag, Zone 4 sa isla ng Boracay. Ayon kay Fire Officer Juan Clint Porras, fire arson investigator, na 2-story residential building ang tinupok ng apoy at sa mabuting palad, wala namang naitalang nasawi o nasugatan sa insidente. Bandang alas 5:02 ng madaling araw nang maitala ang sunog at agad na itinaas sa unang alarma. Makalipas ang halos kalahating oras, bandang alas 5:39 nang ideklarang fire under control at tuluyang naapula ang apoy, bandang alas 5:56 ng umaga. Dagdag pa ni Fire Officer Juan Porras na mabilis na rumesponde ang mga bumbero sa lugar dahilan na hindi na kumalat ang apoy. Nagpaalala rin ang opisyal sa publiko na manatiling alerto at agad tumawag sa emergency hotline sakaling may sunog. Sa ngayon po, sir, ongoing po ating investigation po sa ngayon. Mga alas 5:02, naka-receive kami ng tawag sa kabila. Na-report dito sa amin na mayroon daw na bahay na nasa sunog. Agad naman nirespondahan ng ating tropa at saka inapula na naman yung apoy. Sabi natin na totally born. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, isa naman pong trahedya ang nangyari sa kasagsagan ng pagsalubong ng bagong taon matapos na masawi ang isa pong 92 anyos na lola dyan sa isang sunog na nangyari sa barangay Casibarag Sur sa Cabagan, Isabela. Kaugnay niyan, kumuha po tayo ng detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Tugigaraw. Nasawi ang isang 72 taong gulang na lola matapos masunog ang isang 2 palapag na bahay sa barangay Casibarag Sur, Cabagan, Isabela noong gabi ng Martes, Disyembre 30, 2025. Ayon kay Fire Inspector Joan Rugayan, Acting Municipal Fire Marshal ng Cabagan Fire Station, nagsimulang sunog sa kwarto ng biktima. Batay sa salaysay ng apo, gabi-gabi umanong nagbabasa ng Biblia ang lola gamit ang kandila na natumba at nakapagsimula ng apoy matapos masunog ang kurtina. 3 matatanda ang nakatira sa bahay at nakalabas sana ang lahat. Ngunit bumalik umano ang biktima sa loob at hindi na nakalabas. Ipinagbigay alam sa Bureau of Fire Protection o BFP ang insidente bandang alas 8:18 ng gabi at makalipas ang 2 minuto ay nasa lugar na ang mga rumespondeng bumbero. Gayunman malaki na ang apoy sa kanilang pagdating
kaya pinaniniwala ang huli na nang may parating ang ulat. Dahil luma at gawa sa kahoy ang bahay, mabilis na kumalat ang apoy. Kinailangan ding mag-augment ng mga fire truck mula sa Tumawin at San Pablo upang tuluyang maapula ang sunog. Bandang 1:47 ng madaling araw ng December 31 ay umalis na ang mga bombero, subalit nagkaroon ng huling pagsiklab ng apoy bandang 3:30 ng madaling araw kaya kinailangan nilang bumalik sa lugar. Ayon kay Rugayan, wala namang nadamay na iba pang bahay sa insidente. Actually, ma'am, si Lola, ano na po siya, nasunog na po siya. Kumbaga, yung kanya na po, only the skull and sa lungs niya lang ang naiwan si Lola. Nung nandun po kami, ma'am, ang laki pa ng apoy, malaki, napula namin hanggang 10:45. Then the troops still stay there, ma'am, at least 1 hour more para isuppress. Pero bumalik pa rin sila ng 3:30 in the morning kasi nagrekindle na naman. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ranzel Lea Durana. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Update ho tayo mga hombo dito ho sa isang pulis na sinasabing nagpaputok daw ng kanyang baril noon pong araw ng Pasko dyan sa may bahagi ng Cagayan de Oro City. Sisipagin na raw ho siya sa serbisyo. May update po dyan ng Bombo Radio Malay-Balay. Tiniyak ng Police Regional Office 10 na may kaukulang parusang isang pulis na sangkot sa indiscriminate firing incident noong Pasko. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Malay-Balay Bukidnon, sinabi ni Police Brigadier General Christopher Abrahano, Regional Director ng Police Regional Office 10, na nakatalaga na sabing pulis sa Opol Municipal Police Station at residente ito ng Cagayan de Oro City. Ayon sa inisyal na investigasyon, habang ang pulis ay nasa kanyang tahanan sa may Cagayan de Oro City, nagkaroon ng kaguluhan sa pagitan niya at ng kanyang kapitbahay noong araw ng Pasko, Disyembre 25, taong 2025. Dahil sa insidente, bumurot ito ng baril at nagpaputok. Siniguro naman ni Police Brigadier General Abrahano na hindi kukonsintin ng pulisya ang anumang uri ng irresponsable paggamit ng armas. Kaya naman sinampahan kaagad ito ng kasong kriminal at administratibo. At maaaring umanong madismiss sa serbisyo batay sa resulta na isinasagawang investigasyon. Pulis po natin naka-assign sa Opol Municipal Police Station, pero nakatira siya sa Cagayan de Oro City. And unfortunately, dun sa Cagayan de Oro City, apparently merong nagkaroon ng parang insidente doon. Nagkaroon ng insidente doon na nakaaway niya yung kapitbahay niya, which unfortunately prompted him to fire his weapon illegally. At yan ang tinig ni Police Brigadier General Christopher Abrahano, ang Regional Director ng Police Regional Office 10. At yan ang ulat mula impila ng Bombo Radyo Malay-Balay Bukidnon para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jerome Ara, Balatero, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Panghuli sa ating mga balitang probinsya, mga kabombo, yung pong bilang daw ng mga biktima ng mga paputok dyan sa may probinsya ng Iloilo, umabot na ho sa 20, pero maaari parang madagdagan habang patuloy pa rin yung consolidation sa report. Ngayon pong araw na ito, araw ho ng ang bagong taon. Happy New Year, Bombo Radio Iloilo! Umakyat na sa 20 ang na-record na kaso ng firework-related injuries sa Iloilo. Base sa data ng Department of Health, ang may pinakamaraming kaso ay ang Santa Barbara na may 3, tig-2 naman sa Pasig City, Balasan at Pototan, at tig-1 ang naitala sa Tigbawan, Alimujan, Cabatuan, Carles, Concepcion, Lambunaw, Leganes, Pavia, Sara, Bingawan at Kalinog. Sa panayam ng Bombo Radio kay Dr. Rodney Labis, Head ng Health Service Delivery Division ng Iloilo Provincial Health Office, sinabi nito na karamihan sa mga nabiktima ay mga kabataan na nasa edad 1 hanggang 9. Ayon kay Labis, wala namang naitala na naputulan ng daliri. May isa ring na record na stray bullet incident. Maaari namang madagdagan pa ang bilang ngayong araw habang patuloy ang consolidation ng mga data. Base sa report ng DOH, ang pinakamaraming kaso ng FWRI ay sa mga kabataan, mga batang edad 1 to 9 years old at lahat ng kaso ay mga lalaki. Karamihan ng injuries ay blast and burn injuries with no amputation, followed by eye injuries.
Mula rito sa Bombo Radyo Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo Laika San Diego, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ang piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies ngayon pong araw na ito mga kabombo. Unang araw ho tayo ngayong 2026, unang araw ngayong Enero ng taong 2026, and of course dahil nga po bagong taon, wala pong trading ngayon, pista opisyal mga kabombo. Magkakaroon po ng trading bukas, araw ho ng Biyernes, at ito na rin po ang huling trading ngayong linggong ito. Unang trading ngayon pong 2026 mga kabombo. So, antabay lamang po sa Bombo Radio Philippines habang ihahatid po namin sa inyo yung pong mga latest updates sa foreign exchange rate at iba pang mga mahahalagang balita. Sa palitan ng piso kontra dolyar at ibang mga foreign currencies, ang isang US dollar katubas ng 58 pesos and 79 centavos. Ang isang Hong Kong dollar naman katubas ng 7 pesos and 57 centavos. Ang isang Singaporean dollar katubas ng 45 pesos and 82 centavos. Ang isang Saudi Arabian Riyal katumbas ng 15 pesos and 68 centavos. Ang isang Euro katumbas ng 69 pesos and 25 centavos. Batay po ito sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. Muli, mga kabombo, tuloy-tuloy naman po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM stations. At pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan, subaybayan yung mga programa ko ng ating mga provincial station gamit yung kanilang sariling social media pages. Lalo ho ngayon, bagong taon, marami ho tayong mga aabangang mga balita, mga kabombo. So, pwede po ninyong balikan, subaybayan yung mga programa ko ng ating provincial station. At halimbawa, dyan sa may bahagi ng Visayas area, nariyan po ang Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo para sa mga taga-riyan sa may Iloilo Province at mga katabing probinsya. Sa Negros area naman, nariyan po ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Ganun din po sa may probinsya ng Cebu at mga katabi ho nitong probinsya, pwede po ninyong subaybayan ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Sa probinsya naman ng Rojas o ng Capiz at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Diyan sa may bahagi po ng Aklan at mga karating lugar, ang Bombo Radio Kalibo at sa may Leyte at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo Caster Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Mga kabombo Caster Nation, muli ang amin pong pagbati ng maligayang bagong taon. Happy New Year sa lahat po ng mga listeners, mga viewers,
mga taga-subaybay ng Bombo Radio Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao at maging sa buong mundo. At ang amin pong pasasalamat, patuloy na pasasalamat sa lahat po ng mga taga-suporta ng Bombo Radio Philippines, taga-subaybay ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM para ho sa kabuuan po ng 2025 at yung pagpapatuloy ng susunod pang taon, ng 2026 at sa mga susunod pang panahon, mga kabombo. Muli, Happy New Year, maligayang bagong taon sa lahat ng mga listeners, mga viewers ng Bombo Radio Philippines. Yan na rin po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and Happy New Year. Ang Oras Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome sa Bombohanay Big Time sa sining bagong tuig 2026. Entrada kita sining adlaw sa bulan sang Enero sang bagong tuig 2026. Bago sining tuig. Bago man sining paglao mga aton sining dala sa pagsugata sa mga bag-o naman sining mga pagpanghangkat nga aton sining masugata sa sining 2026. Pero antes na sa aton sining mga kabomboti nagapanamyaw gid kita sa inyo sang isa ka mainit kag mahida iton kag mahamong ayaon sini nga bagong tuig sa inyo tanan sa aton sining mga kabombo. Happy New Year gid sa inyo tanan-tanan. Kag sa aton sining mga kabombo sa sining special man sining edisyon sa aton sining pangalagad diri sa Bombohanay Big Time subong aga sining New Year's Day. Antes kita dalayon sining biya sa 2026. Aton sining balik-balikan ang ining mga istorya, ang mga balita nga nagkalahinabo sang 2025 nga ang ibanti naghatag sa aton sinisang kalisod pero ti may ara man sa mga istorya sini sa mga kadaragan nga naghatag man sa aton sinisang kasadya kag mga istorya sang inspirasyon or naghatag sa aton sinisang inspirasyon nga may kusog yapon kita sining nga mag-atubang sa sining tuig 2020 sa isa bagong tuig kay bangod may mga rason kita no nga ti may ara gyapon sang bit-bit kita nga paglaom para sa sining New Year. So standby sa aton sining mga kabombo kay aton sining ipalayag na sa inyo ang aton sini nga The Bombo Year-End Report. Nagtakop na ang tuig 2025, the year of the wooden snake, kag nagbukas na ang tuig sang nagasibad nga kabayo. Apang apisar nagkamang ang ining manog palayo. Aton anay balikan ang mga istorya nga kaangay sang sining nga sapat. Kita ang gintukob, dalitan kag magkamamatay ang kada pagbuntog. Carissimi fratelli et sorelle. Dear brothers and sisters, with deep sorrow I must announce the death of our Holy Father Francis. At 7:35 this morning, the Bishop of Rome, Francis, returned to the house of the Father. Dating Senate President Juan Ponce Enrile pumanaw na ho sa edad na 101. Dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Cabral patay matapos manong mahulog sa bangin sa Benguet. Kaangay sa mga kalamidad, linog,
Baha, sunog, kag mga aksidente nga nagutas ng ginatos nga mga kabuhi amuman ang mga ginamo kag giyera sa madamo nga mga pungsod. Kalalain sang feeling, especially sa ako, just remembering it, it makes me emotional because syempre paminsaron mo, pamilya mo, ara dila sila yan sa Pilipinas, ara sa Iloilo. Tapos ikaw, yaari ka diri. So, what if it will happen? Because when you receive the RCB, the alert, pakulbaan ka mo, threat of air attack. Ang pertahan namon, daw digital siya bala. Tapos hindi siya mabuksan gid. Hambal ko Lord, bahala ka na kung hindi kami makagwa. Kung mapatay man lang ang alaga ako. Bahala na, pati man ako hindi nagig kong unungan ko na lang gid siya. We were able to, I was able to bring my son home. Pero galing kay within minutes after the attack, ang masubo lang kay nagapanik ng mga tao. It's the first time for the country. It was attacked by another country. Lord, may nag-save lang ka na, Lord. Please give us. Ayaw mo gawas. Lord, please send some help, Lord. Ang tuig 2025, kaangay sang sapat nga nagasimbolo diri. Napunan sa mga istorya sang kaakig, traidor ranay, pag-ininaway, kaugot kag dinomtanay. Inibangod sa mga tao naghingalit kag nagpamentaha sa pagsalig sa mga Pilipino sa ila. Kag sang nabuyag yagay la mga kagarukan kag pagpangawat sa kwarta sang banwa. Ang bilog nga Pilipinas, halos isumpa sila. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa nyo. Ang balita ko, dun sa interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong. Tama ba? Sir, yes po. Isa lang ang gusto namin sabihin sa inyong lahat. Patawad kay Father, pero putang ina ninyo! Corruption kills. And to you, brothers and sisters, I dare challenge you. Your silence kills. Kinumbinsi ko pa si Bongbong. Pakasalan mo na si Lisa. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang pagkalulong sa droga. The lady that you see talking on TV is not my sister. Hindi siya yan. Bakit? Magbabago ba yung ugali niya kung Christmas o hindi? Hindi naman magbabago. And in the same vein, magbabago ba yung ugali ko kung Christmas o hindi? This is too much politics that they are doing. Ginagawa nilang syudad. Ang masambat ko lang, ahay. Ang balita ko, may warrant daw ako pag yung sa ICC or something. Matagal na akong hinahabol ng mga by virtue of the warrant of arrest issued by the ICC for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. I'm Rodrigo Roa Duterte. That's my first middle name is Roa. His surname is Duterte. Kasubong man sang paghilunos ang manog, ini ang nagpatimaan naman sa mga pagbag-o, kadalagaan kag pagsanyog. Sa patag sang pageantry, ginkilala ang katahom kag kaalam sa mga Filipina queens. Miss Grand International 2025 is Philippines! I want to be the hope of people. I was hardworking, I was persistent, and I fight for what I want. Alexime Kaimoso Brooks, Miss Eco, Philippines! Sa patag sang hinampang, nagmadinalagon ang mga Pinoy nga atleta. It's so special, they make me more and more special, to be Filipino is something I take so much pride in. Sa patag naman sang pagwaragwag, ang mga programa sang Bombo Radio Philippines nagabaton sang madamo nga mga pagkilala. The Golden Dog for Best AM Radio Station Provincial goes to DYFM 837. Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. Balikanta ang ining nga mga istorya paagi sa
The Bombo Year-End Report 2025. Kumpleto kag komprehensibo nga presentasyon sang mga balita sa tuig sang manog. Igadulong sang bugos nga puwersa sang Bombo Radio Iloilo. Kag karon, yari, lantawa, kag pamatii, The Bombo Year-End Report 2025. Yari nagapangunang mga balita sa bulan sang Enero. Una sa balita lokal. Ginihiwat ang tuigan nga top-level management conference ng Bombo Radio Philippines diri sa Iloilo City. Ining ka-conference ang nagtipon sa senior officers, area managers, kag mga station managers sa pagpanguna sang chairman nga si Dr. Rogelio Florete, kag president and chief executive officer nga si Miss Margaret Rutzi Florete. Ang mga natunan sa conference ang ginbalon sa mga officers ang network para nga ma-deliver girang misyon sa Bombo Radio Philippines nga madulong nga masaligan kag gusto nga balita sa mga Pilipino sa diin man nga bahin sang kalibutan. Gindeklarar nga kampiyon sa Dagyang Tribes Competition sa Dinagyang Festival 2025 ang tribo Pagidait sang Lapas National High School. First runner-up naman ang tribo Panay sang Fort San Pedro National High School. Second runner-up ang tribo Ilonganon sang Halandoni Memorial National High School. Third runner-up ang tribo Salugnon sang Haro National High School. Kag fourth runner-up naman ang tribo Parianon nga nagasilak sang distrito sang Molo. The champion of the Dinagyang Tribes Competition of the Iloilo Dinagyang Festival 2025 is Tribo Pagidait! Liwat nga nakuha sang Tultugan Festival sang maasin ang kampyonato sa kasadyahan sa Kabanohanan 2025. Gindeklarar nga first runner-up ang tribo Halaod sang Hirinugyaw so ginanunay sang Kalinog. Ang Kaing Festival naman sang Leon ang ginkilalang second runner-up. And the champion sa diyan sa Kabanohanan 2025 Tultugan Festival. Gindeklarar nga kampiyon sa Pasigabong a Bombo plus Welland Star FM Showdown of the Bands 2025 ang bandang Symmetric Symphony nga nagdala pa uli isang 50,000 pesos. First runner-up ang Rock Station Band nga nagbaton sang 30,000 pesos. Second runner-up ang Kultura Band nga nagdaog naman sang 20,000 pesos. Kag third runner-up ang Rain Band nga nagbato naman sang 10,000 pesos. On sa tanan ka mga banda ang nagpaindis-indis sa ilang nagasigabo nga performance sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo sang Enero 25 kadungan sang Dinagyang Festival. Nagdugang bilang bagong nga miyembro sang Bombo Millionaires Club ang grand winners ang 1-2 Panalo Part 23 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Iniamo si Ani Cabrera, 59 anyos, residente sa Davao City. Magluwa sa winners ang 1 million pesos. May nagdaog man sang linibo nga mga papremyo halin sa regional stations ang Bombo Radio kag Star FM sa Luzon, National Capital Region, Visayas kag Mindanao. Apat ang nagdaog sang 100,000 pesos. Apat man ang winners sang 70,000 pesos. Kag apat ang nagbaton sang 50,000 pesos. Ako po si Ani Cabrera ng 476 Alima Barangay Malbar, Davao City, nanalo ng 1 million pesos sa 1-2 Panalo Part 23 promo ng Bombo Radio at Star FM. Gin-grant ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang executive clemency kay former Iloilo City Mayor Jed Patrick Babilog. Mismo ang campus ang Anay Alcalde ang nag-anunsyo sa mga development. Madumduman ng Setyembre 2024 sa nagpauli si Mabilog sa Pilipinas halin sa Estados Unidos. Matapos ang pinakatuig na pagpanago para sa iya seguridad, sang nalakip ang iya pangalan sa narco-list ni former President Rodrigo Duterte sang 2017. May kang tanan sa mga clemency, isa ka Thanksgiving Mass ang giniwat sa Mabilog Compound sa Molo, Iloilo City. So, it is a vindication, it is a restoration, and I thank again President Bongbong Marcos. Sa Balita National,
Ginbawi sa Department of Justice o kon DOJ ang mga kaso nga ginpasaka batok kay anay Department of Health o kon DOH Secretary Janet Garin kag duha ka iban pa angot sa kontrobersyal nga Dengvaxia vaccine. Sa resolusyon nga ginpirmahan ni Justice Secretary Sus Crispin Rimulya sang amo nga tion, ginmanduan sini ang Prosecutor General nga i-withdraw na sa Quezon City Regional Trial Court ang 98 counts sang kaso nga reckless imprudence resulting in homicide batok kay Garin, Dr. Gerardo Bayugo kag Dr. Maria Joyce Ducosin. Sa balita internasyonal, naka-eksperyensya ang Los Angeles, California, United States of America sang pinakamalala nga wildfire sa maragtas nga gindugangan pa sang mabaskog nga hangin kag malawig nga drought conditions. Kapin 13,000 ka mga structures ang naabo. Hindi magnubo sa 29 ang patay, samtang 180,000 ka tao ang gin-evacuate sa pila ka adlaw nga sunog. Sa balita sa hinampang, ginpasidunggan sa 2025 Philippine Sports Writers Association Annual Sports Award ang mga Pilipino athletes, teams, kag sports personalities para sa ila accomplishment sang 2024, ilabi na ang mga tiglawa sang Pilipinas sa Olympics. Kapin isa kagatos ka athletes, officials, kag organizations ang nakabaton sa pasidungog. Ang Filipino gymnast naman nga si Carlos Yolo ang ginkilala nga Athlete of the Year bangod sa iya historic achievement sa pagdaog sa duha ka Olympic gold medals sa floor exercise kag sa vault sa Paris 2024 game. Sa balita sa entertainment, ginkoronahan ang tiglawasang maasin nga si Karen Nicola Picho bilang Miss Iloilo 2025. Ginpatigayon ang koronasyon sa West Visayas State University Cultural Center sa La Paz, Iloilo City bilang kabahin sang selebrasyon sang Dinagyang Festival. Giningadla naman bilang Heartfelt Queen sa Sanday Elaine Sigura sang Banwa sang Gimbala kag Rhea Marisa Puyong sang Pasig City. Imo na batian ang nagapangunang mga balita sa bulan sang Enero. Masunod na ang nagapangunang mga balita sa bulan sang Pebrero. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Yari ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Pebrero. Una, sa balita lokal. Gina-appoint ni Pope Francis bilang bagong arsobispo sang Archdiocese of Haro si Anay Cebu Auxiliary Bishop Midifel Biliones. Si Biliones ang nagbulos kay Archbishop Most Reverend Jose Romeo O. Lazo Didi matapos nalapawan na sini ang mandatory retirement age na 75 anyos. Ginpatigayon ang konfirmasyon sa appointment kay Biliones kadungan sang kapestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria o kunang Our Lady of Candles nga patrona sang
bilog nga Western Visayas. Yari ang kabahin sang sulat sang pag-appoint kay Bilyones nga ginbasa ni Very Reverend Monsignor Jose Maria Amado Delgado PC, Vicar General sang Archdiocese of Haro, sa presensya man ni His Eminence Cardinal Jose Advincula. Bishop of Cebu as Archbishop of Haro. Nag-file si former Iloilo City Councilor Plata del Nava sa Korte Suprema sang petition for certiorari nga nagahangkat sa ginhatag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga executive clemency kay former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Sa petisyon ni Nava, ginplastar sini nga hindi mahimo i-subject sa executive clemency ang administrative dismissal nga gin-issue sang Office of the Ombudsman base sa unang nga ruling sang Korte Suprema. Ang executive clemency nga ginhatag sang presidente ang angot sa dismissal order nga ginpapanawag sang ombudsman batok kay Mabilog sa administrative case nga ginpasaka anay ni Mr. Manuel Mejorada sang tuig 2017 kaangot sa statement of assets, liabilities and net worth o konsala ni Mabilog. Nagsabat naman si Mabilog nga wala na sang bugat ang mga legal nga opinyon ni Nava bangod hindi naman ini abogado kag twice disbarred individual man ini. Sa Balita Nasyonal. Ginimpeach sang Kamara si Vice President Sara Duterte. Siya ang labing unang Vice Presidente sang Pilipinas nga na-impeach matapos nagboto ang 240 ka mga members ng House of Representatives. Agud suportaran ang impeachment complaint batok sa iya nga nagalakip sang charges sang corruption. Plano kapag assassinate kay President Marcos kag iban nga officials. Involvement sa extrajudicial killings kag incitement to insurrection and public disorder. There is a motion to direct the Secretary General to immediately endorse to the Senate the impeachment complaint, having been filed by more than 1/3 of the membership of the House. Ginakwit sang Sandigan Bayan si Janet Lim Napoles kag former Agusan del Sur Representative Rodolfo Plaza sa kaso nga graft may kangtanan sa PDAF scam nga nag-involve sang 27.5 billion sa public funds. Ginsiling sang Second Division nga napaslawan ng prosecutors nga pamatud-an beyond reasonable doubt nga Sanday Plaza, Napoles kag ila co-accused ang nag-misallocate sang pondo. Sanday Napoles kag Plaza ang gin-clear sa 5 ka counts ang violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag 5 counts ang malversation sang public funds sa idalom sang Article 217 of the Revised Penal Code. Sa Balita International. Nagbaisay sa the US President Donald Trump kag Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa ilang pag-atubangay sa Oval Office sa White House sa Washington, D.C. Bisan niyara sa atubang sang media, wala naghawid-hawid ang duha ka lider sa tupad ni Vice President J.D. Vance nga nagakwestiyon man kay Zelensky kung nagkapasalamat man ini sang maayo sa suporta sang Estados Unidos sa ilang ginhatag na suporta sa Ukraine sa gyera batok sa Russia. You're gambling with World War III. You're gambling with World War III. And what you're doing is very disrespectful to the country, this country. That's back to you. Far more than a lot of people said they should have. Have you said thank you once this entire meeting? Sa balita sa Inampang, naghimo sa maragtas ang Philippine Men's Curling Team sa 2025 Asian Winter Games sa Harbin, China sang maangkon ang labing unang medalya sang pungsod sa Games. Ginpierde sang Pilipinas ang South Korea agud madala pa uli ang gold medal. Ang Philippine team ang nagkompete sa multiple winter sports kalakip ang curling, short track skating kag alpine skiing. Apang ang curling gold amo ang standout achievement. Nabulsa ni Ernest John A.J. Obena ang iya imbukadang gold medal sa pole vault sa tuig 2025 matapos nagpangibabaw sa tournament sa Metz, France. Nalukso sini ang 5.70 meters sa isa lamang ka attempt antes na paslawan sa 5.85 meters sa 3 ka mga attempts. Lakip sa 7 nga nalutos ni Obena amo ang Tokyo silver medalist nga si Christopher Nielsen nga nagpangatlo matapos ang 5.60 meters nga na-clear sini. Sa balita sa entertainment.
Ginkoronahan bilang Reyna Hispano-Americana 2025 sa Bolivia ang tiglawas sa isang Pilipinas nga si Dia Matei. Siya ang ikaduha nga Pinay nga nagdaog sang titulo matapos nga nadag-an man ini ni Winwin Marquez sang 2017. Nakuha man niya ang Best in National Costume Award para sa iya banaag costume. Si Matei isa man ka singer, songwriter kag performer. Imo na ba di ana nagapangunang mga balita sa bulan sang Pebrero? Masunod na ang nagapangunang mga balita sa bulan sang Marso. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Yari nagapangunang mga balita sa bulan sang Marso. Una sa balita lokal. Patay ang 3 ka miyembro sa isa ka pamilya matapos ginlamon sang kalayo ang ilang nga balay sa natabog nga sulog sa barangay Infante Molo, Iloilo City. Ang mga biktima mong mag-asawa nga sanday Julius Reyes kag Llewellyn Reyes nga pareho nga manunudlo. Kag ang ila anak nga si Amber Marie, 7 ka tuig ang edad. Samtang ginalamon sang kalayo na batian pang pagpangayo sang bulig sa mga biktima. Apang ginbudlayan ang mga tao nga Salvador mga ini, bago nakakandado ang ilang fire exit. Human sa light materials ang balaing sang pamilya, rason nga madasig ini nga ginlamon sang kalayo. Singgit yang sila nga tatlo Ngut lang kung ilang ko bati, pero nauna na sila nabatian ko si Linlin kag si Amber kaluluoy. Magatim sila nga magwa sila mo kami sir may mo hindi na namon kaya. Gisarang kalayo, grabe. Nakumpiska naman sa Calapan Port sa Oriental Mindoro ang ginabanta 120 kilos sang iligang na droga nga nagabalor 816 million pesos nga dalalon kuntani sa Iloilo City. Ang illegal drugs ang nadiskubre sa mga maleta kag bag nga karga sa isa ka salakyan kag nabanggaan sa isa ka checkpoint. Ang driver sang salakyan amo si alias Christopher, residente sang Oton, Iloilo, ang nadakpan man sa otoridad. Sunod sa iya, may nagsugo lang sa iya nga dalo ng salakyan sa syudad sa Iloilo kag nagpadulong lang siya sa Batangas. Agud kuhaon ini. Kag sa aton Balita National. Ginaresto si former President Rodrigo Duterte matapos gindagdagan sang warrant of arrest sang International Criminal Court ukon ICC. Gindako pangaray presidente matapos naghugpasan ninoy Aquino International Airport ukon na iya ang eroplano nga ginsakyan sini halin sa Hong Kong sang Marso 11. Sa aeroplano pa lang, ginpayag na ni Duterte nga mas maayo pa nga mapatay na lang siya sa baylo nga magsungka.
Ginpunggan pagkuntanin ni Hanilet Advancenia ang iyabana nga magupod sa International Police kag sa Philippine National Police. Bong, halika Bong, tinan mo. Abusado kayo na sila. Abusado. Dili mo sila dapat ato agyan. Ginbasa naman sang sadto pinuno sang Criminal Investigation and Detection Group ukon CIDG nga si Brigadier General Nicolas D. Torre III sang Miranda Rights si Duterte. Of arrest issued by the ICC for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. Anything you say may be used for and against you in a court of law. And I want to ask you, sir, if you understand these rights. Of course, coming from you, it's very clear. Sang among adlaw, ginlupad si Duterte padulong sa ICC headquarters sa Netherlands. Marso 14, nag-atubang si former President Rodrigo Roa Duterte sa 11 nga tion sa International Criminal Court sa The Hague. Nag-attend sa proceeding si Duterte pagilamang sa video link. I'm Rodrigo Roa Duterte. My birth month day is March 28, 1945. I was born in the province of Leyte in the Philippines. Sa Balita International, naglunsar ang Israel sang masangkad nga surprise aerial bombardments kag atake sa Gaza Strip nga nagpatay sang 600 katawo, lakip na ang mga kabataan. Nga amo naman ang nagtapos ang ceasefire agreement nga nahimo sang Enero. Ini ang ginkabig nga pinakamamamatay nga atake sa bilog nga Gaza War. Patay ang kapin 5,400 ka mga tawo, kakapin 11,000 ang pilason sa pagtayog sang 7.7 magnitude nga linog sa Myanmar. Partikular nga giniigo ang northwest nga syudad sang Sagaing sa Central Myanmar. Ginsundan ini sang magnitude 6.7 nga aftershock. Madamo sang mga nagkalagubang nga mga taytay, mga karsada, kag mga dalakip naman ang pilang kapino sa nagkalamatay. Sa balita sa hinampang, naghimo sa maragtas ang superstar nga si LeBron James matapos ang nangin pinakauna nga NBA player sa maragtas nga nakascore sang 50,000 career points sa gintingob nga regular season kag playoff totals. Ini isa ka once in a generation achievement nga nagbutang sa iya bilang unparalleled scoring king sa NBA kag ginlapawan pa ang nauna nga record ni Kareem Abdul-Jabbar. Sa balita sa entertainment, naghimo sang record ang Pinay pop group nga BINI matapos nakalabuot sang 1 billion streams sa Spotify kag nangina top OPM female artist para sa tuig 2025. Sila man ang ginkilala nga Billboard Philippines Women of the Year for 2025. Isa ka prestigious recognition sa ila dako nga impact sa Filipino pop music. Imo naman yan ang nagapanguna ng mga balita sa bulan sa Marso. Masunod na ang nagapanguna ng mga balita sa bulan sa Abril. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una,
I-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Iyari ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Abril. Una, sa balita lokal. Ginpakaka sa pwesto ni President Ferdinand Marcos Jr. ang principal nga nagpaubas ang toga sa ilang estudyante sa ilang end of school year rights ng Abril 15 sa Colonel Ruperto Abellon National High School sa Lawan, Antique. Iniamo si Venus Divinia Nietes. Suno kay Presidential Communications Office Undersecretary and Palace Press Officer Attorney Claire Castro, ang presidente mismo ang nagmando kay Department of Education Secretary Sonny Angara nga pahalinon sa pwesto si Nietes kasunod sang insidente. Matandaan nga mismo si Lawan Antique Mayor Acer Baladhay ang nagpanawagan sa Department of Education nga pangitaan na sang paagi agud nga mapahalin ang kontrobersyal nga si Nietes. Patay ang anay alkalde sang Kalibo, Aklan, kag veterano nga journalist nga si Johnny Dayang matapos gintiro sa sulod sang ila balay sa barangay Andagaw, Kalibo, Aklan. Suno sa investigasyon natabo ang krimen pila ka minutos lang ang nakaligad sa nakatapos kaon sang iya paniapon ang 79 anyos nga biktima. Igo sa liog kag likod ang kabangdanan sang kamatayon sini. Antes ang insidente, ginpahayag nga makapila ka beses na nga nagpa-blotter sa pulis si Dayang bangod sa ginapahayag nga may mga armado nga mga individual nga nagapanilag sa gwa sang ilang nga balay. Sa balita nasyonal, ginpasakaan sa ang kaso nga qualified human trafficking si ani presidential spokesperson Attorney Harry Roque. Ginfile sang Department of Justice o DOJ ang non-bailable nga kaso sa Angeles City Regional Trial Court sa Pampanga. Kasunod sang ginaligar nga involvement ni Roque sa ginraid nga Philippine Offshore Gaming Operators o Pogo Hub sa Porac sa Amuman nga probinsya. Lakip man sa ginkasuhan, amo si Cassandra Ong kag 48 kaiban pa nga ginaligar tag-iya. Opisyal, kag nagapanguna nga mga empleyado sang Whirlwind Mother Company kag Lucky South 99 Pogo o Philippine Offshore Gaming Operator. Nagpasaka sang panambungon nga inciting to sedition ang National Bureau of Investigation batok kay former presidential spokesperson Harry Roque kag vlogger nga si Claire Maharlika Contreras may kaangtanan sa ginbansagan nga polvoron video. Sa mga video, makita ng lalaki nga nagagamit sang droga nga ang itsura amo si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. apang ginatag sang NBI nga peke ini. So malinaw po ha, ang pagsampa ng kaso nila walang kwenta. Pero sinampa rin nila yan dahil inaasahan nila na matatakot kami ni Maharlika na ititigil na namin yung bangag, ngiwi. Eh hindi po. Sa Balita International.
Nagtaliwan si Pope Francis sa edad nga 88 anyos kag nagtapos ang iya 12 ka tuig nga pagpamuno sa simbahang Katoliko. Ginbawian ini sang kabuhi sa iyang apartment sa Casa Santa Marta sa Vatican. Antes na patay, na-admit pa sa Gemelli Hospital sa Roma si Pope Francis bangod sa pneumonia kung sa diin nagtinir ini sang 38 ka adlaw bago nakagwa para magpaayo. Naibaluan nga inailiher nga Santo Papa si Pope Francis kung si George Mario Cardinal Bergoglio sang Argentina sang 2013. Sa balita sa hinampang, nagdaog ang former 4th Division World Champion kag longest reigning boxing title holder sang Pilipinas nga si Donnie Ahas Nietes sa iyalabing una nga pagbalik sa ring sa sulod sang halos 3 ka tuig. Ginlutos sang 42 anyos nga boksidor ang kaangay man nga Pinoy fighter nga si Miller Alapormina nga nagaedad sang 27 anyos. Sa anom ka round nga sambuwa sa Parañaque City, nagtakop ang hampang sa unanimous decision sa score nga lonsay 59-55 pabor sa former champion. Nagsaka na ang professional boxing record ni Nietes sa 44-6 nga may 23 ka knockouts. Katapusan nga nakahampang si Nietes sang tuig 2022 kung sa diin nalutos ini via unanimous decision sa world title rematch batok sa Japanese rival sini nga si Kazuto Ioka. Sa balita sa entertainment. Napatay ang ginbansagan superstar kag national artist for film and broadcast arts nga si Nora Honor sa edad nga 71. Si Nora ukon mas kilala nga ati Gay ang una nga artista nga babayi nga nagdaog sang International Best Actress Award sa Cairo International Film Festival para sa pelikula nga The Flor Contemplacion Story. Siya man ang nagaisahanon nga Filipino actress nga nalakip sa 100th Centennial Honor for the Arts nga ginhatag sang Cultural Center of the Philippines sang 1999. Ginkoronahan ang Ilongga Beauty Queen nga si Alexi Caimoso Brooks bilang Miss Echo International 2025 nga ginpatigayon sa Egypt. Si Brooks nga tumandok sang Leon ang katatlo nga Filipina nga nagdaog sang corona kasunod nanday Kathleen Paton sang 2022 kag Cynthia Tomalia sang 2018. Alexi May Caimoso Brooks, Miss Eco Philippines! The winner of Miss Eco International 2025 is the Philippines! Imo na batigaan ang nagapanguna ng mga balita sa bulan sang Abril. Masunod na ang nagapanguna ng mga balita sa bulan sang Mayo. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 28, 2025 to January 3, 2026. January 1, 2026, Thursday, is the Feast of the Solemnity of the Blessed Mary, Mother of God, and a holiday of obligation para sa tanan nga mga Katoliko. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Holy Mass sa sinaang adlaw sa El Puente or the Bridge, magasugod alas 11 sang aga. Ang Enero 2, 2026, among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akong all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Enero 2, 2026, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule sa unang Sabado sang tuig 2026 sa Plazuela de Iloilo. As the Retro Band is due to give you one great and entertaining musical blitz sa Enero 3, Sabado, sa concert at the Plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi.
Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa Enero 4, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos Yari na nga pangunang mga balita sa bulan sang Mayo. Una sa balita lokal. Nainiher bilang pinakaunang nga babae nga alkalde sa Iloilo City si Mayor Aiza Treñas kag ikaduwa nga babae nga nagpungko sa posisyon matapos ang appointment sadto ni Rosa O. Caram sang 1980s. Ginpiyadi ni Treñas ang kasumpong nga si Roland Bagahin agud sa noon ang posisyon nga ginbilin sa iyamay nga si former Mayor Jerry Treñas. Maragtason man ang mga eleksyon magudlun sa mga babae ang nag-uyat sang tatlo sa pinakamatas nga posisyon bangod sa pagka-re-elect kay Lone District Representative Julian Baronda kag pagka-eleher naman kay Vice Mayor Lady Grace Julie Baronda. Having garnered 170,000 votes as mayor, that is a mandate. First, ang livelihood programs. First history as the first woman mayor. Let's get to work. Ginpakamalaot sa mga Ilonggo ang kilalang vlogger nga si Yulin Castro o kung mas kilala sa tawag na pambansang Yubab. Marapos nga nag-post ni sa iyang food video review batok sa isa ka branch sa isa ka cafe chain sa syudad sang Iloilo. Sa vlog ni Castro, ginsiling sini nga wala gid siya sa may nanamitan nga pagkaon sa among cafe chain. Nagpangayo naman ini sang pasaylo sa ginhimo kagitna ko ang iya kakulangan sa natabo. Dito kami ngayon sa Iloilo. Siyempre, mahilig kami sa mga coffee shop. Nag-try kami dito sa coffee break. Dami. Oh, all of you. What's that? Walang na direct. Nagdonar ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated sang malapit 2 milyon ka pesos para sa feeding program sa Iloilo City Nutrition Center. Matandaan nga sa pagsugod sa Nutrition Center, nagdonar naman nga danang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated sang kapirapat ka milyon ka pesos nga gingamit sa pagpamakal sa mga equipment para sa gintukod nga Iloilo City Nutrition Center. Today, we stand witness and we would like to broadcast around the world. As the mayor said, this is the first in the Philippines. We should be proud of that, and the Florete Group is happy to be considered a partner of this endeavor. Si Dr. Rogelio Florete Sr. ang chairman ng Florete Group of Companies. Sa Balita National,
Nagpungko bilang hepe sang Philippine National Police si Police Major General Nicolas Torre III. Ginbuslan ni Torre sa pwesto si Police General Romel Marbil. Si Torre amo ang ika-31 nga PNP chief kag una nga alumnus sang Philippine Police Academy nga magapamuno sang police organization. Antes ng i-appointment bilang PNP chief, si Torre bilang Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG chief ang nanguna sa pag-aresto kay former President Rodrigo Duterte bangod sa mga kaso nga crimes against humanity, may kaangtanan sa drug war sang anay administrasyon. Agosto sang ginrelieve man si Torre bilang PNP chief. Nabalik na sa Pilipinas halin sa Timor-Leste agud mag-atubang sang iya sampaw-sampaw nga mga kaso ang anay kongresista sang 3rd District sang Negros Oriental nga si Arnolfo Arnie Teves Jr. Si Teves ang ginatudlo utok sa pagpatay kay anay Negros Oriental Governor Ruel Digamo sang Marso 4, 2023 sa iya mismo nga puluyan sa Pamplona, Negros Oriental. Sa mga massacre, patay man ang siyam kaiban pa nga mga tawo. Nahibaloan nga nangatubang man ang former lawmakers ng iban pa nga kaso lakip na ang ginaaligara pagpatay sa 3 ka mga tawo sa Negros Oriental sang tuig 2019. Gintag man siya sang Anti-Terrorism Council bilang terorista bagod sa ginaaligar nga pagpamatay kag pangpangharas. Ginsipa siya sa kamera sang Agosto 2024 bangod sa padayon nga pag-absent kag disorderly conduct. Sa balita international, napilian bilang bagong nga Santo Papa si Cardinal Robert Prevost matapos ang 2 kaadlaw nga conclave kasunod sang kamatayon ni Pope Francis. Ang 69 years old nga si Prevost among pinakauna nga Amerikano nga Santo Papa sa maragtas sang simbahan Katoliko. Si Cardinal Robert Francis Prevost among ika-267 nga Papa sang simbahan Katoliko Romano kag gindala ang papal name nga Pope Leo XIV. Habemus Papam. La pace sia con tutti voi. Sa balita sa Inampang, nalabot sang Riyon 6 o kon Western Visayas ang ikatatlo nga pwesto sa pagtakop sang Palarong Pambansa 2025 nga nagsugod sang Mayo 26 kag nagtakop sang Mayo 31. Naghakot ang Western Visayas sa 44 ka gold medal, 52 ka silver medal kag 54 ka bronze medal. Nagpabilin sa unang nga pwesto ang National Capital Region o kon NCR nga may 114 ka gold, 69 ka silver kag 49 ka bronze. Sa balita sa entertainment. Ginkoronahan nga Miss Universe Philippines 2025 ang pageant veteran kag tiglawas sang Quezon Province nga si Maria Atisa Manalo. Sang 2024 nangin second runner-up siya sa amo nga kompetisyon kag nagtapos sa top 10 sang gintiglawas ini ang Pilipinas sa labing una nga Miss Cosmo competition. Nangin highlight sa performance ini sang natumba siya sa evening gown competition sa top 12. I fell a while ago on stage. And the thing with me is, whenever I fall in life, I always make sure I come back stronger. Nagtapos ang pambato sang Pilipinas nga si Krishna Gravides sa top 8 sa Coronation Night sang Miss World 2025 nga ginpatigayon sang Mayo 31 sa Hyderabad, India. Nakuha naman sang pambato sang Thailand nga si Opal Shukata Shungwang Sri ang korona. Imo na batigaan ang nagapanguna ng mga balita sa bulan sang Mayo. Masunod na ang nagapanguna ng mga balita sa bulan sang Hunyo.
Manang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube. Yari ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Hunyo. Una sa balita lokal. Nakuha sang Bombo Radio Philippines ang nagapunguna nga pagkilala sa 28th kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o kung KBP Golden Dove Awards paagi sa flagship station nga Bombo Radio Iloilo. Ginkilala ang Bombo Radio Iloilo bilang Best AM Station Provincial, samtang ang morning news program nga Bombo News and Views Morning Edition ang nakabaton sang award nga Best Newscast Provincial. Yari ang opisyal nga anunsyo para sa Best Newscast. And the Golden Dove for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition, The Spirit of Heroism Continues, DYFM 837, Brigada News FM Manila, EBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Yari naman para sa Best AM Station Provincial nga nakuha sa Bombo Radio Iloilo. And the Golden Dove for Best AM Radio Station Provincial goes to DYFM 837, EBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Ginlamon sang kalayo ang pila ka mga buildings sang Alimodian National Comprehensive High School kaagahon sang Hunyo 2, 2025. Isa sa mga gintupok sang kalayo ang Alimodian National Comprehensive High School Girls Trades Building kag pila ka bahin sang Ila Gymnasium. Nagresponde naman ang pila ka mga Bureau of Fire Protection nga naghalin sa Banwa sang Oton, Pavia kag San Miguel. Maswerte naman nga wala sang may nasamaran nga residente. Nasapuan nga wala sang kabuhi ang isa ka dalaga sa sulod sang iya kwarto sa Ingay, Tubungan, Iloilo matapos iniginhimuslan kag ginpatay. Ang biktima amo si Candy Tabanda, 18 anyos. Ang suspect amo si Aljun Halbuna, 33 anyos, residente man sang amo nga barangay. Kag isa ka habal-habal driver nga nag-ako man sang ginhimo nga krimen. Nangayo naman inisang pasensya sa pamilya sang dalagita. Kung kaurarang ginawa niya, sige pastar kung lang tanatas dandam, ginasal mo ako. Dahil mapatawad na po dahil makunsiyahan lang. Sa Balitan Nasyonal. Ginbalik sang Senado bilang impeachment court sa House of Representatives ang mga articles of impeachment bato kay Vice Presidente Sara Duterte kag wala gin dismiss sukon gin terminate ang kaso. Ginaprubahan ang motion sa boto nga 18 ang pabor, 5 ang kontra kag wala sang abstensyon. Ini nga desisyon ang kasunod sa motion ni Senator Bato de la Rosa nga ibasura ang impeachment bato kay VP Sara Duterte.
Matapos ang malawig nga deliberasyon sa impeachment court, nagdesisyon ang mga senator judges nga i-remand o kung ibalik sa Kamara ang impeachment complaint bato kay Vice President Sara Duterte. Ini ang ginmosyon ni Senator Alan Peter Cayetano. Nagboto man ang Kamara nga ipaiway anay ang pagbaton sang articles of impeachment nga amo ang ginbalik sang Senado o kung impeachment court. That in view of its constitutional infirmities, the verified impeachment complaint against Vice President Sara Zimmerman Duterte be dismissed. Sa Balita International. 290 katao napatay kag isa gid lamang ka pasahero ang nakaluwas sa eroplano nga nagtibusok sa India. Nagtupa ang eroplano sa residential area, partikular na sa Medical College Hostel sa Guasang Airport sa Ahmedabad. Pakadto kunta niini sa Gatwick Airport sa London. Magluwas sa mga napatay nga sakay, may napatay man nga mga tao sa area. Nagluntad ang 12 ka adlaw nga Iran-Israel war nga nagsugod sang Hunyo 13 kag naglawig tub-tub Hunyo 24 nga gintawag 12-day war. Nagsugod ini sang ginbombahan sang Israel ang military kag nuclear facilities sa Iran sa isa ka surprise attack kag nagpatay sa mga prominente nga military leaders, nuclear scientists kag politicians, mga sibilyan kag nagwa sang ila air defenses. Nagbalos ang Iran sa pagpalupad sang kapin 550 ka ballistic missiles kag kapin 1,000 suicide drones nga nag-igo sa mga civilian population centers, hospitals kag military, energy kag government sites. Gin-intercept naman sa United States ang Iranian attacks kag ginbombahan ang 3 ka mga Iranian nuclear sites. Nagbalos man ang Iran paagi sa pagpalupad sang missiles sa US base sa Qatar. Sang Hunyo 24 nagsugtanay ang Israel kag Iran sa ceasefire sa idalom sang pressure sang Estados Unidos. Sa balita sa Inampang, nakuha sang tiglawas ng Pilipinas nga si Ernest John Obiena ang gold medal sa men's pole vault event sa 26th Asian Athletics Championship sa Gumi, Korea. Na-clear sang two-time Olympian ang 5.77 meter sa jump-off kontra kay Wang Bokai sang China. Ini ang ikatatlong asod-asod nga gold medal ni Obiena sa Asian Championships. Nadala pa uli sa Oklahoma City Thunder ang 2025 NBA Championships matapos ginlotos ang Indiana Pacers sa score 103-91 sa Game 7 sang NBA Finals sa Paycom Center. Ini ang una nga NBA title sang franchise halin sa nagsaylo sa Oklahoma City sang 2008 kay ikaduha sa bugos nga franchise history. Sa balita sa entertainment. Ginkoronahan bilang Miss Grand International 2024 ang Filipina beauty queen nga si Cristina Julian CJ Opiaza. Una diri si Opiaza ang first runner-up kay Rachel Gupta sang India apang na-dethrone ini. Mismo ang big boss sang organisasyon nga si Nawat Itsarag Risil ang nagkorona kay Opiaza. Nakuha sang tiglawasang Pilipinas nga si Tara Valencia ang titulo nga third runner-up sa Miss Supranational 2025. Ginpatigayon ang koronasyon sa Poland. Nakuha naman sang tiglawasang Brazil nga si Eduarda Brown ang titulo. Imo na matiyan ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Hunyo. Masunod na ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Hulyo. Kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agod gamiton sa bilog nga adlaw agod indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver
nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikido kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata Yari ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Hulyo. Una, sa balita lokal. Patay ang anong ka mga tao sa Western Visayas bangod sa epekto sang habagat kag paglaslas sang sunod-sunod nga mga bagyo. Nagdala sanday Bagyo Krising, Bagyo Dante kag Bagyo Emong sang mamunog nga pag-ulan, lapnagon nga baha kag landslides. Masobra man 800 ang nagkaluguba nga mga balay sa Aklan, Antique kag Iloilo. Gindeklarar man ang state of calamity sa bilog nga probinsya sang Antique, Iloilo City kag amuman sa Putotan, Iloilo. Na-ospital ang 200 tubtob 300 ka mga estudyante sang Pisanan National High School sa Sibalom, Antique. Ini matapos nakahaklo sang baho nga kaangay sang luto nga bayabas nga nagresulta sa paglingin sang ilaulo, pagpinot sang dughan, pagsakit sang tiyan, kag pagpalanuka. Nagwa sa final toxicological report sang Toxicology Specialty Center, Western Visayas Sanitarium and General Hospital, kag report sang Task Force Pisanan ang ginhalinan sang baho amo ang pesticide nga gingamit sa talamnan malapit sa eskwelahan. Sa balita nasyonal, ginumpisahan sang Philippine Coast Guard, Philippine National Police, kag Department of Justice ang search and retrieval operation sa Taal Lake. Kasunod ini sang testimonya sang whistleblower nga si Julie Dondon Patidungan nga nag-alegar nga gin-abduct, ginpangpatay kag gintagbong ang bangkay sang missing sa bungero sa amo nga lake. Gilayon man nga ginpatigayon ang underwater dives kag assessments kag na-recover ang mga sako nga mayunod nga mga tulan nga ang iban sunog na. Gindeklarar sang Korte Suprema nga unconstitutional ang impeachment complaint sang Kamara bato kay Vice President Sara Duterte. Ginrason sang Supreme Court ang 1-year bar rule sang konstitusyon kag ang lapsa sa due process. Epektibo gilayon ang abong order nga nagkahulugan man nga wala sang jurisdiksyon ang Senado sa impeachment proceedings. Ginhatagan pagtamod sa desisyon sang Korte ang proseso sang impeachment kag indi ang alegasyon o kanang ground sang impeachment sa Vice Presidente. Mahimo lamang mapasaka ang bago nga impeachment complaint bato kay Sara pagkatapos ang Pebrero 6, 2026. The Supreme Court has ruled that the House impeachment complaint versus VP Sara Duterte is barred by the 1-year rule and that due process or fairness applies during all stages of the impeachment process. Si Attorney Camille Teng, spokesperson sang Korte Suprema.
Naglawig sa isa ka oras kag 11 minutos ang ikaapat nga State of the Nation Address o konsona ni President Bongbong Marcos. Isa sa naging highlights ng speech ni ang nakabaton sa standing ovation matapos ginpaandaman sini nga kasuhan ng mga opisyal sa gobyerno kag ila mga kakonsyaba halin sa pribado nga sektor nga nagakurakot sang pondo para sa flood control projects. Kasunod din isang lapnagon nga baha nga natabo sa Metro Manila kag sa madamo nga mga rehiyon sa pungsod. Kasunod sang epekto sang habagat kag sunod-sunod nga mga bagyo sa bulan sang Hulyo. Kaya sa mga nakikipagsabuatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsan nyo lang ang pera. Ginbantayan sang bilog nga Pilipinas ang scheduled charity boxing match sa Rizal Memorial Stadium sa tunganan ng Philippine National Police ug PNP Chief General Nicolas Torre III kag Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte. Nagumpisa ini sa pagpanghangkat ni Baste nga ginsapak naman ni Torre kag ginhibo nga charity boxing event para sa mga biktima sang kalamidad. Wala man nagabot sa Sambua si Baste kag naglupad dinhi pa Singapore bangod sa personal nga rason kag mas nauna sini nga schedule. Bangod sinigin deklarar si Torre nga winner by default. Bisan no-show si Baste, nadayon ang undercard fights. Natipon ang masobra sa 20 milyones ka pesos nga cash donations kag ticket sales nga nagkadto sa mga biktima sang bagyo. 3, 2, 1. Sa Balita International, ginatake sa Houthi rebels ang duwa ka mga barko samtang nagalayag ini sa Red Sea. Sa MV Magic Seas, may 17 ka mga Pinoy nga crew members nga lunsay nakalawas kag na-rescue antes dalayon nga naglugdang ang barko. Sa MV Eternity Sea naman, mayara sang 21 ka mga Filipino crew nga sakay sang nag-atake ang amuman nga grupo sa rebelde nga suportado sa Iran. 3 sa mga Pinoy seafarers ang napatay kag samang gin-hostage sang Houthis antes ginhilway sang Disyembre. 48 ka mataong napatay sa pag-ibol sa tensyon sa border sang Thailand kag Cambodia. Ginakusaran ang Cambodia nga nagpalupad sa rockets kag nagtanom sa landmines nga rason kung nga nasamara ng mga soldado sang Bangkok. Samtang ginakusaran naman ang Thailand nga nagtarget sang militar sang Cambodia. Nanegosar kag natigayon ang ceasefire sa bulig ng United States President Donald Trump kag sang Malaysia. Sa balita sa Hinampang, nagtapos sa majority draw ang WBC welterweight title bout na Manny Pacquiao kag Mario Barrios sa MGM Grand Las Vegas, Nevada, USA. Nagpabilin sa 30 anyos nga American boxer ang iya korona matapos ang 12 ka rounds nga sambuwa. Ini ang unang professional bout ni Manny Pacquiao matapos kinanunsyo ang iya pagretiro. 4 ka tuig na ang nagligad. I'm so thankful because I didn't lose the fight. It's a draw. Most of the fans, they're expecting that, they thought that I won the fight. Although at age of 46, the Pac-Man is still there, is still giving a good fight to the people, to the fans, That's why I'm so thankful to God because He gave me the strength and good health. Sa balita sa entertainment, Ginsa publiko sang pila ka high-profile showbiz couples ang ila pagbulaganay. Sa Filipino entertainment industry, lakip sa nagkumpirma sang ila pag-break sang Hulyo amo Sunday Heaven Peralejo kag Marco Gallio o kon ang Marven. Elise Hoson kag Macoy De Leon o kon Mac Liz. Clea Pineda kag Catrice Kirolf kag Sunday Kailin Alcantara kag Kobe Paras. Siniman nga bulan sa nagtaliwan ang wrestling superstar nga si Hulk Hogan o kung si Terry Jean Bollea sa matuod nga pangalan. Nagtaliwan ang two-time World Wrestling Entertainment Hall of Famer sa edad nga 71 years old bangod sa cardiac arrest.
Imo na batian ang nagapangunang nga mga balita sa bulan sang Hulyo. Masunod na ang nagapangunang nga mga balita sa bulan sang Agosto. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you. Yaring nagapangunang nga mga balita sa bulan sang Agosto. Una sa balita lokal. Nagmando si President Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Public Works and Highways nga pasabton kag i-blacklist sa mga palpak nga mga kontraktor nga naangot sa iya sa delayed kag palpak nga flood control project sa Iloilo City. Kasunod din sa iya pagbisita sa flood control project sa Section 9 kag 10 sa barangay San Isidro Haro. Gilayon naman nga nagtukod sang team ang Central Office agon imbestigaran ang mga proyekto sa syudad. Ginkilala sang Philippine Red Cross ang Bombo Radio Iloilo nga flagship station sang Bombo Radio Philippines bangod sang dako nga papel nga gintungdan sini sa pagpasiguro sang bastante nga supply sang dugo. Sa 24th Blood Honors Awarding and Recognition sa Iloilo City, ginpasidunggan ang Bombo Radio Iloilo bilang isa sa top performing blood service partners. Ginhatag man sa istasyon ang Exemplary Blood Service Award Jade. Ang collected blood units from the whole year round is being tallied, and Bombo Radio Incorporated was recognized as one of our top contributors for the yearly Dugong Bombo event. Si Dr. Carlo Nolan Carado, Blood Center Manager sa Philippine Red Cross Iloilo Chapter. Sa Balita Nasyonal, ginpirmahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang laing nga nagapostpone sang Barangayan Sangguniang Kabataan Elections 2025. Sa baylo nga Desyembre 1, 2025 ang eleksyon, ginsaylo ini sa unang Lunes sa Nobyembre 2026. Pati gayunon man ang masunod nga Barangayan Sangguniang Kabataan Elections sa kada 4 ka tuig. Ginpalawig man ang mga termino sang barangay and SK officials sa 4 ka tuig, halin sa anay 3 ka tuig. Ginbuyagyag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga 15 sa mga kontraktor gid lamang ang nanginpulos sa 20% sang kabugusan nga 545 billion pesos nga budget sang flood control projects. Sa 15 nga ini, 5 ang may kontrata sa halos tanan nga rehiyon sa bugos nga Pilipinas. Ginlunsar man siyang presidente ang sumbong sa Pangulo website. 20% of the entire 545 billion budget napunta lang sa 15 na kontraktor. Sa 15 na kontraktor na yan, 5 sa kanila ay may kontrata sa buong Pilipinas. Nagdesisyon ang Senado nga i-archive ang Articles of Impeachment bato kay Vice President Sara Duterte. 19 ang nagboto pabor, 4 ang nagpamalabag, kag 1 ang nag-abstain sa sining nga mosyon. Ang nagboto agud kontrahon ang motion na mosunday Senators Tito Soto, Risa Ontiveros, Bam Aquino, kag Kiko Pangilinan, samtang nag-abstain naman si Ping Lacson. With 19 affirmative votes, 4 negative votes, 1 abstention, the motion of Senator Marcoleta as amended by Senator Joel Villanueva and to transfer the articles of impeachment in relation to case number 002-2011 entitled In the Matter of the Impeachment Trial of Vice President Sara Zimmerman Duterte to the archives. The same is hereby approved.
Ginkakas si General Nicolas Torre III bilang hepe sang Philippine National Police o PNP. 85 kadlaw sini nga ginuyatan ang among posisyon. Ante siya ginbusna ni Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Ginrason ni President Bongbong Marcos sa pagkakas kay Torre amo bangod wala ini nakasunod sa isa ka partikular nga direktiba sang National Police Commission ukon na Polcom. Salamat din sa mga naawa sa akin, ngunit hinihiling ko sa inyo, huwag niyo akong kaawaan. In spite of my abrupt removal as Chief of the Philippine National Police, okay po ako. Sang ulihi ginapoint ni Marcos si Torre bilang General Manager sang Metropolitan Manila Development Authority ukon MMDA. Sa balita international, hindi magdubo sa 10 katawo ang patay sa bayolenteng hublag protesta sa Indonesia. Nagugat ang kaakig sa mga tawo sa dako nga bayad kagalawans para sa mga miyembro sang parliament nga ginpaibuhal pa sang kamatayon sang isa ka delivery rider nga ginbuguan sang police armored vehicle. Ginkaakigbahan sa mga pamuluyo ang kapintas ng awtoridad kag ang korupsyon. Ginpangsunog nila ang mga building kag nagbato sila sa mga pulis. Base sa Human Rights Watch, masobra sa 3,000 ang ginpang-detain kadungan sa mga protesta. So ang mga police stations ginsunog sa diri sa Jakarta, ang malapit nga building kag sang malapit sa police station ginsunog nila. May napatay gani dito tungod sa suffocation. Tapos may bus waiting areas ginguba nila. Sa balita sa hinampang, naghimo sang maragtas si Alex Iyala sa patagsang tennis matapos naging pinakauna nga Filipino player nga nakadaog sa singles match sa Grand Slam sa Open era. Sa US Open sa Flushing Meadows, New York, USA, ginlotos ni Iyala si world number 14 Clara Tauson sa Denmark sa first round. Iniman ang unang hampang ni Iyala sa main draw sa tennis Grand Slam. Natapos naman ang kampanya ni Iyala sa 2025 US Open matapos ginlotos ni Cristina Bucsa sang Espanya sa second round. You know, to be Filipino is something I take so much pride in. And you know, I don't have a home tournament, so to be able to have this community here at the US Open, like, I'm so grateful that they made me feel like I'm home. Sa balita sa entertainment, ginkumpirma sang aktres nga si Bea Alonzo ang iya relasyon sa negosyante nga si Vincent Co. Ini kasunod sa binulan nga public speculation matapos nakitaan sila nga magkaupod sa travels. Engaged anay si Bea kay Dominic Roque apang nagbulaganay sila sagtong 2024. Ginkumpirma naman ni Liza Soberano sa publiko sa 11 nga tion nga bulaganay nagidman sila sang aktor nga si Enrique Hale. Halos 3 katuig na sila nga nagseparar sang bana sa suno kay Liza apang wala ini nagpahibalo sa fans bangod suno sa iya amo ini ang request sang aktor. Ginsaysay man niya nga beautiful breakup ang natabo kag mabudlay man para sa iya bangod palangga niya si Ken nga iya ginatawag nga childhood best friend kag iya man nga first love. It was so hard for me to actually break up with him because I love him. I still love him as a person. When I look back at like our time together, I just see good moments all the time. And he's like, I think of him as like a childhood best friend. Imo na batian ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Agosto. Masunod na ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Setyembre. 1, 2, panalo! Eto na ang isa sa mga nanalo sa Grand Draw. Ako si Chin Carmona ng Barangay 12, Bacolod City, nanalo ng 100,000 pesos bilang regional prize winner sa Grand Draw ng 1-2 Panalo Park 24 promo ng Bombo Radio at Star FM. Ako ay nanalo sa pamagitan ng proof of purchase ng Omega Painkiller. Ang aking napanalunan ay aking gagamitin para sa aking negosyo. Maraming salamat sa Bombo Radio at Star FM at sa lahat ng sponsors. Sa mga gustong manalo kagaya ko, maghulog na din ng mga entres sa lahat ng papromo ng Bombo Radio at Star FM. Basta Radio, Bombo, #1.
Star FM, it's all for you. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga Yari ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Setyembre. Una, sa balita lokal. Naghabuyanay sang mga matigdas nga pahayag sanday Iloilo City Mayor Raisa Treñas kag Iloilo City Lone District Representative Jamjam Baronda may kaangtanan sa mga proyekto nga amo ang ginatudlo nga nagapalala pa sang pagbaha sa syudad. Ginhangkat ni Mayor Treñas si Baronda kag ang Department of Public Works and Highways Region 6 nga ipagwa ang kumpleto nga listahan sang tanan nga mga proyekto nga ginapatuman sa syudad halin sang tuig 2019. Nagbalos naman si Baronda kag ginhangkat ang alkalde nga ipagwa ang listahan sang tanan nga mga proyekto ilabi na sa tion sang iamay nga si Anay Mayor kag Congressman Jerry Treñas. Ginpaulan ang mga dalagko nga papremyo sa Grand Draw sang swerte sa palengke promo balde-baldeng papremyo na may cash pa 2025 sang Bombo Radio kag Star FM. Dululungan ini sa 25 ka mga key areas nationwide kung sa diin mayara sang Bombo Radio kag Star FM stations. Kada area may winner sang 30,000 pesos, 15,000 pesos kag 10,000 pesos nga cash. Kag tatlo ka consolation prizes nga tag 5,000 pesos. Diri sa area sang Iloilo, ang winner sang 30,000 pesos nga cash amo si Melanie Refugio, 54 anyos, sang Bantud La Paz, Iloilo City. 5,000 pesos, 10,000 pesos, 15,000 pesos, 20, 25, and 30,000 pesos. Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. Masobra sa 8 million pesos ang total prizes nationwide nga napanagtag sa kabugusan nga swerte sa palengke promo 2025. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa sang Bombo Radio at Star FM. Ginhingadlan si Uswag Ilonggo Representative Jojo Ang nga ginaaligar isa sa nagapangayo sang porsyento sa kada proyekto ukon kickback. Suno sa kontraktor nga si Curly Discaya, isa si Ang sa mga opisyal nga sulit-sulit nga nagamit sa ila kag kun hindi magpasugot sanday Discaya, mahimo sang paagi ang mga opisyal nga hindi madayon ang proyekto. Ginpahayag ni Discaya nga 10 to 25% ang ginapangayo nga porsyento ni Ang kag iban pa nga mga opisyal. Si Kong Jojo Ang naman lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Saldico. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya kundi para kay Speaker at kay Saldico. Nagpanginwala naman si Ang kag gintawag ini nga wala sang basehan nga sahi sang akusasyon. Sa Balita National. Nag-resign si Manuel Manny Bonoan bilang tiglikom sa Department of Public Works and Highways. Ini matapos na punan sa issue sa flood control corruption ang ahensya. Gin-appoint naman ni President Bongbong Marcos si Department of Transportation Secretary Vince Dizon bilang bag-o nga tiglikom sa DPWH. Gilayon naman naging mando ni Dizon ang courtesy resignation sa mga opisyal sa ahensya agud matinloan ini sa korupsyon. Pareho nga ginislan ang liderato sa Kamara kag Senado samtang mainit ang isyu sang korupsyon sa pungsod. Sa siniman nga bulan, pareho nga na-implicate sa isyu sang flood control corruption sa anay Senate President Cheese Escudero kag anay House Speaker Martin Romualdez. Sa Senado, ginkakas si Escudero bilang leader sang upper chamber kag nagbalik naman bilang Senate President si Vicente Tito Soto III. I, Vicente C. Soto III, having been elected to the position of Senate President, do hereby solemnly swear that I will well and faithfully discharge, to the best of my ability, Sa Kamara, nag-resign si Romualdez bilang Speaker. Nagbulos bilang House Speaker si Isabela Representative Faustino Bojedi III.
I, Faustino Bojidi III of the 6th District of Isabela, having been elected as Speaker of the House of Representatives. Nangin sunod-sunod ang eksplosibo nga mga testimonya sa mga kontraktor kag anay mga engineer sa Department of Public Works and Highways. Lakip sa nag-atubang sa Senate Blue Ribbon Committee hearing amo ang mag-asawa nga si Curly kag Sara Diskaya. Ginhingadlan nilang mga opisyal, kongresista kag mga senador nga may kahilabtanan sa flood control scandal. Ginaako man sang mga Diskaya nga nagapanag-iya ini sang siyam ka construction companies nga nagbid sa DPWH. Nabulgar man nga may mga tion pa nga ilaman nga kompanya ang nagabid batok sa isa ka isa agod nga makabulsa sang proyekto sang gobyerno. It is common knowledge that you own 9 companies. Am I correct? Yes po. Hanggang ngayon, up to now, you own these 9 construction companies? Yes po. Migos Project? Wala po. Sigurado ka? Opo. Diriman nga bulan, nagwa ang mga pangalan na Cheese Escudero, Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, Nancy Binay, Bong Revilla, Elizalde Zaldi Co, Henry Alcantara, Bryce Erickson Hernandez, JP Mendoza, kag madamo sang iban pa. Gintukod ni President Bongbong Marcos ang Independent Commission for Infrastructure agod nga mag-imbestigar sa mga korupsyon sa mga proyekto sa infrastruktura. Ginhatagan ini sang mandato nga magtipon sang ebidensya, magpatigayon sang hearings, mag-issue sang subpoena, magrekomendar sa pagpasaka sang kaso kag iban pa. Mas sobra 100,000 ka mga Pilipino ang nagupod sa dako nga hublag protesta sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod agod isinggitan ang ila kaakig sa ginaaligar korupsyon sa government flood control infrastructure projects. Magluwas sa mga demonstrasyon sa Manila, may mga protesta man nga ginhiwat sa Cebu City, Bacolod, kag mangin sa Iloilo. Nagpanguna diri ang church groups, civil society organizations, labor unions, kag political coalitions. Sa pila ka area sa Manila, malapit 100 ka mga pulis ang nasamaran bangod sa bayolente nga mga aktwasyon kaangay sang pagpangsunog kag panghaboy sang bato. Justisya, tanan nga kurap, prisuhon kag pabayro. Ang tao, ang bayan, kasama ang simbahan! Ngayon ay lumalaban! Hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos, kung gusto mong magkaroon ng magandang legasiya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw. Nakatingin kami sa iyo, Pangulong Bongbong Marcos. Patay ang 79 ka mga tawo matapos gintayog sa magnitude 6.9 nga linog ang Bugo City, Cebu sa ulihing nga adlaw sang Setyembre. Magluwas sa mga napatay nga lunsay halin sa Central Visayas, malapit man sa 600 ang mga nasamaran. Malapit sa 127,000 ka mga balay ang naguba. Nabatyagan man ang pagtayo sa Western Visayas, Eastern Visayas, Mindanao, kag Southern Luzon. Natumod ang Bugo Bay Fault nga amo ang ginhalinan sang linog. Naglabot naman sa masobra 12,700 ka mga aftershocks ang na-record kung sa diin ang pinakamabaskog ang naglabot sa magnitude 5.8. Sa balita international, ginigo sang long-range airstrike sang Israel ang Doha nga mo ang capital sang Qatar. Gin-target ang liderato sang Hamas antes ang pagsinapol para sa ceasefire proposal sa Gaza. Hindi magdubo sa anong katawo ang patay, lakip na ang Qatari security official. Sa balita sa hinampang, naangkon sang Pinay tennis star nga si Alex Iyala ang iyalabing una nga korona sa Women's Tennis Association o kon WTA. Ginluto sini si Pana Odvardi sang Hungary sa final game sa Guadalajara 125 Open sa Mexico. Nakuha ni Terence Crawford ang undisputed super middleweight crown matapos ginluto si Canelo Alvarez via unanimous decision sa ila sambuwa sa Las Vegas, Nevada, USA. Siya ang unang male boxer sa 4-belt era nga nakauyat sa undisputed status sa 3 ka magatuhay nga weight divisions. Nagsaka naman ang iya undefeated record sa 42 wins. Nagtaliwan sa edad nga 46 ang kilala nga world boxing champion nga si Ricky The Hitman Hatton. Nasakwan si Hatton sa sulod mismo sang iya puluyan sa Greater Manchester, United Kingdom. Nagagawa sa investigasyon nga nagpanginmatay ang among nga premiado nga boksidor. Sa
Sa balita sa entertainment, nagbulaganay Sunday Julia Barreto kag Gerald Anderson. Base sa statement sang talent agency sang aktor, mutual ang desisyon sang ilang nga separasyon. Wala sang ginhatag nga insakto nga son sang ilang nga breakup. Imo na batian na nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Setyembre. Masunod na nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Oktubre. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero yari ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Oktubre. Una, sa balita lokal. Gin-deliver ni Iloilo City Mayor Raisa Trañas ang iya 11 nga State of the City Address o konsoka. Ginpareho sini ang 42 ka people-centered programs kag mga inisyatibo sa iya una nga isa ka gatos kadlaw bilang alkalde sang syudad. Wala man sini ginpalampuas ang isyu sang korupsyon, kun sa rin ginpasigurado sini nga may madabat kun may palpak kag delayed nga proyekto kaangay sang flood control nga rason sang pagbaha sa syudad. Ululupod man naton nga batuan ang korupsyon. Kag kung may palpak kag delay nga proyekto kaupod sang flood control nga ang rason sang pagbaha diri sa syudad, hindi dapat magpabaya. This is not the Ilonggo way. Nabulgar ang duwa ka kontrobersal kag overpriced nga proyekto sa syudad sang Iloilo. Iniamo ang 4.1 million pesos nga improvements ng pedestrian overpass sa diversion road sa barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Ang isa mo ang waiting shed sa barangay Katilingban, Molo nga nagabalor sang malapit 800,000 pesos. Bangod sa pagkwestiyon sang publiko sa overpricing kag kakulang sang transparency, ginpa-review ang duha ka nasambit nga mga proyekto. 5 ang patay sa Western Visayas sa paglaslas ni Bagyo Ramil. Lunsay halin sa probinsya sang Capiz ang na-record nga casualties kasunod sang lapnagon nga pagbaha. Masobra 1,200 naman ka mga balay sa rehiyon sa Isa ang nahalitan sang amo nga bagyo. Sa Balita Nacional, ginapoy ni President Ferdinand Marcos Jr. si Anay Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Remulla bilang bagong ombudsman. Bulos kay Anay Ombudsman Samuel Martires nga nagretiro sang Hulyo. Isa sa unang ginimo ni Remulla among pagbawi isang restriction sa public access sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth kung SALN sa mga opisyal sa gobyerno. Ining rason kung nga nabulgar man sa publiko ang SALN sa mga senador, kongresista, kag iban pa nga mga opisyal. Gintayog sang duwa ka magkasunod nga mabaskog nga linog ang Manay, Davao Oriental. Natabo ang 7.4 magnitude nga linog pasado alas 9 sang aga, kag ginsundan sang magnitude 6.8 nga linog pasado alas 7 sang gabi. Gintawag ini sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o Convivox nga double earthquake. Nagbilin ini sang pulo kapatay kag masobra 170 ang nasamaran sa Iloilo City, intensity 3 ang nabatsagan. Sunod sa FIVOX ang rason sang linog among Philippine Trench nga isa sa 6 ka mga trench diri sa pungsod. Masobra sa 1,400
1,400 saman ka mga aftershocks ang na-record kasunod sang duha kalinog. Ginabsuelto sang Sandigan Bayan si former Senate President kag Chief President sa Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa kasong graft. Unanimous ang desisyon sang Sandigan Bayan Special 3rd Division nga iabsuelto si Enrile. Iyan ay Chief of Staff na si Jessica Reyes, Janet Napoles kay iban pa sa 15 counts ng graft bangod sang alleged misuse ang 172 million pesos nga pork barrel ni Enrile. Sunod sa korte napaslawan ang prosecution nga mapamatudan nga guilty ang akusado beyond reasonable doubt. Bangod sang among nga desisyon nalimtyuhan ang pangalan ni Enrile sa tanan sining nga kaso nga naangod sa pork barrel. Ginbasura sa International Criminal Court o ICC Pre-Trial Chamber 1 ang challenge to jurisdiction nga ginfile sang kampo ni former President Rodrigo Duterte. Sa desisyon sang ICC nga pirmado sang 3 ka judges, ginsiling-siling nga under consideration o kung ginkonsideraan nga daan sang korte ang mga aligasyon sa mga krimen nga nahimo sa Pilipinas antes pa man nag-withdraw ang pungsod sa Rome Statute sang 2019. Sa Balita International, ginhilway sang Hamas ang nabilin nga 20 ka mga buhi pang Israeli nga mga bihag. Sila ang ginhimo nga hostage sa Gaza Strip sa sulod sang masobra duha ka tuig. Gintugyan ang mga bihag sa International Committee of the Red Cross o kan ICRC sa Gaza. Ginsaylo sa Israeli authorities kag sanod ginsaylo sa military kag medical facilities sa Israel. Bilang kabaylo, ginbuyan naman sa Israel ang malapit 2,000 ka mga Palestinian prisoners nga na-detain sa Israel. Sa balita sa Inampang, nabulsa ni Carlos Yolo ang gold medal sa men's vault sa 2025 Artistic Gymnastics World Championship sa Jakarta, Indonesia. Inina ang iya ikatatlo nga World Championships gold matapos nagpanguna sa floor exercise sa 2019 kag vault sa 2021. Sa mga tournament sini nga 2025, nakuha man ni Yolo ang bronze medal sa floor exercise. Sa balita sa entertainment, ginkoronahan bilang Miss Grand International 2025 ang tiglawasang Pilipinas nga si Emma Mary Tiglao. Isa ini kamaragtason nga kadalagaan para sa Pilipinas. Ini ang una nga back-to-back win sang pungsod sa history sang Miss Grand International kasunod sang kadalagaan ni CJ Opiaza sang 2024. The new Miss Grand International 2025 is Miss Grand Philippines! Nagtaliwan sa edad nga 19 anyos ang aktres, social media influencer kag mental health advocate nga si Eman Atienza. Nasapuan si Eman nga wala na sang kabuhi sa sulod sang iya apartment sa Santa Monica, California, USA. Si Eman ang agot nga anak sang Filipino television host nga si Kim Atienza kag Taiwanese educator conservationist nga si Felicia Hong Atienza. Pagkatapos sang kamatayon ni Eman, mas madamo ang nag-advocate sang kindness campaign samtang may ginfile naman nga Senate Bill 1474 nga ginakilala man bilang Eman Atienza Bill nga nagatinguha magdagdag sang silot kontra cyber libel, online hate speech kag harassment. Imo na batigaan ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sa Oktubre. Masunod na ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sa Nobyembre. Gun makakinot sang tubig, magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical. Yari ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Nobyembre. Sa balita lokal. Liwat nga napamatudan sang Bombo Radio Philippines ang hindi matupungan sini nga dedikasyon sa serbisyo publiko pinaagi sa isa na naman kamakasaysayan kag nagaluwas kabuhi nga Dugong Bombo nationwide bloodletting campaign. Dululungan ini nga ginpatigayon sa 25 key series sa bilog nga pungsod kung sa diin naga-operate ang 32 ka fully digitalized nga Bombo Radio kag Star FM stations. Kaupod sang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag buligman sang Philippine Red Cross sa bilog nga pungsod. Ang Dugong Bombo nakatigayon nga makatipon sang kabugusan nga 4,657 ka bags nga katumbas sang napulo ka drum sang nadonar nga dugo. Nagikan ini sa 4,657 ka maalwan kag madinalagon nga mga blood donors. Sa Iloilo, ginpatigayon ini sa Iloilo Science and Technology University. 3 ka major awards kag 2 ka special citations ang nabaton sang programa sang Bombo Radio Philippines sa prestihiyoso nga 47th Catholic Mass Media Awards o kon CMMA. Ginhingadlan ang flagship newscast sang Bombo nga Bombo Network News bilang Best News Program. Isa ini ka back-to-back recognition matapos nakuha man sang amo nga programa ang nasambit man nga pasidungog sang nagligad nga tuig. Best News Program, and that CMMA award goes to Bombo Network News by Bombo Radio Philippines. Nakakuha man sang major award ang Bombo Special Report nga ginkilala nga Best Business News. And the Best Business News CMMA goes to Bombo Special Report by Bombo Radio Philippines. Samtang ang Pinoy Memories sang Star FM Iloilo ang nagdaog bilang Best Entertainment Program. Best Entertainment Program, and the CMMA goes to Pinoy Memories by DYRF 99.5 Star FM Iloilo, People's Broadcasting Service Incorporated. Nakabaton man ang Bombo Radio Philippines sang 2 ka special citations. Magluwas diri, siyampa ka mga programa sa network ang ginkilala man nga finalists sa nagkalain-lain nga mga kategorya. Ginpuhag sang asod-asod nga bomb threats ang mga eskwelahan sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Bangod sa sini nga mga pamahog, napilitan ang mga eskwelahan nga mag-suspend sang klase kag trabaho, samtang nag-deploy naman ang kapulisan sang bomb squads kag K9 teams. Lunsay negatibo o kung wala sang bomba nga nakitaan. Sa syudad sang Iloilo, isa ka menor de edad ang gin-turnover sang iya lola nga nag-ako nga nagkopya ini sang mensahe sang bomb threat kag ginpadalaman sa iya nga eskwelahan. Samtang sa probinsya naman, isa ka 19 anyos nga vlogger nga taga-Uton ang nag-ako man sang pagpadala sang bomb threat sa isa lang ka eskwelahan. Patay ang 7 ka tuig nga bata nga babae matapos ginhimuslan, ginsulod sa sako kag ginbilin sa ila kaugalingon nga balay sa barangay Tampukaw, Lambunaw, Iloilo. Sang nasapuan ang biktima nga si alias Bebe, mayara pa ini sang higot sa riog. May kinarusan sa dughan, wala sang pangidalong nga panapton kag nagpositibo pa sa sexual abuse. Sunod nga ginpasakaan sang rape and homicide complaint ang 72 anyos nga lolo sang biktima. Nagpanindugan naman ang pamilya nga hindi ini mahimo sang ginatudlo nga suspect. Sa aton Balita National. Malapit sa 300 ka tawo ang nagkaramatay sa magkasunod nga paglaslas Nanday Bagyo Tino kag Super Typhoon Uwan. Sa numero nga ini, 260 ang casualties nga ginbilin ni Tino, lakip ang 150 nga halin sa probinsya sa Cebu. Masobra 30 naman ang patay bangod kay Super Typhoon Uwan. Nagbilin man ini sang masobra sa 4.19 billion pesos nga balor sang halit sa sektor sang agrikultura.
Asod-asod nga mga expose ang ginpang buyan ni Anay Ako Bicol Representative Zaldico nga naagot sa korupsyon sa 2025 national budget kag infrastructure projects. Lakib sa gin-implicate sini amo mismo si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag ang pakaisa sini nga si Anay House Speaker Martin Romualdez. Nahingadlan man sini si presidential son kag House Majority Leader Sandro Marcos nga parte sang korupsyon. Initanan ginpanginwala sang Malacanang. Nagpasaka man ang Office of the Ombudsman sang kaso nga graft kag malversation bato kay Zaldico sa Sandigang Bayan kaangod sa 289 million pesos nga flood control project sa Oriental Mindoro. March 2025 pa lang, si Speaker ay nagpaparinig na sa akin sa aming meeting that he will shoot me if I will talk. At pagkatapos niyang sabihin sa akin in a phone call na don't come home, we will take care of you, tumawag ulit si Speaker Martin at sinabihan niya ako na pag umuwi ako will be dangerous. Kasi they might hire someone to do a rub out on me or hire the police to kill me while in jail. Ginakusaran ni Senator Amy Marcos ang iya utot nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nagagamit sang illegal nga droga. Ginsambit man sini si First Lady Liza Araneta Marcos kag ila kabataan nga nagagamit man sa illegal nga drugs. Gilayo naman nga ginpangilwala sang Malacanang ang amo nga aligasyon. Kinumbinsi ko pa si Bongbong, pakasalan mo na si Lisa. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang pagkalulong sa droga. The lady that you see is not my sister. Ginsa publiko ni Ombudsman Boying Remulla nga nakagwa na ang arrest warrant sa International Criminal Court ukon ICC batok kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Kaangot ini sa papel ni de la Rosa bilang hepe sang Philippine National Police sang ginpatuman sang Duterte administration ang drug war. Wala sa konfirmasyon nga ginhatag ang ICC kung may yara na gidman sang arrest warrant. Sa Piak City, wala na nagatuhaw si de la Rosa sa bisan isa lang ka session sang Senado tubtob sa katapusan sang tuig 2025. Nagtaliwanas sa edad nga 101-year-old ang long-time Philippine political figure nga si Juan Ponce Enrile. Antes ang iya kamatayon, nagtinir pa inis sa intensive care unit o kon ICU bangod sang pneumonia. Lakip sa ginuyatan niya posisyon ni Enrile, amo ang Secretary of Justice, Minister of National Defense, Senator, Senate President kag Chief Presidential Legal Counsel, tubtob sa adlaw sang iya kamatayon. Ginlubong si Enrile sa libingan ng mga bayani sa Taguig. Ginbasura sang Appeals Chamber sang International Criminal Court o kon ICC ang hingyo nga interim release ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Sa ruling ginpaboran sang Appeals Chamber ang nauna nga desisyon sang Pre-Trial Chamber 1 kung sa diin una na nga ginplastar nga bisan ang temporaryo nga paghilway sa Anay Presidente ang makadalas sang risgo sa mga testigo, mga ebidensya kag sa integridad sang investigasyon. Ginuupdan sang 5,000 ka mga tawo ang ikaduha nga hugnat sang trilyon peso march. Liwat nga ginsinggitan ang kaakig kag panawagan nga pasabton ang mga responsable sa flood control infrastructure scandal kag alleged misuse sang public funds sa government projects. Sa Balita International, patay ang 161 ka mga tawo matapos ginlamon sang kalayo ang Wangfu Court Apartment Complex sa Taipo, Hong Kong. Masobra 70 naman ang nasamaran. Masobra 43 ka oras ang ginlawig antes nga gindeklarar nga fire out sang autoridad. Lakip sa mga napatay among isa ka overseas Filipino worker nga si Marian Pascual Esteban. Sa balita sa Inampang, nangin-host ang Pilipinas sa 11 nga FIFA Women's Futsal World Cup. Ginpatigayon ang mga hampang sa PhilSports Arena sa Pasig City kag Victoria City, Negros Occidental. 16 ka team ang nagkumpit. Ini man ang unang ation nga naka-host ang Pilipinas sa isa ka FIFA World Cup event.
Sa balita sa entertainment. Maria Atisa Manalo, Pilipinas! Philippines! Gindeklarar nga third runner-up ang Filipina beauty queen nga si Maria Atisa Manalo sa 74th Miss Universe pageant sa Thailand. Ini ang best Miss Universe finish sang Pilipinas halin sang tion ni Beatrice Luigi Gomez sang 2021 nga nagtapos sa top 5. Nagpangatlo naman si Atisa sa Beyond the Crown category bangod sa iya impact kag advocacy. Ginkoronahan naman bilang Miss Universe si Fatima Bosch sang Mexico. Imo naman diyan ang nagapanguna ng mga balita sa bulan sa Nobyembre. Masunod na ang nagapanguna ng mga balita sa bulan sa Disyembre. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function. Yari nagapangunang mga balita sa bulan sang Disyembre. Nadugangan na naman ang miyembro sang Bombo Millionaires Club para po sa ginpadagan nga grand draw sang 1-2 panalo promo. Balde-baldeng pa premyo na may cash pa 2025 sang Bombo Radio kag Star FM. Ang bagong nga milyonaryo amo Silina Tumakin, 48 anyos, sang barangay San Isidro, Talisay City, Cebu. Sang ika-76 ganin katapo sang Bombo Millionaires Club. Isa itong biyaya, lalo na't hindi ganoon kadali ang paghahanap ng pera at nahihirapan din ang Cebu dahil sa mga kalamidad na aming pinagdadaanan. Hanggang ngayon, ako'y lubos na natutuwa at hindi ako makapaniwala na ako ang nanalo. Star FM, it's all for you. Basta Radio, Bombo, #1. Magduwa sa 1 million pesos nga grand prize. Nagulan man ang dalago nga papremyo para sa regional draw sa Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Sa Canada Summit nga area, mayara sang first prize winner sang 100,000 pesos, second prize winner sang 70,000 pesos, third prize winner sang 50,000 pesos, kag may tag-apat pa ka consolation prize winners sang tag 5,000 ka pesos. Masobra sa 8 million pesos ang ginpanagtag sa kabilugan nga dalagan sang 1-2 panalo promo. Balde-baldeng pa premyo na may cash pa 2025. Ginpasidunggan ang chairman sang Florete Group of Companies nga si Dr. Rogelio Florete bilang isa sa 2025 Captains of the Industry sa patag sang media. Ginhatag sang Philippine Chamber of Commerce and Industry o kon PCCI Iloilo Chapter kay Dr. Florete ang nasabit nga award. Si Dr. Florete ang kalakip sa 12 ka mga Ilonggo entrepreneurs nga honorees o kon ginkilala bangod sa dako nga kontribusyon sini sa industriya sa media kag sa pagpasanyog sini hindi lang sa Iloilo kundi sa iban nga bahin sang pungsod kag paghatag sang trabaho sa mga Ilonggo kag mga Pilipino. We have transformed ourselves repeatedly in creatively all these years. Not just a legacy media, but a digital Bombo Radio to be relevant to a newer audience. But all of this, Bombo Radio Philippines has remained firm and grounded on two basic principles. The delivery of truth is non-negotiable. In all these things that we do, excellence is the standard. Finally, I would like to offer this award to the men and women who gave up their lives
in defense of press freedom. These people have been killed in the pursuit of their work as media men. Ginpasaka sa Office of the Ombudsman ang kaso batok sa 14 ka mga individual sa syudad sa Iloilo nga ginatudlo may kang tanan sa pagpangbuhin sang ayuda sa mga benepisaryo sang assistance to individuals in crisis situation o kon AICS. Nanguna sa pag-file sang kaso nga grave misconduct, graft kag abuse of authority si Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian. Ang respondent sa mga 12 ka barangay officials kag 2 ka mga empleyado sa Iloilo City Hall. Ginpreparar man sang ahensya ang kaso kriminal batok sa ila. Patay ang 3 ka menor de edad matapos nalumos sa Moroboro Dam sa Dingle, Iloilo. Ang mga biktima nag-edad sang 10, 13 kag 12 anyos. Nagagaday sila nga magtabok lang kuntani sa dam pagkadto sa isa ka resort bangod sa mabasko nga daludo sang tubig. Aksidente nga nakadalin sa isa sa ila kag layon man nga naglumpat. Ang isa pa nila kaupo na gud salbaron ini apang nadalaman sila sa makusog nga tubig. Nakaluwas naman ang 3 sa iban nila nga kaupdanan nga lunsay man mga menor de edad. Napatay si Dueñas Vice Mayor Amy Paz Lamasan matapos ginapahayag nga aksidente nga natiruhan sila iya kaugalingon. Disyembre 30 sa natabo ang insidente samtang ginabutang sa Vice Alcalde ang pusil sa Iabag. Gulpi lang ini nga naglupok rason nga naigoy ni sa tiyan. Gilayon man ini gindala sa ospital kag nagpaidalom sa operasyon. Liwat nga nagpaidalom ini sa ikaduhang operasyon sa diin wala na ini masarangan sa iya lawas rason sa iya kamatayon. Sa Balita National, nasapwan ang bangkay ni Anay Department of Public Works and Highways o kon DPWH Undersecretary Catalina Cabral sa idalom sang pilas sa Cannon Road, Tuba, Benguet. Isa si Cabral sa na-implicate sa flood control corruption kag isa sa ginatudlo nga may pinakadamo nga nahibaluan sa korupsyon kag insertions. Sandig sa findings suno sa Department of Interior and Local Government o kon DILG, wala sang foul play nga natabo. Ginpahayag nga napatay si Cabral bangod sa blunt force trauma bangod sa pagkahulog sini sa pilas. Nakitaan man sa toxicology report nga nagpositibo si Cabral sa citalopram o kun isa ka antidepressant drug. Nagpagawa na sang warrant of arrest ang Korte batok kay Sara Diskaya kag sa iban pa nga mga nagapanguna nga akusado sa 96.5 million pesos nga ghost flood control project sa Davao Occidental. Kaso nga graft kag malversation of public funds ang ilagin pangatubang nga hindi bailable o kung hindi sila mahimo makapiyansa. Ginaresto man sa National Bureau of Investigation o kung NBI si Diskaya kag gindala sa Lapu-Lapu City Jail. Ginratipikahan sa Kamara kag Senado ang Bicameral Conference Committee Report kaangot sa 6.7 trillion pesos nga national budget para sa tuig 2026. Ini nga national budget ang pinakadako nga budget sa maragtas sang pungsod nga may tinutuyo nga mapunduhan ang mga programa sa infrastruktura, edukasyon kag serbisyo sa Pilipinas. Ginsigurado man sa Kamara nga hindi magkadto sa infrastructure projects ang 243 billion pesos ang program funds sa idalom sang ratified national budget. Ginpasa na ang proposed budget sa Malacañang agud mapirmahan o kun mavito ni President Ferdinand Marcos. Sa Balita International, patay ang 15 katao kag nasamara ng 40 kaiban pa sa mass shooting kag attempted bombing sa Hanukkah celebration sa Bondi Beach sa Sydney, Australia. Natumod ang mga sospek nga mag-amay nga amusanday sa Jid Akram, 50 anyos, kag Navid Akram, 24 anyos. Napatay ang amay sa enkwentro batok sa pulis, samtang nasamara naman ang anak kag ginkasuhan sang murder, terrorism kag explosives-related crimes. Nakumpirma man nga antes ang terrorist attack, nakatinir pa ang mag-amay nga sospek diri sa Pilipinas kag ginpahayag nga nagpaidalom sa military style training. Sa balita sa hinampang,
nakatipon ang Pilipinas ang 50 ka gold medals sa pagpasakop sini sa Southeast Asian Games 2025 sa Thailand. Lakip sa maragtason nga medalya nga nakuha sa Pilipinas, amo ang labing una nga gold sa football sa SEA Games sang ginlutos sang Pilipinas ang powerhouse nga Vietnam pagi sa penalty shootout. Gintapos man ni Alex Yala ang masobra duha ka dekada nga kauhaw sa mga Pilipino sa gold medal sa women's singles. Nakuha naman ni AJ Obena ang iya ikapat nga sunod-sunod nga gold medal sa men's pole vault sa SEA Games. Si Kayla Sanchez naman ang most be-medaled Filipino athlete sa among nga kompetisyon matapos nakabulsa sa 3 ka gold kag 5 ka silver sa swimming. Nadepensahan naman sang men's basketball team ang ila gold medal. Samtang nagbalik naman sa Gilas Pilipinas Women ang korona sa Southeast Asia. Sa balita sa entertainment, ginkasal ang aktres nga si Carla Abellana sa iya first love nga si Dr. Reginald Santos. Gintawag ni Carla ang ila love story nga full circle moment kag masobra 20 years in the making matapos nga nagseparar ang ila banas apang nagkita ay liwat matapos ang madugay nga panahon. Imo na balikan ang nagapangunang mga balita sa bulan sang Disyembre. '26, panibagong nga patanawayan. Ano ahin ang palaabuton nga nakakalana para sa imo? The reason why this network is on. Sa 2026, tuguti ang Bombo Radio Philippines nga padayon nga magpangaragad sa inyo. Ulop daray kita sa pag-usoy sa panibagong nga banas. Ulop daray kita sa pagtukib sa mga panibagong nga istorya. Istorya nga makapahibi, makapalipay, makahatag duwag, kag makatanom sa inspirasyon sa madamo nga Pilipino sa dinman nga bahin sang kalibutan. Diri sa Bombo Radio Philippines, isa ka mainit kapag panamyaw sang mabinungahon nga bagong tuig sa inyo tanan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet